Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaha, Central Engineering Department Head Marty Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia, Anthony Stephen Aro, and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit rumamaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pa'y magdidilig. Lupa ng araw ng maraming pagsikta, buhay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamapin, ang namatay ng dahil sa'yo. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no
acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio. Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. 58 years we continue. For so many years it's still a goal. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radio. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong aga, kag mahidayton nga adlaw mga kaabyanan na nagkauturan. Sa gihapon, iniinyuto di kabyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagapasalamat man sa inyo padan nga pag-upod sa aton diri sa atong programa, Daily Gospel Reflection. Ginaabi-abi kag ginatamyaw man naton nga sang maayong aga ang tanan naton nga mga tagpalamati nga yara sa lain-lain nga lugar, probinsya o kon pungsod nga malabutan sining atong programa via live streaming. Sugdan naton yaning adlaw paagi sa pagpasalamat ya pagdayaw sa aton mahal nga Dios sa sining kaagahon, paagi sa pagpamati kapag pamalandong sa iyang nga pulong gikan sa aton ebanghelyo subong nga adlaw Sabado, petsa 9 sa bulan sang Nobyembre, kapistahan sang dedikasyon sang Basilika sang Letran. Nakita ko ang balaan nga syudad, ang bag-o nga Jerusalem, nga nagpanaog halin sa langit gikan sa Dios, nga naaman kag handa na subong sang isa ka nagatrahi nga nobya nga nagasugata sa iyabana. Mga muyo kita. O Diyos nga mo namay, imo ginaaman para sa imo kagalingon ng isa kawalay katapusan nga templo nga nahimo sa mga bato nga buhi kag pinili. Padamua sa imo simbahan ang mga bugay sang Espiritu Santo, agod niyang imo matinuhon nga banwa, magpangabudlay sing walay untat sa pagpatindog sang langitnon nga Jerusalem. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka naghari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang pagbasa sa Ebanghelyo sunod kay San Juan, Kapitulo 2, versikulo 13, tubto 22. Nagahilapit na ang piyesta sang Paskwa sa mga Hudiyo. Gani si Jesus nagpa-Jerusalem. May nakita siya nga mga tao dito sa templo, nga nagabaligya sa mga baka, mga karnero, kag mga pating, kag ang mga manugbaylo man sang kwarta, nga yara sa ila mga lamisa. Naghimo si Jesus sa inughanot nga lubid, kag iya ginpanabog ang tanan nga mga sapat pagwa sa templo. Ang mga karnero kag mga baka, ginpamaliskad niya ang mga lamisa sa mga manugbaylo sang kwarta, kag ginwasag niya ang ila mga kwarta, kag ginmanduan niya ang mga manugbaligya sang pating. Kuhaan ninyo ini diri, hindi ninyo paghimo ang balaligyaan ang balay sang akon amay. Nadumduman sang iya mga gintutunan, nga ang kasulatan nagasiling, ang akon kabalaka sa imo balay, O Diyos. Ang akon kabalaka sa imo balay, O Diyos, nagadaba-daba sa sulod nakon subong sang kalayo. Ang mga pangulo sa mga Hudiyo nagpamangkot sa iya, ano ba lang ang mga milagro ang imo nahimo sa pagpakita sa amon nga may katarungan ka sa paghimo sini? Si Jesus nagsabat, gubaan ninyo ini nga templo sang Dios kag sa sulod sang 3 ka adlaw, patindugon ko iniliwat. Namangkot sila sa iya, ini nga templo ginpatindog sa sulod sang 46 ka tuig, kag patindugon mo bala ini sa sulod sang 3 lamang ka adlaw? Pero ang templo nga ginasiling ni Jesus amo ang iya lawas. Gani sa nabanhaw siya, nadumduman sa iya mga gintutunan, nga ginhambal niya ini. Kag nagtuo sila sa kasulatan, kag sa mga pulong nga ginhambal ni Jesus.
Sa mga masunod nga Sabado sa siningbulan sang Nobyembre, ginakalipay naman naton nga padayon naton makaupo diri sa aton programa ang isa ka pari isang Diocese of Cabancalan nga si Reverend Father Ferdinand S. Fernandez, ang in charge ng Clergy House ng Chaplains ng Prison and Hospital Ministry sa Diocese of Cabancalan. Mayong aga, Father Perper. Mayong aga, mga uto kay Kristo, kay Sister Mercy, kasato mga tagpalamati. Karon nga adlaw, Nobyembre 9, 2024, ang aton Santos ng Ebanghelyo nagikan sa Ebanghelyo ni San Juan, nanungod diri sa kapistahan sang dedikasyon sang Lateran Basilica sa Rome, the feast of the dedication of the Lateran Basilica in Rome. Ang topiko na diri naton, pagiya sa aton, thanks be to God for churches. Salamat sa Diyos sa sining mga simbahan. Karon ato ginahiwat ang fiesta sang dedikasyon sang John Lateran Church sa Roma. Amoy ni nga parokya simbahan sang Roma nga nagapahayag sa pinakamataas sa dignidad bilang simbahan ni Kristo. Madamo nga importante sa mga konselyo sang kabuhi kag istorya sang Katoliko nga simbahan nga ginahiwat dira. Importante nga mga doktrina nga sang simbahan ang ginatukod dira man. Magpasalamat kita sa Ginoo sining lugar sa pagpangamuyo kapag serbisyo kapag alagad nga ginakinahanglan agud nga mapalapnag ang Katoliko nga pagtuo. Sa tion sang tiyempo ni Jesus, ang mga templo nagaserbi bilang lugar sa pagpangita sa Dios kag bilang sa lugar sa pagpangita sa Dios kag sa pagpangamuyo dungan bilang iya nga mga tao. Bisan kung kita nagapangamuyo sa Dios, iskan diri lang kita nagapangamuyo sa iya, pinahimo man naton di na sa simbahan. Ang pagkadto sa simbahan hindi lamang sa personal nga akto sa pagpangamuyo, may aspeto ini bilang isa ka katilingban community hinatawag. Nagakadto kita sa simbahan sa pagtuman sang aton responsibilidad sa pagpangamuyo sa Dios, sa pagbaton sa iya sa balaan nga Eucharistia. Apang subong nagakadto kita sa pagpangamuyo upod sa katilingban. Kudiin duwa o kung tatlo nagatipon sing tingob sa imong ngalan, iyara ako sa tunga sa inyo. Ang simbahan ginadedikar sa specific purpose of administering sa mga sakramento. Ang paghiwat sa santos nga misa among sentro sa pagsimba. Sa Eucharistia ang tinapay kag bino among lawas kad dugo ni Kristo nga among mandira ang simbahan. Si Jesus among presente par excellence. May parokyano nga nagdesider kay hindi magkadto sa simbahan. Mayara sina nga mga tao, sina ka mga indiferente sa ila. Magpangamuyo na lang sa ila, balay. Tapos ang iban nga adlaw, ang iya pari o kung pastor mabisita sa iya. Siya nagasulod sa iya. Ini nga tinaga, ginambas nga sila, nagapungko sa may fireplace na balang may kalayo sa sulod nila balay sa ilang salas na yun. Nga may kahoy nga ginasunog, ang pari o kung pastor nagalantaw sa kalayo. Ang parokyano nga ini, pari nga magipos na lang. Dayon ang pari nagabagting kaginabutangan sing clay pot sa sina nga fireplace. Ang pari nagabantay sina kag ang parokyano nagabantay amat-amat nagasiklab kag sa uli nagalunay man ang kalayo, nagayamat-amat man inay. Ang parokyano nagakasubo ka nagainibi. Sa uliman ang parokyano nagambal, mabalik na lang ako sa simbahan, Father. Ang pamangkot, kinalantaw mo man bala ang pagtuluan naton sa simbahan? Madamo gid nga salamat, Father Perper, sa imong pagpaambil sa imong reflection no po diri sa aton sa kanginan. Kabay pa nga ini makahatag inspirasyon kagiya sa aton tanan, nga padayon nga nagatinguha sa pagpanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuoran kag kabuhi.
Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intentions sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagyadait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag.
Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kon lapsag.
Ini ang nagadugay sang isa tubtob anong kasimana o kung napulo kasimana kag nagalala. Dili na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kon shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 36 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas.
Bisaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 9 sa bulan sang Nobyembre sining nga tuig 2024. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Niyara na lamang kita sang 46 kaadlaw, 46 days to go before Christmas. Inyo mangin kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa atong nga mga headlines, sa balita lokal, may ari diri sa reaksyon ang station commander sa Bacolod Police Station 3. May kantanan sa plano sa Bacolod City Police Office nga pagpatukod sa separado nga police station para sa Barangay Banago. Speaking of Barangay Banago, arestado man dire ining 31 anyos nga lalaki sa illegal gambling nakuhaan pageda sang shabu. Babayi na sa puwan nga wala na sang kabuhi sa barangay Punta Taytay. Ginapatihan na lumos. Sa detalye sa mga police reports pagkadalon sa aton ni Bombo Gracelyn Lubaton. Sa balita national, sa karon nag-recover na ang pila ka bahin sang aton nga pungsod matapos ining paglaslas ni Typhoon Marce. Nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ining si Bagyo Marce kahapon, but nagbilin inino sang halit sa bahin dira sa mga pamalay and sang mga dalanon sa pila ka bahin sang aton nga pungsod, partikular na sa norte nga bahin sang Luzon. Kapin 30,000 ka mga pumuluyo ining nag-evacuate, ginapasalamatan talang kahit wala sang may na-record nga fatalities sa pagtiner sini sa Philippine Area of Responsibility. Pag-o pa lang nga daan naka-recover. No, ining aton man nga mga kauturan dito sa may bahin sang Luzon sa paglaslas ni Typhoon Christine kag Typhoon Leon nga kulang tawon naton masobra 150 ang nadulaan sang kabuhi. Samtang nag-issue na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang executive order nga nagabana sang Philippine Offshore Gaming Operations. Madumduman naton nga sa State of the Nation address ni President Marcos sang tinalikdanong bulan abito sang Hulyo, kimpayag sini nga hatagan niya na lang sang until the end of 2024 ang mga pogos agon magbiya sa Pilipinas. This week, opisyal na ini nga nagpagawa sang executive order nga nagamando sang immediate ban sang pogos internet gaming kagiban pang offshore gaming operations diri sa aton nga pungsod. Galing kay ining mga pogos maparaan man damo man sang mga pamaagi agon nga makalusot. Ti amo man sa dapat sa karon ang lagson gid katinguan gid sang aton nga mga otoridad sang law enforcement nga madakop kag matapna kag mapunggan para masiguro wala na gid sa mga nag-operate diri nga pogo sa aton nga pungsod. Ang mga Filipino nga nagatiner illegally sa Estados Unidos ginabisuhan diri sang Philippine envoy nga hindi na maghulat nga idiport. Ini matapos nga nagdaog si President-elect Donald Trump bilang masunod nga pinuno sang Estados Unidos. Isa sa mga rason kung nga ang ginalantaw dire nagdaog ining si Trump bangod man sa iya nga immigration policy abi. Iti si Biden ya sa bahin man ni Kamala Harris, siya man ang vice presidente, amo ning ginaindian gid sang mostly nga mga pumuluyo didto sa Estados Unidos, even mga Filipino ginapanugutan ining mga immigrants o kun ining mga illegal bala nga nagatinera sa Estados Unidos. Ginalantaw dire nga isa man ini sa mga rason kun nga nagdaog si Trump kay kung siya ako magbalik as president, no iba niya ini o ko na pauntaton niya ang ini nga pulisa sang Biden administration. May mga Pinoy man to nga daan nga illegal nga nagatener sa Amerika sa mga kapento 250,000 to 300,000. Mas madutay pa ni gani kung ikumparar ko sa iban nga pungsod according sa Philippine envoy. Ti nagapanawagan ni sa mga Filipino to nga kung hindi ka mo legal or wala sang legal nga basihan ang pagtener dira sa Amerika, magpauli na sa Pilipinas, hindi na magulat nga ma-deport. Ay di tumanon gini ni Trump ang iyaman didto nga promisa sang siya ang nagapangampanya pa.
Sa balita international, si US President Joe Biden nagpromesa man sang malinong nga transfer of power matapos ang kadalagan ni Trump. Ang Vatican nagalaom nga hatagan sang wisdom ining si Trump, especially sa pagsulbar sang konflikto kang mga giyera nga nagakatabo sa karona sa kalibutan. Si Pope Francis so far wala pa sa karon nakapagawa sang statement matapos ining kadalagan ni Trump nga kung madumduman nato na after to sang debate ni Trump kag ni Harris, sambalya pilian nyo lang da kung sinong lesser evil no, kung sino ba lang do medyo hindi mayo malain hindi wala ni nag-agree ning si Pope Francis sa mga nagkalilain man nga pulisa ni Trump kag ni Harris. Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga sa mga miyembro kag affiliates sang Maranatha Baptist Church na mayara sang blood donation activity sa mga adlaw sa Maranatha Baptist Church, Carlos Hilado Highway, Barangay Villamonte, alas 7 diri sang aga, tubtob alas 12 sang udto, today na siya. No, ang nagapanawagan diri si Pastor Vincent Harry Anobling. Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Nag-pledge diri o kung nagpromesa diri ining si Joe Biden, President Joe Biden sang malinong nga transfer of power matapos ining decisive nga kadalagaan ni Donald Trump. No question, President-elect na gid ining si Trump. Kung lang tawon naton ining reaksyon ni Biden, this is very different sang sa reaksyon sadto no during 2020 ni Donald Trump ngati nagdaog to si Biden no nalutos to siya ining si Trump sang last election sa Estados Unidos. Grabe ito yung protesta ni Trump. Although may concede to nga natabo, pero ti grabe maning riot to nga natabo sang Enero tuig 2020 or tuig 2021 that time kung sa diin nagdaog ining si Biden pero hindi mabato ni Trump. Unlike no sa natabo sang tinalikdan nga eleksyon nag-speech diri si Biden naghambal nga mangin malinong no ining pag-transfer sang power sa iyaman nga nangin kasumpong sang una. Ang balya sa iya nga mga supporters, hinay-hinay lang kamo no hindi kamo magpainit dira o kung i-bring down ining temperature. Kaya tiging pili na nisang kadamaan sa mga electors ining si Donald Trump. Ining kadalagaan sa karon ni Trump, batok kay Kamala Harris. Dako ang impact sini kag dako or nagkalain-lain nga mga reaksyon ang nagkakakuha no sa bahin sang politika, hindi lamang dito sa Estados Unidos kundi sa bilog nga kalibutan. Nakapagawa na gani sa nagkailain man nga mga speeches, mga komento, congratulatory messages, ining mga pinuno man sa nagkailain nga mga pungsod, kay very big nga daan, influential, manggaranon, powerful nga pungsod ining Estados Unidos. So ang pipila dira ka mga pungsod, mostly sa mga pungsod nagalaom nga mangin maayo man ilang relasyon kung sino man ang mangin masunod nga presidente. 2.5 months pa antes nga makabalik sa White House ining si Trump, kay Enero pa ini siya officially nga inaugurahan o kon magapungko. Isa diri sa mga ginabantayan no is ining mangin relasyon ni Trump sa presidente sang Russia. Si Russia na President Vladimir Putin. Putin daan na authoritarian man Apisar sini, no? The past days or the past months, no ginadayaw ni Putin ining si Trump. Matapos to bala ining iyaman nga assassination sang Hulyo. Kadutayan lang to nga matirohan to ining si Trump. Tiambal din ni Putin nagpagwa siya sang interest. Ready siya nang magpatigayon sa paghinunanon dira sa bag-o nga presidente sang Estados Unidos. Isa diri sa ginabantayan kung mag-istoryahan na iinis lang kadua ang natuhoy sa giyera sa karon didto sa may Ukraine. Si Trump ang pasugiron, suryahon niya si Putin, kuno tawagan niya si Putin para matapos na dayon ining giyera nga nagkakatabo between Russia and Ukraine. Panugduha nakaduha na gani katuig ng mga kabombo ining giyera nga nagkakatabo dito sa may bahin sang Ukraine. The same time, ginabantayan man ining tension or ano ning mga reaksyon ni Trump sa giyera man dito sa may bahin sang Middle East.
sa bahin man dire no sang China. Ano na yung mga relasyon ni President Xi Jinping. Pero do ka positive, no? Positive dire sang pag-congratulate sang pinuno sang China sa bag-o nga pinuno sang Estados Unidos. At the same time, ini sa Ukrainian President Volodymyr Zelensky, no, nakaistoryahan na naman. Tigin-invite dire ni President Joe Biden, ini si Trump nga mag-istoryahan na sila sa White House. Kaya hindi man mangin basta-basta ang transition mo. Namiyara pa na sa mga dokumento nga pag-pirmahan, agod nga magasugod ining legal transition process. Pero sa pahayag dire ni Joe Biden, ang baya sa mga Democrats, hindi ka mawawadaan sang paglaom. No, instead, mag-unite na lang gid ang bilog nga Estados Unidos. Pero tining si Biden, siya nang ginabasol sa karon sa pila ka mga Democrats mo. Nagambal rin nga sa mga Democrats kung kung early ka pa nagambal, nga hindi ka nagali kasarang, 81 anyos na nga daan si Biden. Kung early ka pa nagambal, nga hindi ka nagali mentally capable, kaya kung latawan to naton ang nanging debate nila ni Trump una-una pa lang, dito pa lang yan na ibaluan, nga hindi siya gali capable na nga magpamuno liwata sa Estados Unidos. Kung early pa siya kung tani nga nagambal, wala inablang push ning iya kandidatura, nakapangita kung tani sang lain nga mabulo sa iya, kay negative man ang impact nga daan nga vice presidente ang ginabutang dira nga kandidata sang Democrats, kay do parehas man lang ito, wala man sila kinalain nga duha. Ang mga pulisa ni Biden, do ang mga pulisa ni Harris. Damo sa wala na namian nga daan sa pulisa ni Biden. Rason, kung nga hambal sa mga Democrats, hindi gid maayong tikang ining ginhimo ni Biden. Pero ang isa din sa mga concerns, no, sa mga botante dito sa may bahin sa Estados Unidos, ining after sining kadalagaan ni Donald Trump, is or isa diri sa mga rason gid nga nilantaw kun nga nagdaog ining si Trump sa nasiling tana ining sa migration, no, at the same time sa inflation man sa bahin man sang ekonomiya. Pero nangin sports man no, ining Democrats nag-concede naman to si Harris ang tinalakdan ng adlaw, kag ining si Biden amo ning ginadiyon sa karon ining transition o kon pag-process dira no sang change of power o kung pagpasa bala no sining responsibility sa anay presidente. Pamatian naton ang pahayag ni US President Joe Biden. Thank you. It's good to see you all. Particularly good to see my granddaughter sitting in the front row here. Hi, Finn. How are you, honey? For over 200 years, America has carried on the greatest experiment in self-government in the history of the world. And that's not hyperbole, that's a fact. We're the people. The people vote and choose their own leaders, and they do it peacefully. And we're in a democracy. The will of the people always prevails. Yesterday, I spoke with President-elect Trump to congratulate him on his victory. And I assured him that I'd direct my entire administration to work with his team to ensure a peaceful and orderly transition. That's what the American people deserve. Yesterday, I also spoke with Vice President Harris. She's been a partner and a public servant. She ran an inspiring campaign, and everyone got to see something that I learned early on to respect so much, her character. She has a backbone like a ramrod. She has great character, true character. She gave her whole heart and effort, and she and her entire team should be proud of the campaign they ran. You know, the struggle for the soul of America, since our very founding, has always been an ongoing debate and still vital today. I know for some people, it's a time for victory, to state the obvious. For others, it's a time of loss. Campaigns are contests of competing visions. The country chooses one or the other. We accept the choice the country made. I've said many times, you can't love your country only when you win. You can't love your neighbor only when you agree. Something I hope we can do, no matter who you voted for, is see each other not as adversaries, but as fellow Americans.
bring down the temperature. I also hope we can lay to rest the question about the integrity of the American electoral system. It is honest, it is fair, and it is transparent. And it can be trusted, win or lose. I also hope we can restore the respect for all our election workers who busted their necks and took risks at the outset. We should thank them. Thank them for staffing voting sites, counting the votes, protecting the very integrity of the election. Many of them are volunteers who do it simply out of love for their country. And as they did their duty as citizens, I will do my duty as president. I'll fulfill my oath, and I will honor the Constitution. On January 20th, we'll have a peaceful transfer of power here in America. To all our incredible staff, supporters, cabinet members, all the people who've been hanging out with me for the last 4 years, God love you, as my mother would say. Thank you so much. You put so much into the past 4 years. I know it's a difficult time. You're hurting. I hear you and I see you. But don't forget all that we accomplished. It's been a historic presidency. Not because I'm president, because what we've done, what you've done. A presidency for all Americans. Much of the work we've done is already being felt by the American people, but the vast majority of it will not be felt over the next 10 years. We have legislation we passed that's just only now just really kicking in. We're going to see over $1 trillion worth of infrastructure work done, changing people's lives in rural communities and communities that are in real difficulty because it takes time to get it done. And so much more it's going to take time, but it's there. The road ahead is clear, assuming we sustain it. There's so much we can get done and will get done based on the way the legislation was passed. And it's truly historic. You know, we're leaving behind the strongest economy in the world. I know people are still hurting, but things are changing rapidly. Together, we've changed America for the better. Now we have 74 days to finish the term, our term. Let's make every day count. That's the responsibility we have to the American people. Look, folks, you all know it in your lives. Setbacks are unavoidable, but giving up is unforgivable. Setbacks are unavoidable, but giving up is unforgivable. We all get knocked down. But the measure of our character, as my dad would say, is how quickly we get back up. Remember, a defeat does not mean we are defeated. We lost this battle. The America of your dreams is calling for you to get back up. That's the story of America for over 240 years and counting. It's a story for all of us, not just some of us. The American experiment endures. We're going to be okay, but we need to stay engaged. We need to keep going. And above all, we need to keep the faith. I'm so proud to have worked with all of you. I really mean it. I sincerely mean it. Well, God bless you all. God bless America. And may God protect our troops. Thank you, thank you, thank you. Nabatian diri ng mga kabombo ining kabahin sang pahayag speech abi ni US President Joe Biden. May katanan ini sa kadalagaan ni Donald Trump. Isa diri sa mga dako gid nga supporter abi ni Trump kung pamangkoton nato ng atong Bombo International News correspondent sa Estados Unidos. Democrat gid ni kuno ining si Elon Musk. Ining si Elon Musk pinakamanggaranon nga lalaki persona sa bilog nga kalibutan no, pero tinagbalhin siya kay Trump and nagpanagtag 2 milyon sa may Pennsylvania no, nagpasaka patugani sang reklamo or kaso abi sa korte sa Pennsylvania pero nalutos no, mayara sang nagreklamo to nga hindi na kuno legal, but then ang pabor sang korte kay Elon Musk gihapon, so makapadayon siya sa pagpanagtag didto. Ining si Elon Musk kinalantaw man nga mangin
kabahin abi no sang gabinete ni Trump. Kaya tiyan mo nang ginpahayag ni Trump mo kung magpasugot man lang si Elon Musk ng yung part sang gabinete sa Estados Unidos. Tibutangan niya ko no, sang posisyon natin depende man na kay Elon Musk. Iti, doon hindi naman ni gani kinanglan sa silang internasyon ng pinakamanggaranon mga tao sa bilog nga kalibutan. Pero ining pipila no ka mga ginabantayan no ang implications sini. No ano ni ang dako ning butang balang konektado ining si Elon Musk kag si Donald Trump. No, pinaka-influential man abi, no, pinuno sa pinaka-influential nga pungsod sa bilog nga kalibutan. Tiginabantayan dere this coming 2025 kung ano ni ang mga igapatuman nga mga pulisa, mga pagbag-o nga igapatuman abi ni Trump sa iya nga administrasyon. Paano yan ni masulbar? Kung masulbar yagid man, ining mga konflikto nga nagakatabo sa karon sa aton nga kalibutan, ining mga giyera, ining problema sa bahin sang ekonomiya. Pero ang ginapanawagan lang dire sa aton dito nga Philippine Ambassador to United States sa mga Filipino, illegal pa nga nagpabilin sa Amerika, magpauli na. Hindi na ako magulat nga ma-deport pa kay ti ipatuman ganyan ni Trump ining pa-deport no sining mga illegal immigrants sa Estados Unidos. Ining mga ipang-deport na bala, 99% ang possibility at hindi na pagpanugutan nga makabalik no, sa US kung sila ang ginapa-deport na. Tamo na siya ang kay January magapungko na ining si Trump ang Philippines nga daan ikalima no sa may pinakamadamo nga numero sa unauthorized immigrant population dito sa may bahin sang Estados Unidos. Philippines Standard Time 58 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Pagbalik sa atong palatuntunan atong bakuha ang mga report ni Bombo Gracelyn Lubatona. Standby. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagkakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding
ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ding ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o conpertosis. Ang
Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbaruko isang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue Philippines Standard Time 8 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga balik kita diri sa atong platuntunan. Bombo Reports First Edition. Antes sa atong kaduan, ang report ni Bombo Grace Lynn Lobaton nakagwa na no sa Philippine Area of Responsibility ining si Typhoon Marce. Kahapon ay siya sa hapon pero as of 3 a.m. subong kagahon isa na naman ka low pressure area ang ginabanta na kabase 1,150 km east sang southeastern Luzon. Actually, duha ini ka low pressure area nga ara sa karon sa gwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Ining si LPA-11B may ara sang dako nga tsansa nga mag-develop into a tropical depression sa masunod nga 24 ka oras. Samtang ining isa pagid ka low pressure area si LPA-11C may ara sang medium nga chance sa pag-develop into a tropical depression sa kaangay man nga time frame. Lumatayan lang naton ining mga abiso na tuhoy sa lakat sang panahon agod nga mangin aware kita, makapreparar kita no kung ano man ang mangin dalagan abe sang aton nga tiyempo. Philippine Standard Time 9 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Kato naton ang mga report ni Bombo Grace Lynn Lobaton dito sa may bahin sang Barangay Banago. Ang station commander sang Bacolod Police Station 3 may ari diri sa reaksyon na tuhoy sa plano sang Bacolod City Police Office nga pagpatukod sang separado nga police station nga nakatutok lang gid sa Barangay Banago given nga daan sang gravity bala sang mga krimen especially sa bayan sang illegal nga droga sa nasambit nga barangay. Kinahanglan gid sang police station nga magatutok dira. At the same time may nadakpan man didto kahapon nga 31 anyos sa nasambit man nga barangay sa illegal gambling nakuhaan pa sang shabu. Kag ining babayi nga nasapuan man nga wala na sang kabuhi sa barangay Punta Taytay. Bombo Grace, good morning. Please come in. Ay sa Bacolod City Police Station 3, na station commander nga si Police Captain Mondel Tapang Bumbo Zaire ang plano nga pagpatukod sa police station sa Barangay Banago, syudad sang Bacolod. Balik, naman natin na may arat sang ginpahayag rin ang aton nga City Director, si Colonel Jureste Cronica, nga pagaduga nga sa tatlo ka police stations sa BCPO. Plano ina sa aton nga City Director sa suntuig kung ma-finalize na kasi pagasigura na ina Bumbo Zaire. Kay tungod may ara sa mga nakita through assessment nga mas mayo pagid kung may ara sa lugar nga police station especially sa mga areas nga mabudlay gid bala ang pagresponde just like diri sa may barangay Banago. Kabalo kita kung ano klase nga barangay ang Banago. Mo Zaire even sa gamay pa ako taga-Cadiz ako. Ang Banago lang yun ang barangay ang kilala ko. Nga kilala mo gid ang Banago, Bombo Grace? Ay mga pwede mo pala mabatian nga hindi na safe.
Tapos, hindi ka dapat magkadto. Oo, ang mga impresyon, Bombo Grace, sa makulbaan ka magsulod, abala? Oo. Correct. Ang muna sa Bombo Diary, ang mga napatian ko sa una. Kasi sa pag-ubrata na diri, tungod man gid nga katamo gali dira sa mga nag-engage sa illegalities. Ito lang subong kay amat-amatan bala sa aton sini nga mga kapulisan, especially ang police station 3 kung sino man assign nila o i-assign nila ang station commander ang gini ang banago ang ila sa hindi ginaproblemahan kung makabi nga challenge gidya para sa ila kapag pungko bilang station commander kay compare mo sa barangay Bata, barangay Mandalagan, so okay lang man yun sa duwa ka mga barangay mo. Although kasi malapad-lapad ba ng area sa duwa ka mga barangay, karing banago lapad-lapad man ini more or less mga doron sa 27 to 30,000 ka mga tao diri ang ordera ang ara kagam ni ang mga lugar matikip-tikip man gid mong bochay. Kapon hindi pala lapad dira ang dalan tapos dugangan pa sa mga kabalayan nga tupad-tupad lang kag ang ila dibi nga pangabuhian pag-isda o construction o jaire kami ara pribileya sa mga pangabuhian ng iba mga persona dira just like ang pag-engage sa illegal drugs. Damo sang Robin Hood sakto. Ano mo, Grace? Damo dira sang do nga nakabigan nila ano ba? Pagani or paganihan. Engage sa illegal nga maagi o kung illegal nga mga butang tapos tagaan lang sila abi sa pulig sila o kung na kwarta man o kung nagkisaan di umalakpan ang mga suspect may mga pangapin bala nga mga persona man or residente sa ila limbawa mangkot ka lang sa information kung nakita diri sa anong mga nagre mo diri wala ga panugid kay ti dako sang bulig sang tao according sa ila sila pagpangabuhi o bujay. Sa aton sila kapag pagkuha man permis sa assessment dira kadamo sa mga project ni Police Captain Hongel Tapang sa ina nga area para lang gid mahagan-hagan ang krimen kag ini maka-engage pala ang mga bata-bata mabala ang edad. So mas marami ko no nga may ara sa police station dira para matutukan gid ang ina nga area. Sakto gid na Bombo Grace no kay kuno taon naton ang mga barangay under sa Bacolod Station 3 mga dalagko man nga daan no ining barangay Mandalagan napad ning nga sakop at the same time ining barangay Bata ti kung supunon ni sila nga tatlo do kumbaga mas nami gid yang may makatutok gid separately bala Bombo Grace sa barangay Banago. Yes, sakto gid na kay kung isa lang nga natutukan sa barangay Banago lang gid abi halimbawa mabutang sa police station yung mga personnel sa aton nga bag-ong police station bisa Ulihi ang tutok kada purok tapos kung ano nga purok ang may ara gid nga tested dinabi sa illegal nga droga ti makadto-kadtuan gid termi challenging gid banugo kay kung magkadto dira example abi kuha kita din sa information regarding sa krimen nga nakatabo kauperte gid ka kamo gali sa mga tao kung gabi lapas na legit ga bugtaw pa tapos ang mga balay tigid kagalong-galong so muna si sa Hongel Tapang alipay gid kay wala pa ning plano na plaster abi sa ato sa ning city director. Grabe na doon adlaw ga libot dira sa kundi adlaw mga thrice a week para lang sa naduhon o sa ulohon dira ang area kag i-remind permi ang mga tao dira nga hindi mag-stay dira sagwa sa lapon alas 10 na oras kag hindi mag-stick permi sa illegal gambling nga tawag mo sa kagahuman sa paghupot ng illegal nga droga o kung pagbaligya kini. So very challenging but sa ini nga balita kag plano nga pagatukuran sang police station tama gid ang kalipay sa aton sa mga kapulisan dira Bumjer. So ari pamatian din nato no pahayag sa station commander sa Bacolod City Police Station Police Captain Hongel Tapang. City
Director, si Sir Coronica. It is still under plan pa naman dahil ano pa nila, nag-check pa nila kung ano magiging dyan. Titingnan pa ng mga anggulo lahat yan. Pero napakaganda niyan. So, just in case na maaprubahan. Oo, ang Banago na barangay, sir, grabe dira ang aton sining pag-maintain man sang klenong. Bali sa Imwabe, kung mabutangan na sa sang police station, anong makita mo dira nga mga advantages, sir? Of course, yung may karoon ng focus gid sa area na mga bantayan na gid. Pag may aray sa ka-station, kaya naramdaman ko man sa una na ako patunguhay sa NPO, kaya kami naka-patrol base, na minimize at saka yung peace and order gid natin. Of course, illegal drugs operation naman, tuloy-tuloy naman at saka may focus din, kasi ara na mo. So, dako gid ang akong positive expectation na just in case na maprobahan yung proposal ni ating City Director to the Office of the Mayor at saka sa Napolcom na at least yung drug clearing operations ay magiging attainable natin yan area. Although, hindi naman masabi natin na totally free kasi it is very impossible mag-free, no? Yes. Cleared lang siguro, ma-achieve natin yan. Oo. Sir, challenging gid ang area. Bali, ano ang sitwasyon dira subong? Ano ang mahambal naton sa dira nga area subong? Damo pa sang may mga naga-engage sa mga illegalities? Yes, sa kaya pwede magisiling hindi ganun gid kadag kay parang nagiging na lang magagmay pero daw mo ga-engage wala. Dahil open ng area ang Banago, lagyan sa pier, mga dagat sa palibot, so parang dadaanan talaga. At then, hindi naman din Station 3, kundi marami naman mga units, pati national unit na PDEA, ay nagka-collaborate at nagko-cooperate naman para at least yung mga high-value individual at saka itong state-level individual ay ma-arrest natin. Oh, more or less, pila ng mga population, sir? May idea ka? Ang estimated lang nasa census ng 2020 sa record namin, around 27 na siya eh. Pero ngayon siguro, basi mga 30,000 plus na lang siguro. Oo. Among the three areas dra sa Season 3, amo na siyang pinakadamo sa Banago kung mera pa sa... Ang Barangay Bata, medyo na siya, kumunang medyo damo population. Pero hindi mag-isa magkalayo, mga matter of 300-200 man lang. 1,000? Hindi, 27,000 something, ganun. Hindi siya magkalayo, yeah. Oo. Kung ma-put up dira ang police station Kaloyan, so mabuhin-buhinan diri ang Station 3 nga area, Bata na lang kag Mandalagan. At least may focus naman rin na yun, no? Na at least ang deployment sa mga tao, medyo ma-maximize din at kataduan na lang kaparangay. Oo. Timayo man ini Bombo Grace, at least makatutok man ang Police Station 3 sa mga concerns man dire sa Barangay Bata kag Barangay Mandalagan kati mera man nga daan kung kaisa sang mga ano man bala mga illegal man nga nagkakatabo kag dalagko man ining mga barangay. So mantayan ta ni next year, no, hopefully ang pagtukod man sang bag-o nga police station kagati expectation man no sa magapamuno man dira bala Bombo Grace kiti hopefully amo man ni makapabag-o dira sa reputasyon sining Barangay Banago, Bombo Grace. Yes, insakto gid. So dapat ang magapamuno dira sa UIFI sa Barangay Banago kung sa police station ali nga pagatukuron dapat eager gid siya kag pasensyoso o kung pasensyosa man kay tungod nga kadamo sa dapat kayhon dira subong payo kay hindi lang police station 3 ang nagabalik-balik dira Bombo Jay, mera dira sa Maritime Police, mera man dira sa mga personal sa mobile patrol kada so may ara sila sa kada puros na may man abi may ara sa ganyan may police assistant desk dira sa tapos. Yes. Sa Bombo Jay? Oo, Bombo Grace. Oh, in line with this Bombo Jayapre, right, Barangay Banago, manang atong nasturyahan, era isa ka lalaki na nakpan sa illegal gambling na kaso pag nakuhaan sa suspected shabu
sa iya sila kinakop. Bali, duwa ini kakaso. Ang PD 1602, illegal gambling, kag Section 11, Article RA 9165 sa drugs na manili. Bali, nakuhaan si alias part nga 31 anyos. So, nakuhaan siya sa 59,033 centavos nga balor sang expected siya po. May siya sang information si Police Captain Rondel Tapang, ang Station 3 Commander, nga ini siya ang pagpatigay yung nagpatani isang bypass operation Bombo Jairi. Pero may ilang ka nadakop na siya prior sa amo na nga plano against man sa iya, kaya tungod sa sining illegal gambling nga nakometerya kaupod ang bilang ka mga nagtungget baladra pero nakapalagyo siya lang niya ang nabilin Bombo Jai. So, bali, siya ang taga-Purok Langis, barangay Banag, makasudiin man siya nadakpan, pero garent man siya kumasang balay. Kag, ini siya ang nakuhaan, pagid sang 52 pieces na playing cards, kag mayara sang kwarta in the different denominations, as bet money 375 pesos, kag muna siya ang apat kahit sealed na nga transparent plastic sachets, and mayanod na white residential status suspected siya po. Bombo Jairi, pumuntahin rin natin ng pahayagan ni Police Captain Rondel Tapang. Sir, nadakpan, sir. Yes, yun na kay ang mga informants namin na katiara, may mga naman ang aming mga intel operatives na muna may gambling, no? Area. Then actually, this is anti-gambling operation. This is the operation. Then of course, eventually, upon search, may nakuhaan ng illegal drugs sa iyang position. So in effect, there are two violations na nakomit isang si alias part, no? First niya, Raymond. Others are, ang iba yan, nagdalaga, no? So, nakuhaan sa iyang position. Then, may mga recoveries tayo. Itong playing cards. Then, 375 na different denominations na parang bit money nila. Then, upon search, incidental to lawful arrest, no? Kasi arrested siya sa violation ng 1602. Then, it is legal naman na i-search siya. Kung may laman pang lawas siya, so may ara na na-recover ang ating arresting officer na apat ka heat-sealed transparent plastic sachet with estimated estimated laman itong ipacheck pa na natin sa crime laboratory kung ilan yung bigat nito to be sure, no? Kasi hindi apat lang isa ka sachet pero para mag-exact ipa-determine natin na isa ka crime laboratory. Pero ano niya ni sir or ginaano yan ginagamit kiyak pang kaugalingon o kung ginagabaligya man siya? Yes, accordingly sa aming intel information, hulog siya laglag siya. Although muna arat na nabutan siya, so siyempre subject man naman na siya sa bypass kaso lang kaya sa gambling siya naabutan mo. So aras sa drugs watch list sa barangay? Wala naman siya sa watch list na kay tabok-tabok na siya kisa tuman siya sa may tumpok boundary ng project sa Gastisa lang is. Oo, so hindi sa originally draga star sa Banago. Base dili lang siya temporarily sa langis pero ipa-background check ko pa rin kaya wala man siya record na nadakpan sa before eh. Wala sa record, dakpan sa before pero subject sa tani sa bypass operation. Yes, kasi ito yung informant na gano'n sa ikahulog nila sa langis mo. Ay, okay. Sige, sir, ang iya sini nga status or background, anong obra ya sini? As of now, yung ating information sa kanya, unemployed naman yung kategory niya, no? Oo. Then parang mayara siya ng living partner rin dyan sa area na yan. Oo. At nadakpan siya, no? Wala siya. Wala na, so far wala naman. Wala nagbato, sir? Meron mas, ne? Wala man. Lang, nag-struggle lang sila pag-arrested. Gawaras, guro? Gawaras, oo. Jai? Oo. Okay. Dapat din man butan na dirasahan ng police station na magatutok sa barangay Panago, Bombo Jairi. Insakto ginabombo Grace no kaga amo na no nagapadayon man sa gihapon ining mga tikang man sa aton nga mga kapulisan na pag-operate dira no samtang ginahulat ining pagtukod sa bago nga police station. Bombo Grace, danon to na lang ining sa bahin to 10 taytay ining nalumos nga babaye.
Yes, patay na sang masapwan ini si alias Joanne, alias na ni Bombo Jairi Kimera, na siya isang bipolar. Bipolar, with bipolar ini siya. So, mayara sa mental illness niya siya. Ara pa lang, pero hindi ka masani, hindi ka kalipay ka, tama ka kalipay ka, gara naman, isa, sulik man, tama ka, Anong bang modo nila na-depress. Bombo Grace? Nagalain-lain, no? Kung ang bipolar, di ba? Initial nga Yes. information natin, doon mo na siya. Oo, ang mood swings mo ba lang? Pero kung nalipay sa tamaan mo sa kalipay, kung nasubuan sa tamaan mo sa kasubo. Ang bujayre. So, yun siyang si alias Joanne, taga Barangay Hanumanan, sa Simente sa Zone 4. Ang nawala na sang kabuhi, kaya sa may Kurokray sa Barangay Punta Taytay, sudad sang Bacolod. According sa initial investigation ng patigayon sa Bacolod City Police Station, na sakop dira ang Punta Taytay, nga ining si alias Joanne, ang nakita nga nagalutaw sa seashore sang Puro Paraiso, Barangay Punta Taytay. Kag gidayon nga ginrespondihan sa mga rescue team sa mga barangay, kag gindeklaran nga wala na sang kabuhi. So ining cadaver ginalaman tayan sa may isa ka funeral parlor. So patigayon pa ning investigation sa Liwati Basi Barami Arab sang foul play diri sa ining pagkakita patay napatihan nga drowning incident ko na lumos ini siyang babayi nga si alias Joanne Bujay. Banda na rin Bombo Grace ang dugang diri nga information. Kamusta sa karon so far ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod? Kamusta ang dalanon? Kaina Bombo Grace? Kagaon do kadamo gid sang tawo nga nagalinabay sa dalan kay gali Friday night kagabi madamo gid guro ang mga nag-night out. Yes, the last Friday night sa galong sang syudad, especially sa mga dalanon bala. Kisa Bombo Grace ang mga motor wala ga pinadayaw no? Oo, pinadayaw sila, do wala sila edulonggan. Na-immune na siguro. Puputere, ang ila sila nga eardrums sa ila sila nga mga motor nga nadala, pero tigig kagahod. Okay man na tani kung biyahe ka, pero tani ang imo sila nga motor, ang iya pala sila nga tunog, kalain, gay papatian. So, ang aton rin nga mga dalanon sunod sa Bacolod, kaya perfect ka sa ako. Subo maaga, okay na normal na may oras so boday pasanag ang naton sila nga palibot mera naman gani sa ship nga nagagawa even though Sabado subong mera man sige apon sa nagabiyahe kag mo galing ligwa ang sulod sa aton nga mga jeepneys traditional man o kon modernized subong mera naman modernized gagwa mo so dapat aton sila nga himuon na na siguro maghalong kay damo sang mga magagawa man sa ila sila nga puloy-an para siguro maglagaw-lagaw man kay damo kwarta subong mo. Mo gani, nga gani damo kwarta subong. Iban magosweldo. Makilala ko nakabagosweldo sa naol ko no. Gani. Mo Sige lang hagalan sa pagasto para hindi kita mamurdoy mo dyan. Correct na mo Grace no. Kamusta yang tiyempo naton subong diri sa Bacolod? Ang tiyempo naton, mera part nga masana, griabi sa may public plaza sa sa Bacolod. Sa norte naman, medyo magaloob. Kado kalain sa mga naton nga mga panganod. Safety, siguro sa Mountain Laon ini, gabugas ang aso sa gihapon mong bujay. Do kalain sang color sang langit Oo, sa gihapon nagapadayon ning pag-monitor man sa aton nga mga otoridad didto abol bantayan tani. Hopefully hindi lang siya maglupok man liwat. Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bombo Jairi, si Bombo Grace, and the press number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton sa mga balita nga natipon sang patulog. Philippine Standard Time 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Dugay-dugay magapakigangot man kita sa aton nga mga sister station sa Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Magakuha man kita sa mga reports nagikan sa Bombo Radio Iloilo, sa bahin sang Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Calibo. This coming November 16, sa masunod na Sabado, mga kabombo, may ara na kita sa patigayunon nga dugong bombo, A Little Pain, A Life to Gain blood donation program in partnership with the Philippine Red Cross. Sa Nobyembre 16, tuig 2024 na ina siya. Tiliwat na rin nga ginapadayaw sang Bombo Radio Philippines ang commitment sa pag-promote sang voluntaryo nga pagdonar sang dugo
pinaagi sa nationwide nga programa ang Dugong Bombo nga natala na this coming November 16, 2024 dululungan ini siya nga patigayunon sa 24 ka mga key cities kung sa diin nag-operar ang 31 ka fully digitalized Bombo Radio kag Star FM stations. Kung madumduman nato na sang tinalikdan nga tuig, ang Bombo Radio nakakolekto sang 2,502,450 cc sang dugo, no, katumbas na siya sang 2,502.45 liters, 661.08 gallons, o 12.02 drums sang dugo nga sarang makadugang sang supply diri sa aton nga pungsod. So kita na kita sa City Mall Mandalagan sa masunod nga Sabado. Philippine Standard Time 32 minutos ang nakaliga sa tak na alas 5 sang aga, pasudlo naton ang aton nga mga sister station. Epekto sa aton man nga isig ka pareho. So be responsible, hindi lang man sa may amo ng etikang ti apang man nga pati man sa aton nga mga ginahimo ket ti akto. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 32 minutos makaligad sa alas 5 sa aga. Hibalon man naton ang mga latest reports kag ti mga dalagpuan man nga balita nagikan man sa aton nga pila ka mga sisters station mga kabombo. Yaras man sa may piya kalinya si Bombo Jaire man sang Bombo Radio Bacolod agud man kiti aton nga hibalon kag hatagan kita sa nga pila ka mga reports nagikan man sa ilaman nga syudad. Bombo Jaire, maayong aga. Good morning, Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental sa mga nagapanguna namon diri mga balita, liwat naman nga nagahatag sang risgo sa mga pananom sa mga barangay ngayara sa sulod sang 4-kilometer permanent danger zone ang pagbuga sang maitom nga aso sang bulkan Kanlaon nga may kaupod nga abo. Diri kay punong barangay Joselito Martinez Jr. sang barangay Biak na Bato, Banwa sa Lacasiliana, sila ang naanad na nga magbugtaw nga nagaaso ining bulkan. Di mapanimaw na ang baho sa asopre kag makita naman ining magagmay nga ashfall nga nagadikit sa mga dahon sining mga pananom kag sa salakyan. Gani panugyan sini sa mga pumuluyo didto nga magasuksok gid sang face mask pero kalakip diri sa ginahangawan ang mga pananom partikular na sa sulod sining 4-kilometer permanent danger zone kaangay sin mga petchay, carrots kag iban pagid nga nagakalayong bangod sining ashfall. Although nga manipis man lang ining ashfall sa ila Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas, mas madamol ya dito sa may bahin sang Kanlaon sa may Negros Oriental, pero ti dako gyapon ining epekto bala no sa ila kay tay may ara sang 47 diri ka mga individual nga nagapuyo mismo sa sulod sining 4-kilometer permanent danger zone. Nag-evacuate naman sila apang apektado no ang masobra 500 kay tay madamo ang nagapanguma sa sulod sining area, pero ang yara sa gwa sang balay balano o kon yara lamang sa gwa ining balay kag mayara lang sang hayub-hayub. Di sa karon nagapadayon diri ang monitoring sa mga otoridad na tuhoy sa sitwasyon sining nasambit nga bulkan at itubtob sa karon nagapabiling sa alert level 2. Tang nagdangat na diri sa 16 ining nadulaan sang kabuhi bangod sa dengue diri sa amon sa probinsya sang Negros Occidental. Sa data diri sang Provincial Health Office, humalin Enero 1 tubtob Nobyembre 2 nagsaka na sa 5,528 ining kaso kag 16 ang ginbawian sang kabuhi. Mas mataas ini sang 352.33% kung ipanggid sa kakay nga period sang tuig 2023 nga mayara lamang sang 1,309 nga kaso. Nagsaka man sa 1,737 ang kaso diri sang typhoid fever sa amon sa probinsya sa Negros Occidental, napulo na ang nadulaan sang kabuhi. Samtang patay na sang nasapuan ining isa ka grade 7 student matapos nga malumos sa bahin sang Bagakay River, City Australian Bush, Barangay Aranda, Banwa sang hinigaran sang Nobyembre 7. Ining biktima ang 12 anyos nga lalaki pumuluyo man sang Sitio Hacienda Joy, Barangay Kanduma
umaraw sa nasambit nga banwa. Sa investigasyon diri sa Inigaran Municipal Station, ang biktima kag ang mga abyan sini ang nagagaray nga magpaligo dito sa may Bagakay River kay ti lunch bala nila kon panyaga di samtang nagapaligo nagkadto ining biktima sa madalom nga bahin sang Suba kung sa diin niya lantaw nga nagpanik rason kon nga nalumos ini no gintuyo pa ini siya tani nga salbaron sining iyaman nga mga classmate pero napaslawan ang mga ini so napangayo sila sang bulig bala no. Nagapangayo sila sang bulig abi kung sa diin nakita kag nakuha ang bata sa bahin sang Suba nga malayo na kung sa diin ini nalumos. Kapanawagan diri mga kapulisan sa mga ginikanan no kasubong man sa school authorities nga bantayan kag sigurohon ang seguridad sang mga kabataan at the same time sa mga kabataan man nga likawan ining pagpalibgo sa suga kung hindi wala kabalo magalangoy at the same time kung wala man sang authorization abi nagikan sila guardian o kung nagikan sa ilang mga ginikanan. Amoy na so far Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga natipon namon diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Ronel. Madamang salamat Bombo Jaire kay tiawong sa inyo man nga gidulong nga mga dalagkuan man nga report nagikan dira sa may syudad sang Bacolod. Sa subong ibalod man naton ang piyak naton nga sister station sa ilang mga local reports kay tiang mga dalagkuan dira sa bahin sang Ross City naman kaupod naman si Bombo Sunny May. Good morning Bombo Sunny May, live gikan dira sa Bombo Radio Rojas. Welcome man kagamayong aga, Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas sa mga dalagkuan man namon diri nga mga balita sa palibot sa ngamon sining probinsya agin Lonchard Rio kapon sang First Capiz Provincial Mobile Force Company ang project amuma o kon ining aton mangunguma mangingisda kag mamumugon organisahon manggad nga dapat amligana. Isa ini ka komprensibo nga lihok nga nagatuyo nga sa pagkigaaway sa kriminalidad, terorismo kag pagpasanyog sang socio-economic development sa marginalized areas sa probinsya man sang Capiz. Kag diri na ibaluan nga ang nasambitan man nga proyekto nagatutok gid ini sa paghatag man niya sang bulig sa amon siniya nga komunidad sa 43 ka mga barangay nga anay apektado man sang CTG sa pila ka mga munisipalidad lakip na gani ang syudad sang Rojas, ang banwa sang Maayon Pontevedra, President Rojas kag ang banwa sang Pilar. Lakip man sa tutukan ang sang project amuma amo ang pagbulig sa amon siniya nga mga mangunguma kag mangingisda sa amon sini nga probinsya kay ini nga inisyatibo nagasabat ini sa mga isyu kaangay sang wala sang trabaho, pagbuhin sa nga kaimulon kag seguridad. Pagabot naman niya sa pagkaon sa tion sang mabalod, may iban pa sila nga pangitanan. Kag nagatuyo man ini sa paghihimo sang isa ka tayuyon balahong trabaho kag pila pa ka mga malig-on sa amon siniya nga palibot nga makabuligid sa kalinong kag pagpauswag kay ang First Capiz Provincial Mobile Force Company kaupod sa amon siniya nga Philippine Army nagpadala sa mga dedikado nga grupo agon nga utdon ang istruktura politikal sang mga CTG samtang dungan nga nagahatag sa mga programa sa palangabuyanan kag suporta sa amon siniyang nga komunidad kay ti sunod riya ang ining nga proyekto nga amo man nagahatag gid sang importansya sa isa man ka pamaagi sa pag-atipan nga nagapasanyog giya sa nga pag-uswag kalig-on kag paghiliusa sa mga apektado man nga mga lugar. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita na-recover man rin ang 3 tanan ka mga motorsiklo sa 1 de Mayo Street sa siyudad sang Rojas nga ginaaligar nga ginpangkawat sang damlaglang. Kag sa amon sini nga pagigangot kay Police Chief Master Sergeant Ramel Arcangeles ang tagpamabaman sang Rojas City PNP natigayon rin nga na-recover sang ila siniya nga talatapan ang amo nga mga motorsiklo pagiman sa pag-verify kaupo ng isa ka tag-iya sang isa man ka motorsiklo kag madasig nga nakapalagyo ang ining mga persona nga ginapayag didto suspect sa sining pagpang-chap-chap sang mga motorsiklo samtang padulong ang mga iniya sa amuman nga area kag may baluan nga nakilan-an na sunod riya ang identity sang amo nga mga suspect kag ginapayag 4 ini sila kabilog kag lunsay mga kalalakinhan. Gani sa karon ginahulat na lang diriya ang desisyon man sang tag-iya sang isa ka motorsiklo sa mga inaksyon sini nato
tuoy gani sa natabong insidente samtang nagpabili naman nga at large ang ining mga suspect nga nakapalagyo. Sa katapusan namon diri nga mga balita, Bombo Radio Western Visayas sagin kumpirmar diri sang administrador sang Pontevedra LGU nga naglabot sa 2 million pesos ang ila siniya nga budget subong nga tuig sa pagdekorar sang ila siniya nga Christmas Village. Kay ini ang ginpayag man ni Jong Tomlos ang administrator sa Pontevedra nga ginumpisaan na ini sa pagdekorar agud nga makaingabot bala sa opening sang tuigan nga Pasko sang Maragtas nga amo naman ang programa sa gobyerno probinsyal. Sa pihak sini kay madamos ang pila ka mga report nga nabaton nga mga pagpakamalaot, ginklaro sini nga wala iya sang tabon kaga hindi nila pagtabunan ang rebulto sang national hero kag ginapasiguro ni Tumlos nga makita gidya sa sentro sang ginabalay nga Christmas tree ang amo nga bagani. Kagadugang pa sini nga wala man sila sang bayulasyon, wala sang maging tandog, wala sila sang maging guba, kag wala man sang maging altar sa original nga istruktura ni Dr. Jose Rizal. Gani isa sa iya siniya nga nainpayag nga wala sang malain intensyon o kon bastuson ang bagani sang Pilipinas sa baylo nga katuyuan lang sini nga mapanami bala kag mapasanyog pa sang husto ang ining pagdekorar man sa nga maduagon nga Christmas Village sa plaza sa Banwa sang Pontevedra. Amo na so far ang mga balita namon diri sa amon sini nga palibot sa amon sini nga probinsya. Balik sa imo, Bombo Ronel. Madamo nga salamat Bombo Sunny May sa inyo mga tigindulong report kay tinatipon nga mga dalaguan nga balita dira sa may probinsya sang Capiz kag sa may syudad sang Rojas. Diri naman kita kay Bombo Wealth gikan man sa Bombo Radio Kalibo. Mayong aga Bombo Wealth. Welcome and good morning, Bombo Radio Western Visayas. Ang mga balita namon diri sa may Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, ginadumdum kapon ang pagselebrar sa ika-113 nga kadlawan ni late Godofredo Goding Peralta Ramos. Nagpatigayon sang programa sang wreath laying ceremony sa tubangan kahapon sa Aklan Provincial Capitol. Kahapon nga adlaw sang aga, ining aktibidad ay kabahin sang Goding Ramos Day kung sa diin kadapit sa 8 sang Nobyembre sang ka-special and working holiday diri sa bilog nga probinsya sang Aklan. Sa ginapatigayon nga programa ara ang presensya sang bata ni Goding Ramos nga si Anita Victoria Ramos Antonino nga naghatag man diri sang iya nga mensahe. Ara man ang presensya sa mga local government, pila ka mga lokal nga gobyerno diri sa amon nga may probinsya kag sa hatag diri nga mensahe sang bata ni Goding Ramos nga si Anita Victoria Ramos nga kung sa diin nagapasalamat siya no sa pila ka mga local government sa ginapatigan nga programa kung sa diin why diri na punggan ni Mrs. Anita nga maging emotional diri Bombo Radio Western Visayas. Ginpabugal man diri ang manami nga mga nanginga epekto sang pagpatikasog kag sang iyang amay nga nagpasiparar sa Aklan kag sa Capiz agud nga magatindog nga isa la ka probinsya since 1956. Sa mensahe diri ni naghatag man sa mensahe si Aklan Governor Kimpo, ang amon diri nga Vice Governor nga iya diri nga ginpakigbahin ang adlaw nga nakaibahan or nakaupod niya ang ginatawag nga si Tatay Goding. Amo man ang nagpabot man sang pagpasalamat no diri ang ang iya nga bata sa gipatigayon nga wreath laying ceremony sa monumento sa Goding Ramos dito sa may Capitol kahapon nga adlaw. Si Goding Ramos natawo ka November 8, 1911 nga naging kongresista kag bangod man sa inisyatibo nga isulong ang pagsiparar sa Aklan sa Capiz sa ginatawag nga Father of Aklan pinagi sa Proclamation number 194 2002. Samtang sa dugang panahon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas nagpadumduman diri ho or nagpandam diri sa publiko ang Aklan Police Provincial Office nga maging vigilante angod sa nagilapit nga
holiday season. Sunod dili kay Police Colonel Romanilius Jr., ang Provincial Director sa Aklan Police Provincial Office, nga ginalauman nga makaangkon diri sang tiyempo ang mga krimen sa nasambitan nga kiwatan kapara sang budol-budol scam kag kalabanan nga nabibiktima diri Bombo Radio Western Visayas ang mga senior citizen sa Lisigang nga nagaobra man sang distraction tactics agud nga makapangawat sa mga pagkabutang sang ila diri nga mabiktima kag gindugang pa diri nga may potential pagid nga nagakatabo sa pagpangawat sa mga panimalay, sa mga establishmento kag madamo pa nga iban. Diri hugot nga ginapadumdum ang publiko nga maging vigilante kag maging aware sa subong nga nagalapit naton holiday season, especially sa mga publikong lugar. Samtang sa karapusan namon nga balita diri Bombo Radio Western Visayas sa amon nga dugang balita bangod man sa ining duha ka mga LGU halin sa Aklan ang nalakip diri sa Western Visayas National Awardees bilang Best Performing Anti-Drug Abuse Council na kaupo diri ang duha ka mga government unit or LGU halin sa probinsya sang Aklan kaginhatagan man sang pagkilala sang Department of Interior and Local Government o DILG. Ang mga banwang sang Banga kag Leso ang kaupod sa 12 tanan ka mga banwa halin sa Western Visayas ang ginkilala sa nasabitan nga ahensya bilang Best Anti-Drug Abuse Council sa ginpatigayon nga 2024 ADAC o kon ADAC Performance or ining ADAC or ining ADAC bala o ining performance audit. Ang paghatag sang pagkilala sa mga LGUs ang ginabase sa compliance kag mga Anti-Drug Abuse Council sa mga ginapatupad diri nga anti-illegal drug initiatives kag intervention. Magwas nasabitan nga duha ka mga banwa halin sa Aklan ang bayan sang Moises Padilla, syudad sang Victoria kag Silay, Negros Occidental, banwa sang Kalinog, Gimbal, Labunao, San Miguel, Saraga kag Pasay City sa Iloilo ang ara sa nakabaton man sang award kag upod man gani diri ang Presidential Rojas Capiz nga ara man sa nasabitan nga nakabaton sang award. Amo so far ang mga balita namon, balik sa imo Bombo Ronel. Madamang salamat Bombo Well sa inyo na nga natipon nga mga report nagikan sa aton nga Bombo Radio Kalibo. Samtang diri naman sa Bombo Radio Iloilo ang nagpasaka yari ang mga nagapangunaman nga balita lokal. Nagpasaka sang kaso si Buenavista Guimaras sang Guniang Bayan member Vincent De Asis sa Office of the Ombudsman ti batok man sa ila alkalde nga si Mayor Samuel Gumarin. Sa interview gani sa Bombo Radio Iloilo kay SB member De Asis, iyang ginapakigbahin nga dapat masabat sang local government unit o kon LGU sang Buenavista ang pagbakal sang second-hand water tank truck nga nagabalor sang 2.5 million pesos apisara nga wala na sang El Nino. Suno kay De Asis, wala na sang rason kuntani agud nga magkuha sang dugang nga water tanker. Bangod nga mayara man sang water tanker ang ilang banwa kag tiini ang naka-standby lamang. Nagapati man gani ang SB member nga may kakulangan ang pagdumala sang alkalde bangod wala ini nag-agi sa insakto nga proseso ilabi na ang paggamit sang calamity fund. Lakip sa ginapasakaan sang natungda na sang kaso nga grave abuse of authority, grave misconduct kag conduct prejudicial to the best interest in the service, amo sanday Vice Mayor Cyril Beltran. Sangguniang Bayan member Arthur Cartel Jr., SB member Valentin Talavero, SB member Edgar Galio, SB member Rubin Magno kag SB member Rex Fernandez. Samtang lakip man sa ginpasakaan sang kaso ni De Asis, si ABC President Romel Infante.
kag si SK Federation President Dave Van Bartolome. Samtang sa iban pa nga mga report, ginaplanuhan man sa Iloilo City o kon ni Iloilo City Acting Mayor Jeffrey Genzon nga magbutang sang direct flight sa Iloilo International Airport halin diri sa may Iloilo going to Guam. Sa interview sang Bombo Radio kay Acting Mayor Genzon, iyaman nga ginapahayag nga nakikistorya na siya sa Malacanang sa plano nga magbutang sang nasambit nga flight kung saliin bukas man sila nga magbulig sa plano niya. Sunod gani sa vice-alkalde sang syudad, no, kinahanglan man sang continuous trading agud nga mangin madinalagon ang pagbutang sang direct flight halin diri sa may Iloilo going to Guam. Nagsugilanon man ang natungdan sa pila ka nagapanag-iya sang airline company agud nga mangin feasible ang ginaduso nga tikang. Samtang sa iban pa nga mga balita diri sa may probinsya sang Iloilo, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang ginakabig nga isa ka abyan ang kagawad nga gintiro patay sa San Rafael, Tigbawan, Iloilo. Ang biktima sa among mga insidente amo si kagawad Giovanni Treste, kag ti residente man sang nasambit nga lugar. Samtang ang suspect amo si John Castro Jr. Sa interview sang Bombo Radio kay Governor Defensor, iya gani agin pahayag nga nakaupod niya si Treste sa pagserbisyo sa pumulyo kung sa diin nakaupod man singi ang amay sang gobernador nga si former Iloilo Governor Arthur Defensor Sr. Personal man gani nga nagpadulong si Defensor sa puloy-an ni Treste agud nga maghatag sang respeto kag kahigugnan nga makamusta ang pamilya Treste. Hindi nakagpakigdialogo man ang gobernador sa pila ka mga opisyal sang barangay kag nagkoordinar sa Iloilo Police Provincial Office kon IPPO agud nga ti masiguro nga safe ang mga residente sa amuman nga lugar. Samtang kahapon gani balik-balikan naton ni Bombo Radio Western Visayas, no, gindumdum man kahapon nga adlaw sa nga presidente naton ang ika-11th nga anibersaryo sa nga bagyong Yolanda. Iti tuman gid ka na apektuhan ang pungsod Pilipinas kay diri man gani sa Western Visayas kung sa diin naghatag man kahigunan agud nga mapasangkad ang aton nga disaster preparedness. Dira sa bahin sang Bombo Radio Rojas, no, ilabi na kay dira medyo ang natuman ka naapektado o kung naapektuhan sang bagyong Yolanda sang nagligan nga 11 ka tuig. Ano ang mga pagbag-o sa disaster preparedness dira sa bahin sang Rojas Bombo Sanime? No, kung amon yung lantawon ang ining epekto balas sa nga Bagyo Yolanda kag ti sa subong may pila naman ka mga kalamidad nga ti nag-abot sa aton eksperyensyahan naton ang pagpreparar sa ngamon siniya nga NDRRMC kaupod man ang ngamon siniya nga mga pumuluyo ang nagpag-on bala nga ti kinahanglan ta nga magpreparar gid sa maayo kay ti para nga hindi na to maeksperiensyahan wala na sa nga may mapatay nga kasubong sa tuya kadamo. So kami mismo tamon man siniya nga probinsya ginapanugyanan gid ginahatagan gid sa nga paandam pero sa gihapon may ara pa kaya sang pilaman ka mga nakita bala kakulangan sa paghatag sang paandam. That's why nga may ara sa gihapon sang pila bala ka mga naapektuhan nga wala sila ya mag-evacuate nga daan temprano sa ilaman siniya nga puloy-an Bombo Ronel. Nati laban-laban gid Bombo Sanime. Dira naman sa may Kalibo, ano mga pagbag-o sa disaster response dira sa Bombo Health? Yes, Bombo Ronel, no, after pilang years na to ang nagaligad may dako ang pagbago dire pero sa gihapon hindi gid naton malikawan balang ma-recall especially ang Yolanda every time nga may ara nga may mga kalamidad just like sa sining bagyo. Ang iba naman siguro aware pag aware na especially kung may ara nga mga bagyo. Ang importante lang diri may ara nga ginahimo ang aton nga gobyerno especially when it comes sa mga bagyo. Hindi gid naton di naton malikawan nga may ara nga pagbaha updan pagid sang mabaskog hangin. Sa gihapon ang amon nga provincial government ginahatagan man sang igtulupangod para at least when it comes sa mga disaster preparado ang amon diri nga mga rescue team especially ang amon nga PDRMC and even ang tagsa ka mga MDRMO diri sa amon nga bilog nga probinsya sang Aklan, Bombo Ronel.
Samtang dila naman sa may Bacolod, Bombo Jaire, ang mga pag-approach man regarding sa disaster response ang aton manti, dira nga LGU Bombo Jaire. Same man diri sa amon, no, Bombo Ronel, Bombo Radio sa Visayas, preparado man gihapon ang amon diri nga mga disaster risk reduction and management offices abe sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Amo lang gini sa karon sa gihapon ginatinghuaan gini masulbar ining pagbaha diri sa amon sa Bacolod kag sa Negros man kay ti miskan wala sang bagyo dutay lang ang pag-ulan nagasaka gilayon ng tubig sa bahay naman sa response ti okay man amon nga mga evacuation centers diri may mga pondo man ang amon nga mga LGUs kag ginalauman diri sa masunod nga tuig no Bombo Ronel, Bombo Radio sa Visayas sa pagpatukod man diri sa amon nga multipurpose building nga sarang man nga magamit no as evacuation centers. Bombo Ronel. At di maayo na nga balita man na Bombo Jaire no kati hindi ko na siguro pag balik dira sa aton nga man nga Bombo Radio stations o kun Bombo Radio Western Visayas. Madamog yan salamat sa itong mga sister station Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. 46 kadlaw na lang, 46 days to go before Christmas. Philippine Standard Time 57 minutos ang nakaligas sa takma alas 5 sang aga. Sanbay na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo ng kaupod si Bombo Jaire de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag.
Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research, ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo, ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Puso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ding ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa tak na alas 6 sa aga, may aga makabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Sabado, Nobyembre 9, tuig 2024. For sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Kagaroon sabay sa to sa Christmas countdown, may nabalin 46 na lang kadlaw, Pasko na. Lito na kita sabay sa to sa ring mga headlines sa mabalita lokal, madakpan kag matumod nga nagapangawat sa Bacolod Vendors Plaza pagsakaan sang kaso. Poso Guard, hugot nga magabantay sa Bacolod Vendors Plaza kasunod sang asod-asod nga kinawatay. 70% nga health emergency allowance na release na sa mga health workers sa Bacolod nga nag-service sa COVID-19 pandemic. Grade 7 student na lumos sa Bagakay River sa Banuasang Hinigaran. Sa mga baritan national, mga napektuhan sa Typhoon Marce, nag-umpisa na sa recovery efforts. Ghost official na nga ginban ni President Bongbong Marcos. Rason sa hindi nga pagtambong sa House Quadcom hearing ginatag ni former President Rodrigo Roa Duterte. Sa mga balita international, US President Joe Biden nagpasalig sang malinong transfer of power. Vatican nagdayaw sa kadalagaan ni US President-elect Donald Trump. Nagalaom nga matuman ng promisa sa pagpauntat sang konflikto. Sa balita sa negosyo, preso sang gatong lauman nga magasaka sa masobra sa piso sa masunod nga semana. Balita sa inampang, Carl Jarrell Eldrew Yulo naghakot sang 4 ka gold kag 2 ka silver medals sa 3rd JRC Artistic Gymnastics Stars Championship. Sa balita sa entertainment, Dubai-based Filipino designer nga si Michael Cinco mangin judge sa 73rd Miss Universe pageant. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos sa ang nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kakaroon mga kabombo, lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga taag balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino. Oras sa balita lokal, pasakaan sang kaso sa Bacolod City Legal Office ang individual kung sospetsado nga matumod sa mainig responsable sa pagpangawat sa kabilya sa Bacolod Vendors Plaza. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., kung matumod nila ang nagpangawar sa kaan nila inisang kaso. Sunod kay Ting na istoryahan na nila sa Poso o kung ni Poso Head Retired General Primitivo Tabohara kag nagpahayag ini nga butongan na lang sa magabantay bagod bisan tungang adlaw ang kabataan wala matahap nga banakpan. Samtang 22 ka pamilya ang mapektuhan sa proyekto nga nagpaibalo na nga kinahanglan na sa maining nga magalin sa lugar kag mahatagan naman ang mainisang o konsang syudad sa kwarta pang wala man ininang halin. Sunod kay Ting kinahanglan na sa ini nga magaling bagong luyag na sang SM nga umpisahan ang perimeter fence kag ang syudad ang talana nga magaparegayon sang demolition. General, nag-ano siya na padyutihan yan lang yun kay kita na magigasigi Japon ang pang-demolish to na biskan adlaw na daw ay na-unlock sa ano na madakpan at padyutihan na may ko balasubok ko na-sign na niya na kung ma-identify ginamot iway kami choice pa-file kami kay sila. Ang kamay sa Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Samtang ginkumpirmar sa pinuno sa Public Order and Safety Office nga hugot na sininga ginapabantayan ng Bacolod Vendors Plaza. Sa interview sa Bombo Radio kay Retired General Primitivo Tabohara, napabutangan na sang Poso personnel ang Vendors Plaza kag nakapag-iangot naman sila sa contractors nga SM kag mismo sa barangay. So kay Tabohara nga bisan ang property ang ginarkilahan sa pribado nga kompanya, ang buildings ang napanagiyahan sa gihapon sa syudad gali dapat kabantayan kag sigurohon nga hindi magkaladula ang mga kagamitan. So dire ang mga gamit ang mahimo pa gamiton sa syudad agud ibulig kaangay lamang sa mga nasunugan kagiban pa ginseraduhan man ang lugar apang mayara sa gihapon sa maagyan ang mga nagabasket. Nag-order o nag-coordinate naman ang personnel sa Poso sa punong barangay sa Barangay 12 agud nga madesisyonan kung ano ang himuon sang barangay sa basketball court ngayara sa sulod sa propiedad. Samtang ginpayag man sini nga ang instruction ni Engineer Loben Ceballos sang City Engineer's Office na siraduhon na lang ang kabugusan sa propiedad. Sa karon, maihatag naman nga logbook ang Poso sa mga nagabantay agud nga monitor kung sino ang nagasulod kag nagagwa sa Vendors Plaza. Ang mga structure nga ara dira ang tag-iyas na siyudad Japon kahit nga nga ginarkilahanan ng property sa SM para hindi madula ang mga gamit samtang hindi pa na pull out bantayan na sa Poso kay
ina nga mga material, pwede na yung magamit sa iba niya mga saan kung anong gamitan ng syudad, pwede man na nga ibulig, kung isa ginabulig mo na sa mga nasunugan, iba niya wala sa balay, mga although ng mga sikaw na items basta maayo pa. Si Poso Head Retired General Primitivo Tabuhara. Ginbahayag man ni Roger Gomez, personal sa Public Order Safety Office nga nagbantay sa Vendors Plaza nga wala man sa nakita nga nagtuyo mga samtang sila ang nagabantay sa lugar. Suno kay Gomez, ginbutang siya nga magbantay bangod residente siya sa Barangay 12 kag former Barangay Kagawad man siya sa nasambit nga barangay. Ginbahayag man sini nga nagapang scrap ang naibalaan sini kag indi ang nagapangawat. Suno pa sini nga ang mga nagaobra sadto amo man ang nagapang scrap apang mga ini ang na-lay off na kag bag-o naman ang nagaobra didto. Subong nga adlaw gidalantaw nga magwa ang legal order ang sa ila pagbantay kag mayara man sang logbook agod nga monitor kung sino ang nagagwa ang nagasulod sa area. Ang either ma-pull out man aguro ang basketball court. Oo. Ang problema hindi ako nang ipangwa lang yung scrap yan mo na problema. Di ako rin subungan ay kay Pamiro pa lang yung gabi mo. Nagapon may nagbantay na di pero nagpuli man sa kuno. Di kay siya lang isa. Di subong ginambal ni Sir Marty ari kami nag-meeting. Dati ano ang legal order para mabuhat ma-sit up gila sa tanan. Sa taling ko gaya lang ko din logbook. Ay makita ko kung ano na kundi malagbook ta. Si Roger Gomez, ang personal sa Public Order and Safety Office nga nagabantay sa Vendors Plaza. Nagdangat na sa 70% ang na-release ng health emergency allowance sa mga health workers nga nag-survey o kung nag-survey para sa COVID-19 pandemic sa syudad sa Bacolod. Sa to sa pahig ni Fred Grande, ang in-charge sa HAA sa Bacolod City, 83 milyones pesos na ang budget na sa health emergency allowance para sa syudad kung saan nagpanagtag o kung napanagtag na ang iban kag 30 milyones pesos na lang at talala nga i-release. Sir kay Grande na dugayan ang pag-release bagod kinanglan nga siguruhon nga kompleto kag wala sang sala ang mga dokumento nga kinanglan ipasa sa syudad agud nga mas barasig ang releasing sang kwarta. Wala pa sa karon sa final nga applicant sa panginatag sa Bacolod City Health Office ang Department of Health ang nag-allocate sang kantidad kung pila ang mabaton sa mga frontliners nga nagserbe sa syudad sang pandemic. Ang proseso sa pag-release sang kwarta ang ginibid bagod nga kinanglan nga sundon ang insakto nga proseso agud ma-release gilayon ang pundo. Ang mga nakabaton sa health emergency allowance ang ginakipan sa mga high risk o konsariin sila ang naging frontliners samtang low risk naman amo ang nagtrabaho sa mga administrative tasks sa tion sa pandemya. Suno pa kay Grandeng masobra naman sa 1,000 ang nag-apilar kag gintinguan sa maining proseso agud nga matagal sa budget para sa marason nga payout. Ginatagman ni Grandeng ang budget ang era sa syudad kag sa CISO ang nagasikaso sa makinanglanon agud nga ma-release sa labing unang o kung sa labing madali nga panahon sa karon ongoing releasing sa mga nabilin nga pagatagan kay ginaakomodar sa gihapon sang State Health Office ang maapil agud nga malakip ang pangalan sa masunod nga pagatagan sa budget. Ang kabilugan, hindi ko estimate, wala ko pa ito naisip ang total numbers. Basta ang bigay sa kursa na na-control na, mga out of 83 million, mga 30 million na lang ang nabili. And then may audit pa kami sa Monday, manukuha naman itong pila ka payroll. Magkamay na gila. Dutay na lang yung tayo ng amon nga ulubrahan. Ang kamay sa pahig ni Fred Grande ang charge ng health emergency allowance sa syudad sang Bacolod. Samtang magabalik na sa opisina si Punong Barangay Noli Villarosa sa Barangay Tangub subong adlaw matapos ang 6 kabulan nga suspension. Sa interview sa Momo Radio Bacolod kay Villarosa, nabaton sini ang sang Webes ang order nagikan sa Department of the Interior and Local Government nga siya ang dapat magwalik na sa pwesto epektibo subong Nobyembre 9. Madumduman nga siya ang nakabaton sa 6-month suspension without pay bangod sa complaint sa pila ka barangay officials sang 2022 angot sa delayed nga sweldo kag illegal nga pagpautang sang iya asawa. Nabaton sa abogado ni Villarosa ang suspension order sa Mayo 8 kag naglaps na ang 6 ka bulan nga suspension kahapon. Nahibaluan nga wala naman nagdayon ang mga opisyal sang barangay sa complaint kag maayo naman sa karon ang ila pagtamdanay apang ang kaso ang ginpadayon sang ombudsman. So kay Villarosa gidabaton sini ang disciplinary action bangod sa negligence of duty. Kung sa dinula sini nahibaluan nga may nagakatabo na nga irregularidad. Payag sini nga ginahagad ini sang iya mga utod nga magbakasyon sa luwas ang pungsod apang ginpili sini nga magtinera sa barangay. Panindugan ni Villarosa nga wala sang suspension sa pagserbisyo ganiluyag sini nga mabatyagan sa mga pumunuyo nga sila ang may masandigan kag madalaganan bisan nga siya ang wala sa pwesto.
Kahapon receive ko ang order from DILG no nga dapat magtigid ako buwas no November 9. Isambal ko sa DILG nga mabalik na ako base may mga kaso naman iba to okay lang hina kay disciplinary action man ang ginimo nila sa akon for negligence of duty no amoy na ang case ko mo may mga irregularities dira nga gaklatabo nga hindi ako kabalo bilang punong barangay. Si punong barangay no Olivia de Rosa sa barangay Tangub, siyudad sa Bacolod. Sa police report, patay na sang masapuan isa ka grade 7 student matapos nga malumos sa bahin sang Bagakay River sa sitio Australian Boss barangay Aranda, Banwa sa Rigaran sa Nobyembre 7. Ang biktima ang isa ka 12 anyos na lalaki, pumulo sa sitio Senda Joy, barangay Candumanaw sa Nasabit ka Banwa. Sa tabi sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus ang hepe sa Rigaran Municipal Police Station. Ang biktima kag ama biyan sini nagagaray nga magpaligo sa Bagakay River sa ilang lunch break. Sino kay Corpus samtang nagapaligo sa nagkanto ang biktima sa madalom nga bahin sang suba ko sa din gila ng tawa nga nagpanik rason nga nalumos ini. Sunod diri ginpilit sa maabiyan sini nga ang classmate niya nga magsalbar apang napasawan man ang maini. Bago sini nagpangalos ang bulik ang makaupod sa biktima kung sa din nakita kag nakuha ang bata sa bahin sang suba nga malayo na sa kung sa din ini nalumos. Panawagan ni Corpus sa mga otoridad ka magirikanan kasubong man sa mga school authorities sa bantayan kay siguruhon ang seguridad sa mga kabataan sa mga kabataan naman nga likawan ang pagpaligo sa suba o kon sa diin man nga wala sang panagutan nagikan sa magirikanan o kon sa mag-guardians agod nga malikawan ang kaangay nga insidente. River na siya na malaki siyang river. That is boundary ng Isabela Hiligaran. Kaya medyo malaki yung river. At the same malakas certainly considering na malaki yung river, malakas din yung current yan. Siguro nakakalangoy but not that nung sasabihin natin na magaling talaga. Kasi nga siguro nung naramdaman niya na nasa alanganin na siya, nagkaroon ng panic ata. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus ang hepe sa Rigaran Municipal Police Station. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginkakiwot sa mga pumuluyo ang hinali nga pagtuhaw sa madamo nga mga lago sa higad isang suba sa Sitio Puli Barangay Orong, siyudad sang Kabangkalan, Negros Occidental. Kasunod sa pagdundad sa Bagyo Christine kag Bagyo Leon. Sunod kay Ricky Moscosa, agriculturist sang Kabangkalan City, matapos ang impatigayon nga pagpangusisa sa ila talatapan upod ang mga personnel sang Office of the Provincial Agriculturist sang Webes, gilan nga na-distorbo ang natural habitat sa mga lago nga makita nga malapit man sa pangpang sa suba ganinagwa ang mga ini. So kay Moscosa, nagsaka ang mga lago agod nga hindi man ang mga ini maanod kang mapatay sa tion nga magsaka ang tubig sa suba bangod sa padayon nga pag-inulan bangod sa naglabay nga mga bagyo. Sang ginukay, maini magnubo sa 30 ka mga lago ang makita sa lugar. Dugang pasiningan na tabo apang base sa ila pagpangusisa sa mga pumuluyo sa lugar, nagatuhaw ang mga lago sa tagsa kabulan sang Nobyembre kung sa diin maulanon ang panahon. Ang lago ang senyales nga healthy ang duta kay hindi dapat magkabalaka ang mga pumuluyo sa pagwa sa mga ini. Isa gali ka habitat man dira sang higad suba nga ang ina nga mga lago sa time nga bagyo Bla Christine kag ang Leon kundi nagtaas ang tubig sa ang ilang nga habitat na apektuhan na disturb. So sa ato nga time na disturb nangita man sila pagi nga makasurgan sila nagsaka sila sa giliran nga bahin sang suba and then nagbalik sila sang nagbatyag naman sila init Si Ricky Moscosa, ang agriculturist sa siyudad sang Kabangkalan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos ang nakaligid sa tak ng alas 6 aga makabombo sa amon sa ringa pagbalik. Hibalunta ang pinakuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ringa Bombo Weather Center kasubong man ang mga detalye sa mga balita national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sini. Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit
Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Ito sa rin nga pagpalagad, 21 minutos ang nakaligat sa takna nga sa isaga makabomboy bolontang pinakuling rakat sang panahon. Nagikan sa ito sa rin nga Bombo Weather Center, kapon si Bombo Zaldeforo II. Sa aton nga weather update, alas 3 kay nasang kagahon, ang Typhoon Marce ang yara nasa 500 kilometers west sang Lawag City, Ilocos Norte. Sagwa na sang Philippine Area of Responsibility kag ini ang ginatawag na sa international name nga Yensing. Ini ang nagadala sang hangin nga may kabasgon nga nagadangat sa 155 kilometers per hour kag pagmadlos nga tubtob 190 kilometers per hour samtang nagahulag sa west-northwestward nga direksyon sa kabasgon nga 20 kilometers per hour. Sa karon ng bagyong Marce ang wala na sang direktang epekto sa dinman nga bahin sang aton nga pungsod. Sa piyak nga bahin, nagsulod naman sa Philippine Area of Responsibility ang isa ka low pressure area alas 2 kay nasang kaagahon. Ini ang ulihin nga nasiplatan 1,150 kilometers east sang southeastern Luzon. Mataas naman ang tsansa nga ini ang mangin bagyo sa masunod nga 12 oras. Sa karon ng LPA ang wala pa sang direktang epekto sa dinman nga bahin sang pungsod. Samtang magluwas diri may isa pagid ka LPA kay ginabantayan sa gwa naman sang Philippine Area of Responsibility. Ini ang ulihin nga nasiplatan na 2,870 kilometers east sang northeastern Mindanao. Manubo naman ang tsansa nga ini ang mangin bagyo sa sunod nga 24 oras apang ginalauman nga magabaskog kaga may medium chance nga mangin bagyo sa masunod nga inadlaw. Sa karon nga wala na sang epekto ang bagyong Marce sa Pilipinas, lauman nga mangin makanay ng panahon apang sa bahin sang Cagayan Valley kag Aurora maeksperiensyahan gihapon ang tumalagsahon nga mga pag-ulan o kon thunderstorms tugas ang easterlies o kon hangin nagikan sa dagat Pasipiko. Samtang mangin mainit kag mapang naman ang panahon sa nabilin nga bahin sang pungsod, magluwas sa posibilidad sang gulpiada kag makadali nga mga pag-ulan sa hapon tubtob sa gabi dala sang localized thunderstorms. Samtang sa ato naman nga antas ng temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 25 to 32 degrees Celsius, 12% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgan nga 5 kilometers per hour, partly cloudy, Metro Manila. 26 to 33 degrees Celsius, 44% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgan nga 3 kilometers per hour, clear with periodic clouds, Kawayan. 24 to 33 degrees Celsius, 93% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 kilometers per hour nga may pagulan sa Cebu. 25 to 32 degrees Celsius, 22% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 5 kilometers per hour, partly cloudy, Davao. 26 to 33 degrees Celsius, 15% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 kilometers per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:42 subong aga magatunod, alas 5:22 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldeforo II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 24 minutos ang nakaligat sa takna ng alas 6 sa aga. Sa ilo kita sa mga detalye sa Mabritan National gintungan sa otoridad pagsugod sa recovery matapos sa paglasa si Typhoon Marce, gintunaan sa pagkahukas sa mga puno, pagkaguba sa mapuloyan kapag evacuate sa mga linibo nga mga pumuluyo. Apisar nga kapin sa 30,000 na kamapumuloy ang nag-evacuate kag nagtener sa government run facilities antes maglandfall si Marce. Apang wala sa report casualties nagikan sa bagyo. Sa report sa mga opisyales, 242.6 mm o kon 0.80 feet sang ulan ang nagbubo sa sulod lamang sa 24 oras. Sa Rokay Cagayan Province Disaster Chief Rowili Rapsing, madamo nga mga puno ang nagkaraukas kag may arasang soil erosion sa pila ka mga lugar. Sa padiri masorte lamang bagod wala sang nagluntad nga full-blown landslides. Samtang opisyal na nga ginba ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine offshore gaming operators. Pila ka bulan matapos ini naghatag sa Pogo sa tubtob na lamang sa 2024 agad magbiya sa pungsod. Santo sa Executive Number 74, gagin permahan sa Chief Executive sa tinanigdan niya Martes. Ang nagamando sa immediate ban sa Pogos, internet gaming, kay iban pa nga offshore gaming operations sa Pilipinas. Ginside sa Presidente ang pagtuon niya ginpatigayon sa Department of Finance nga naganote sa mga risgo kay negatibo nga konsekwensya nga na-associate sa Pogo activities, kaangay sa nagasaka crime rates, social instability,
kag exploitation sa vulnerable nga mga persona. Sa idalom sa nasambit nga executive order, ang tanan nga mga POGOs, IGLs, kag iban pa nga offshore gaming operations, kag ancillary services nga may mga lisensya, permits kag authorizations ang dapat magauntat na sa ila operasyon. Sila ang ibanduan nga mag-wind up o kung mag-wind up sa ila mga affairs sa Disyembre 31 subong nga tuig. Gin-espika ni former President Rodrigo Duterte ang rason kung nga wala ini nagtambong sa inquiry sa House Squad Committee na tuwi sa extrajudicial killings kung ginaligar ging committee sa idalom sa war on drugs sa administration. Una na nga nagpadala sa ang legal counsel ni Duterte nga si Attorney Martin De La Grada III sang sulat sa House Committee on Dangerous Drugs sa gaydi magtambong ang iya kliyente sa hearing sa Nobyembre 7 bangod nga nagapangduwa si Duterte sa integridad kag independence sa Quadcom. Nagpabutsag sa disappointment sa House Squad Committee Co-Chair Representative Joseph Stephen Caraps Paduano bangod sa absence si Duterte sa hearing sa Martes. Nagsabat naman si Duterte sa mga miyembro sa House Squad nga nagpabutsag sa ilang pagadismaya sa absence nga ang pagbiyay padulong sa Metro Manila ang magasto para sa iya. Gindugang pasiling nga wala siya nahadok sa mga mamalida o kung sa mga threats nga i-contempt sa Kongreso. Kag sa katapusan nga balita national, ginabisuhan ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Babes Romualdez sa mga Filipino nga illegal nga nagatinira sa Amerika nga hindi na magulat nga ma-deport matapos nga nagdaog sa US presidential election si President-elect Donald Trump. Sa gimpatigaw niya Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP, gimbanomdom ni Romualdez nga nagdaog si Trump sa basihan nga iga-deport sini ang tanan ng illegal immigrants sa Estados Unidos. Apesar nga mas magamay lamang ang numero sa Filipino nga illegal nga nagapabilin sa Amerika nga sa kapin 250,000 to 300,000 kung ikumpara sa iban nga pungsod, yung payag ni Romualdez nga dapat nga kayuhon sa mga Filipino nga wala sang maskin ano nga sa isang legal status ang ilang dokumento o kung magamatumato na lamang nga magbalik sa Pilipinas. Ini bangod iyan nagakakita nga ang administrasyon ni President Trump ang mangintuman ka istrikto sa immigration policy kag tinutuyo sini nga tumanon ang promisa nga ginhimo sini sa American public. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 28 minutos ang nakaligid sa takna ng alas 6 sa aga sa Ilocita sa Baritalya sa Mabalita International. Nagpromisa si US President Joe Biden sang malinaw nga transfer power matapos nga nagdaog si President-elect Donald Trump sa presidential elections. Sa isa katelevised nga address ginangkat ni Biden ang ginangkat ni Biden ang 81 anyos nga Amerikano nga panubo-nuboon ang temperatura hindi kagay sang refusal ni Trump nga batunon ang 2020 nga election defeat. Ang pagkalutos si Trump kay Kamala Harris ang paglutos si Trump kay Kamala Harris nagtayog na sa politika sa Amerika sa kagkalibutan duha ka adlaw matapos sa eleksyon kag duha ka bulan kag tunga antes ni magbalik sa White House. Sa sa kay Russian President Vladimir Putin nga ginakabig si Trump nga maisog kung paano sini ginhandle ang iya kaugalingon matapos ang assassination attempt sa isa ka rally sang Hulyo nga siya ang handa na nga magpakigyonan diriya. Sura naman kay Trump nga wala pa ini nakaisura kay Putin nga iya man gidayaw malin sa naligad pa nga mga tinuig. Kag sa katapusan nga balita international, ginpanginbulahan sa Secretary of State sang Vatican si US President-elect Donald Trump apang nagpabutyag sang pagpangduha-duha nga mayara sang magic wand ang Republican nga gilayon nga mapauntat ang konflikto santo sa ginpromisa sini sa kampanya. So ka Italian Cardinal Pietro Parolin nagalaom ini nga makaangkon sa madamo nga kaalam si Trump bangod ini ang main virtue sa mga pinuno santo sa Biblia. Sa gimamangkot ini natuhoy sa promisa ni Trump nga tapuson ang gyera sa Ukraine sa sulod sang 24 oras. Yung payag ni Parolin nga sila ang nagalaom nga ini ang matabo bangod nagapati ini nga mangin si Trump ang wala sang magic wand. So diri agud nga matapos ang gyera kinahanglanon sa madamo nga humility kag willingness apang importante nga magpangita sang general interest sang humanity sa mga mag-focus sa isa lamang ka interes. Wala man sa karon sa nakapagwa sa reaksyon si Pope Francis sa tuhoy sa resulta sa US elections.
Samtang sa balita sa negosyo, ginanunsiyar sa Department of Energy nga lauman ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana. Ginabanta nga magasaka sa ang presyo sa gasolina sa 1 peso and 10 centavos to 1 peso and 40 centavos sa kada litro. Ang diesel sa 1 peso and 70 centavos to 1 peso and 90 centavos kada litro. Kagang kerosene ang magasaka man sa 1 peso and 10 centavos to 1 peso and 20 centavos. Suno kay DOE Oil Industry Management Bureau Director the 3, Rodela Romero, ang forecast ang base sa 4 ka adlaw nga international trading. So kay Romero, ginaangot ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo sa pagnubo sa valor sa peso, premium nga ginadugang sa pagbakal sa produktong petrolyo kag freight cost. Para sa foreign exchange rates sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 26 centavos. So, sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 44 pesos and 40 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 56 centavos. Ang euro ang may baylo nga 63 pesos and 48 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 64 centavos. This foreign exchange rate update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Sa balita sa Inampang, para yon ang pagbuo sa pagpagimbulahan matapos nga makahakot sa kabugusan nga 4 ka bulan nga medalya kag 2 ka silver medals ang utod ni Olympic double gold medalist Carlos Yulo nga si Carl Jarrell Eldro Yulo. Nakigbahin ang kamanguran nga Yulo sa gipagan nga 3rd GRC Artistic Gymnastics Stars Championship kung sa ang Pilipinas sa mara sa kabugusan nga 21 ka mag-gold, 9 ka silver kag 4 ka bronze medals. Nakakuha si Yulo sang 4 ka gold medals sa mga kategori sang steel ring, sa vault, floor exercise, individual all-around kag silver naman sabay sa parallel bar sa Ukon Bar. Sa una na nga ginpahayag sang Gymnastics Association of the Philippines o GAP nga updo nila sa Yulo sa ilisan agad makampang sa 2028 Los Angeles Olympics. Samtang sa balita sa entertainment, nagpanguna si Dubai-based Filipino designer Michael Cinco sa mga pangalan nga napili nga mangin judge sa 73rd Miss Universe pageant. Padigayunon ang Coronation Night sa maabot nga November 16 sa CDMX, Mexico City. Makaupod ni Cinco sa Miss Universe Canada 2020 Nova Stevens, Colombian actress, singer, and songwriter Fariana, renowned philanthropist, dentist, kag entrepreneur Camila Guiterbitey, entrepreneur Gianluca Vachi, Telemundo host Jessica Carillo, and Miss Universe 1978 Margaret Gardiner sa South Africa, fashion designer Eva Cavalli, renowned Brazilian artist Romero Brito, king of Latin music Emilio Estefan, kag digital entertainment star Lele Pons. Pasalamatan sa Filipino designer paagi sa social media sini ang organizer sa Miss Universe bangod sa pagpili sa iya nga mangin judge. Madumduman nga napili nga pambato sampung sa si Chelsea Manalo nga isa sa paborito nga magdaog subong nga tuig. Kakaroon sabay sa ato sa ring balitang espesyal sa aton kabuhi may mga nagakatabo nga tumalagsaon ka nga lamang sang pagbubo sang snow sa disyerto. Kanga lamang sa natabo sa Al Nafud in Al Jof. Isa ka disyerto sabay sa Saudi Arabia. Ining ginayon nga ginpesan sa social media bagod badamo sa manitizens nga nakakuha sa litrato ka video bagod badamo ang natingala sa hinaling nga pag-ulan sa snow. Gipag sa United Arab Emirates National Center of Meteorology nga ang unusual weather event ang tugas ng low pressure area nagikan sa Arabian Sea. Nga tingala gid mataw bagod ang temperatura sa rehiyon ang nagdangat sa 55 degrees Celsius apang hinali nga nag-ulan sa snow. Ang sambit nga phenomenon ang nagtugas sa pagdagob kag pagdagob hail kag pag-ulan sa Saudi Arabia kag United Arab Emirates. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 34 minutos ang nakaliga sa tak ng alas 6 hanggang makabombo. Inyo batian ang kabugusan ng mapagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Sabado, Nobyembre 9 tuig 2024. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is this Christmas. Nagkaroon sabay sa ato sa nga Christmas countdown. May nabiling 46 sa lang kada Pasko na. Kabombo, kami ang inyo mga taga-balita. Bombo, Glory Faithful Shario. Kagakuruman sa Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa iyo po na pagpamati para sa number 1 in most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kagaroon sabahin sa ato sa ring Bombo News Analysis. Nga ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may Tigoro Habuyanay Lunang.
Habuyan ay lunang ang labi nga nagainit. Sa social media, perti ang dalit. Tanan nga baho nagaguluwa. Troll sa Facebook, nagasambua. Sa akong paglantaw, hindi makabulig sa natungdan. Kay tanan nga dagta, nagakakitaan. Maiulang ko ikaw isa ka putli. Kay bisan ano nila kaukay, wala gid ginamos nga nagabati. Ugaling kay hindi man tanan perpekto sa kalibutan. May mga tidion gid nga kita ang mahulog sa kasaypanan. Gani subong nga tiyon ini ang nagakakalkalan sa sining panahon sang politika nga ang kainiton imo na mabatyagan. Ang ini nga panguna-una ang pananawa nang ginpadala ni Michael De Los Santos sa Barangay Bansilingan, Bacolod City. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kun headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kun acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kun headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kun headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kun headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa Ito ang Bombo Radio Philippines.
fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 ng aga. Maayong aga mga kabombo! Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, Petsa 9 sa bulan sang Nobyembre sining tuig 2024. Sharing, giving gifts for everyone. One man now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. This is how we share. Giving gifts for everyone. One man now is this Christmas we share. Mayroon na lamang kita sa 46 kaadlaw, 46 days to go before Christmas. Inyong mga kaupod, si Bombo Jairi de los Reyes. Sa atong mga headlines, sa balita lokal, babayi nga rider patay sa aksidente nga nagluntad sa Banwa sang Binalbaga. Tugang nga detalye pagkakuha naton kay Bombo Gracelyn Lubaton. Sa balita national, ang Office of the Civil Defense kampante, confident nga mangin supisyente ining relief funds sang nasambit nga hensya sa tunga sining asod-asod nga mga pagsulod sang tropical cyclone sa aton nga pungsod. Nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang isa ka low pressure area matapos ining si Typhoon na Marce. Kung mangin isa ini siya ka tropical depression or mangin isa ini siya ka bagyo, letter N na ini siya, and then may ara pagin sang isa man ka low pressure area nga ginabantayan nga yara pa sa sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Bulan sang Nobyembre kag bulan sang Disyembre gid nga daan masami no madamo sang mga bagyo nga nagasulod sa aton nga pungsod. Dapat preparado gid ang aton man nga disaster risk response. At the same time ang ang mga ahensya sang gobyerno nga affiliated o kon may kaangtanan sa ini nga mga butang. Samtang sa balita international, ining Iranian nga lalaki nga may ara bala kun tani sang tuyo nga patsyon ining si Donald Trump or assassinate si President-elect Donald Trump sang nagapangampanya pa lang ini napasakaan na sang kaso sang Estados Unidos. Sa Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Pagbalik sa atong platutunan, atong pagkakuan mga report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Standby. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure
kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iba nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar agud nga mahangin. Time 46 minutos ang nakaligan sa takna alas 6 aga balik diri sa atong palatuntunan Bombo Report 2nd edition. This time kato naton ang report ni Bombo Gracelyn baton aksidente nga nagluntad sa barangay o kon sa bahin sang Banwa sang Binalbagan ining babaeng rider na dulaan gid sang kabuhi. Bombo Grace, please come in. Bombo Grace. Nagapakikangot kita sa kawan na kaya Bombo Gracelyn Lubaton natuhoy sining report niya no ining update abi sa aksidente vehicular accident nga nagluntad sa Banwa sang Binalbagan. Bombo Grace. Bombo Jaire ka mga Bombo, okay na? Oo. Bombo Jaire nakagwa na sa pretuhan ining driver ang naka-enkwentro sa isa ka rider nga babae. Matapos nga nagluntad ang aksidente sa barangay San Jose, National Highway sa Banwa sa Binalbagan, nagligad lamang adlaw November 7. Kag sa aton sining mga kabombo, natabo diri sa investigation man nga ginpatigayon nga ining biktima ang nagadala sang motor upon sang iya sining Honda Click nakaduag sang black or blue. Kag ining iya sining nga ka-enkwentro naman niya ang nagadala sang salakyan Bombo Jai ini si Jego Arroyo kag sa investigation nagasiring ang nakabutang diri nga ang biktima ang nakabunggo sa sining salakyan man nga iya sining nga naka-enkwentro. Actually ang salakyan cargo truck ini, cargo carrier truck kag ang ila diri nga investigation nga while a driver sa cargo truck ang nagatraverse from Bacolod City going to Binalbagan ang ining pag-aluntad sa insidente nagadala ini or nakakarga pa ini sa sugarcane o Mozaire kag gulpi lang swerve sa left direction sang dalan ang ining truck pumujay. Unfortunately nakabunggo ining rider sa opposite direction ang driver mamujayre. So opposite direction sila, so wala naganhay sa dalan kag mo to nagbunggo kid ining babae nga rider kag indeklara nga dead on arrival. Kay grabe ang impact sang ining insidente. So ibalon ta kung mapasa ka wala sa kaso kay nagrelapse na ang reglementary period sa ang ini nga pagka-surrender man na priso ini ang driver sa cargo carrier truck according kay Police Lieutenant Benjo Balyo
Alyo, ang Deputy Chief of Police sa Pinalbagan Municipal Police Station. Bombo Jai, mamatend rin nato ng iya sining pahayag. Yes, ang aton nga driver, yung release na kaginato iyan, kay may settlement man, nag-lapse na reglementary period, obliged with nga yung release. Sir, paano gini natabo ining aksidente, sir? Sang kagapon sa mga 9:15 AM, tapos may barangay San Jose, may National Highway, Binalbagan. Nagkadto na di ang nag-voluntary surrender ang driver, ini si Jigo Arroyo, Italabira, pumuluyo sa barangay Vista Alegre sa Bacolod City, nakabunggo sa motor. Ang biktima, si Sheila Bindoy di Abilida, empleyado sa Dongganon, presidente sa Sitio Piston ng Bagaton, Maitan City. Pag-abot niya nagambal sa mga nakabunggo. Sa nag-responde ang ato ng traffic investigator, po sa patrol team. Initial investigation sa ato ng traffic investigator, nasunod siya sa tracking na may tubo. From Bacolod City sa Hiding to Binalbagan, tapos sa ma-swerve sa left ng possible goro masim overtake sa timing gid nga may motor man nagsukata motor na bungguan niya, babae nga nag-drive. Gindala ni sa Binalbagan Palmariba was declared dito na arrival sa attending physician. Okay. Sino gini nga sir ang nag-obra sa sa Dongganon? Si Sheila Bindoy. Amo ni siya ang biktima? Ang biktima, Sheila Bindoy Abilida. May mga kabataan pa ni sir? Single niya. So taga-dara din sa mismo sa lugar? Taga Sitio Piston ng Bagaton. Sakop man sang Ay Mamaylan, Island City. Ano ni ang initial nga plano sang pamilya, sir? Mapasaka gid or install may istoryahan na lang ni? Kagapon na rin naman di ang tagiya sa truck. Sa company nga gina-drive ang driver nga nakabunggo. May settlement na sila nga natabo. Driver sang ano ni kani, sir? Trailer truck. Anong karga, sir? Do wala kami basta daw container close or na kami nasa karga ay close sa para naguro gani niya kung subong sa dalan naguro wala na ka click 125 mga 9:15 ang aga. Nag-report na di siya ng mga rider ng mga 9:30 AM kay nag-lock sa basing map sa Balaan, nag-register sa station na nakakay lang siguro nasakay lang sa Sipol. Okay. Sa Bagan Primary Clinic. Wala kumano sa ato nga kay sa ato nga traffic investigator kay kung napamangkot. Bombo Grace? Bombo Jai, sa clarification ng bali ang ining driver wala nga nakabung sa sining rider nga babae nga napatay, nagasunod gali siya sa may truck may karga sa tubo. Pagkalampungat siya, muto na bungguan niya incoming na motorcycle rider nga nadala sa biktima. So batayan tani mo Grace ko ano ning development dire no kumayara bala sang settlement na nga natabo at the same time ti ining kumayara man sa magapasaka sang kaso. Bombo Grace, kamusta sa karon so far ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod? Sa Subo, Kawasako, diri sa may Kapitulagon, kay tungod nga adlaw sa Sabado nagadamo pag ang nagakadto diri para mag-exercise bisan namon ni oras asang aga gapakita na gid siya ring adlaw medyo sakit-sakit na ang iya sa nga strike sa panit naton. Ang iban nagapakadto pa lang kag nagapasulod sa area sang lagon pag-exercise. Damo subong ang naga-zumba naman niya. Ang gusto na pala nga app na bala. Apat na mo Grace. Paborito na
na ni Bobo Denver, batik ko. Yes, Paborito dubuyan. Kani, dubuyan ko ako na mic kag cellphone kag nina. Magsaot ka mag-entrada zumba, no? Oo. Batik ko, Gani. muling sa uton sang mga kilala ta sa Christmas party, Bombo Grace. Ate, basi fake news na. Amo na lang na Gani man, no? Nami mo mo, Jairi, kika energetic pa nami sa nga adlaw subong pabalhas kita. Samtang may oras kay para healthy kita mo, Jairi. Sakto na, no? Kag ti makitaan taman na masanag, no? Kag mainit sa karon ining syempo, apisar nga bulan sang Nobyembre, Bombo Grace. Manot siya ran, tagin niya kapaang, no? Miskan kagahon pa lang. Yes, amo gani, kay base na sa tuig pa ni mabugnaw, gid. Ahay. Pa-summer naman, sulit layaw. Pero ti magbulubantay lang gid kita gihapon kay ti sa aton nga Philippine Area Responsibility may isa na naman ka low pressure area may ara man sagwa nga ginabantayan man nga makasulod. Ti ginapasalamatan talang Bombo Grace kay sa mga naglinabay nga mga bagyo do wala kita diri natamaan bala no sa Visayas galing kay ti nagaupod man kita sa Subo dito sa Luzon. Correct, inabang po, Jairi. Ang ato naman di pangaman, kinita malikawan ng mga calamities or natural disaster. So, mangaman, kita nga daan, lahat sa baha. Pag sa iban pa nga mga incident, tayo bala nga posibleng luntad tungkol sa aton nga kapabayaan. Bombo Grace, kamusta ang mga dalanon so far, subong nga Sabado? Yes, i-compare ta sa mga adlaw nga may aras ang klase, Bombo, Jairi, mas madamo-damo gid sa mga salakyan nga biyahe kung may aras ang klase. Subong niya, may ara man tuod sa biyahe, pero wala sa mga unod gid. Just like sa aton mga traditional kag modernized jeepney sa sining adlaw sa Sabado. Bombo Grace, thank you, gid. Bombo Jairi, kag mga kawambo, ini si Bombo Grace, ang Libaton Plus #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Madamong nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita na tipon sa Philippines Standard Time 56 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sang aga. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Mayara na lang makita sa 46 kadlaw, 46 days to go before Christmas. Antay na sa pagpangalagad sang Bombo Network News. Hindi nyo nagkaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately.
Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo. Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Yon ang Sabado, Nobyembre 9, 2024, 46 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, ang Office of Civil Defense nag-deploy na ng mga tauhan upang alamin ang pangangailangan pa ng mga residente sa lawak ng tinamong pinsala dahil sa bagyong Marce dyan sa Northern Luzon. Sa ating ulad panahon, itong low pressure area patuloy ang paglapit sa kalupaan ng bansa. Ang Department of Social Welfare and Development humirit muli ng karagdagang budget sa Department of Budget and Management para sa kanilang Quick Response Fund dahil nga sa sunod-sunod na mga kalamidad. Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte pinayuhan ang anak na si Vice President Sara Duterte na umalis na sa politika. At mamaya mga kabombo, may mga update tayo. Ang Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front humabol naman sa ikalimang araw ng paghahain ng kandidatura para naman sa First Bangsamoro Parliamentary Elections. Nagsara mga kandidato ngayong huling araw ng filing, inaabangan na. Sa ating international news, ang Trump administration pinabibilisan na mapunan ang sensitibong mga posisyon. Ang European Union naman kinundina ang patuloy na pag-atake ng Israel sa mga peacekeepers. Sa balitang palakasan, ang Lakers ipinagtanggol ang paglipat ni Bronny James sa G-League. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Kumpiyansa ang Office of Civil Defense na hindi magkukulang ang nakalaang pondo ng gobyerno para naman sa paghahatid ng ayuda o tulong para sa mga naapektuhan ng kalamidad sa ating bansa. Ginawa nga ng Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno ang naturang pahayag matapos na sabihin mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na halos paubos na ang Quick Response Fund ng gobyerno dahil naman sa sunod-sunod na kalamidad na tumatama. Sa ngayon, wala naman aniyang dapat na ikabahala ang publiko dahil gumagawa ng hakbang ang administrasyon ng Pangulong Marcos para maresolba ang naturang suliranin. Batay nga sa General Appropriations Act of 2024, may pondong gobyerno na nasa ilalim ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at Quick Response Fund para naman magamit sa mga relief operations tuwing may kalamidad. Ang Quick Response Fund ay kabuang pondo na abot naman sa 7.7 na bilyong piso at mula nga sa naturang halaga, 1 bilyon dito mga kabombo ang inilaan ng Department of Agriculture, Office of the Secretary para naman matulungan yung mga apektadong mga magsasaka. Bombo Weather Update. Magandang umaga mga kabombo at Kastar Nation. Narito na ang ating ulat panahon para sa araw na ito. Asahan ngayong araw ang maaliwalas na panahon dito sa Metro Manila maging sa nalalabing bahagi ng bansa dahil sa patuloy nga na paglayo ng bagyong Marce. Sa kabila nito mga kabombo ay magiging bahagyang maulap naman na may paminsan-minsang pag-ulan dahil pa rin yan sa pag-iral nga nitong localized thunderstorm. Ngayon ay wala ng direktang epekto itong bagyong Marce sa alinmang bahagi ng ating bansa at huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 500 km west ng Lawag City sa lalawigan ng Ilocos Norte. Ito ay may lakas na lamang ng hangin na umaabot sa 155 km per hour malapit sa gitna at pagbugsong umaabot sa 190 km per hour. Kumikilos nga ang naturang bagyo pa west-northwestward na direksyon sa bilis naman 20 km per hour.
Samantala mga kabombo, patuloy nating binabantayan at itong low pressure area na pumasok na ho sa Philippine Area of Responsibility at matatagpuan sa layong 1,150 km east dito ho sa may southeastern Luzon. Malaki ho ang tsansa na maging ganap itong mahinang bagyo sa susunod lamang na 12 oras at posible itong maging bagyo ngayong umaga. Simula bukas naman ay magsisimula na itong makaapekto dito naman sa may bahagi ng southern Luzon, partikular na dito sa may Bicol Region Province at Bicol Region at Quezon Province, maging dito sa lalawigan ng Aurora. Samantala mga kabombo, isa pang low pressure area ang namataan sa labas naman ng Philippine Area of Responsibility at may layong 2,870 km east ng northeastern Mindanao. Medium naman ang tsansa na maging ganap itong bagyo sa susunod na 24 oras, bagamat hindi natin inaalis nga ang posibilidad na maging mahinang bagyo ito sa mga susunod na araw. At parehong low pressure area na nasa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility ay wala pang direktang epekto sa alinmang dito sa alinmang bahagi ng kalupaang sakop ng ating bansa. At dahil dito, aasahan na nga itong magandang lagay ng panahon sa Luzon, Visayas at sa Mindanao. Bombo Denise. Okay, Bombo Vic, isa sa mga concern natin, saan ba ang posibleng direksyon itong papalapit na low pressure area? Sabi mo, posibleng maging mahinang bagyo. Well, kahit mahina, siyempre, dapat pa rin paghandaan. May mga natukoy na ba ng mga partikular na lugar na posibleng lapitan ng naturang sama ng panahon o namumon sama ng panahon? Bombo Dennis, itong low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility, ito yung may tsansa na maging ganap na bagyo sa loob lamang ng 12 oras. At ito ay lalapit simula sa linggo o bukas yan dito sa may bahagi ng Bicol Region at simula naman sa Lunes magsisimula na itong makaapekto naman dito sa may bahagi ng Luzon at maging sa Visayas at magdadala na ito ng mga pag-ulan dahil ito ngang mga kaulapang dala nito, Bombo Dennis. Okay, how about yung isa pang low pressure area? May chance ba na ito'y magsanib ng puwersa sapagkat pareho pa sila na low pressure area? If ever, may ganun bang senaryo na nakikita dyan batay sa mga datang available, Bombo Vic? So far, Bombo Dennis, yung low pressure area na nasa labas naman ng Philippine Area of Responsibility ay malayo pa ito, Bombo Dennis. Ito nga yung nababanggit natin kanina na medyo malabo pang maging ganap na bagyo sa loob ng 24 oras at posible naman na maging bagyo ito sa susunod na mga araw at ito nga ay maaring pumasok naman sa Philippine Area of Responsibility. Bagamat wala pa tayong eksaktong araw kung kailan papasok ito sa loob ng teritoryo ng ating bansa, pero surely sa susunod na linggo ay nandito na yan. Kung hindi man maluluso, Bombo Dennis, ay nasa loob na yan ng Philippine Area of Responsibility. Okay, with that, maraming salamat. Balik sa iyo, Bombo Dennis. Kaugnay nga mga kabombo, mga ka-Star Nation, itong lawak ng epekto ng bagyong Marce na dumaan dyan sa Northern Luzon o Extreme Northern Luzon. Ang Office of Civil Defense ay may mga nakadeploy na tauhan upang alamin ang overall assessment dito sa lawak ng pinsala dyan sa bahagi po ng Cagayan Valley Region. May follow-up report ng Bombo Radio Tugigaraw. Nakadeploy na ang dalawang team mula sa Office of Civil Defense upang tukuyin ang pangangailangan ng bawat local government at lawak ng pinsala ng bagyong Marce sa Cagayan Valley. Ayon kay Mia Edsel Carbonel, ang tagapagsalita ng OCD Region 2, tinututukan din ang pagbabalik ng internet connection sa pakikipagtulungan sa Department of Information and Communications Technology o DICT upang makatulong sa internet connectivity ng Emergency Operations Center sa bayan ng Santa Ana, Santa Praxedes, Claveria at Sanchez Mira. Nagpapatuloy rin ang clearing operations ng bawat lokal na pamahalaan at iba pang ahensya kasama na ang restoration sa supply ng kuryente. Sa ngayon, umabot na sa 15,916 na pamilya o higit 48,000 na individual mula sa Cagayan, Isabela at Batanes ang naapektuhan ng pananalasa ng bagyo.
Pinakamataas na porsyento sa mga naapektuhan ay mula sa lalawigan ng Cagayan na mayroong mahigit 47,000 na individual kung saan karamihan ay nanatili pa rin sa mga evacuation center at kanilang mga kaanak dahil sa banta ng pagbaha at landslide kahit nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo. Ito ay bunsod ng pinangangambahang pagtaas pa ng tubig dahil sa pag-apaw ng ilog mula sa bayan ng Flora Apayao na siya namang bumaba at dumaloy sa Abulog River. Nakabantay rin ang OCD sa posibleng pagtaas ng tubig sa iba pang mga lugar sa downstream area para may handa ang mga residente upang lumikas sa mataas na lugar. Sa ilang bahagi naman ng Cagayan Valley ay humupa na ang baha at nakakaranas na ng maayos na panahon. Ang Office of Civil Defense ay nag-deploy po ng 2 teams to communicate with our and coordinate with our LCEs sa mga immediate needs, and also yung anticipated needs natin na para kailangan ma-deploy immediately sa kanilang mga municipalities. Kasama po nila yung team ng DICT na nag-establish ng communication lines sa ating mga emergency operation centers. Samantala ngayong araw ay nakatakdang i-airlift ng Philippine Air Force ang mga food at non-food items gaya ng shelter repair kits at tarpaulins mula sa OCD para sa mga apektadong pamilya sa lalawigan ng Cagayan at Isabela. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dahil nga mga kabombo sa sunod-sunod na mga kalamidad na pumapasok dito sa ating bansa at tumatamang mga bagyo sa kalupaan ng Pilipinas, ang Department of Social Welfare and Development abay humingi na ang karagdagang pondo sa Department of Budget and Management para naman sa kanilang Quick Response Fund. Alam natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Baya Pinisa. Nang hingi muli ng karagdagang 875 milyong piso ang Department of Social Welfare and Development sa Department of Budget and Management para sa replenishment ng kanilang Quick Response Fund. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao, sinabi nito na normal talagang pinupunan ng Department of Budget and Management ang mga nagamit na pondo sa Quick Response Fund ng kanilang ahensya, pati na rin ang mga stockpile na naipamahagi na sa mga apektadong residente. Ito ay para raw hindi maantala ang kanilang mga operasyon tuwing may kalamidad sa iba't ibang bahagi ng bansa. At tiwala naman anya ang kanilang ahensya na mapagbibigyang muli ito ng DBM gaya ng lagi nitong ginagawa. The Department of Social Welfare and Development submitted a request for replenishment of our Quick Response Fund to the Department of Budget and Management in the amount of 875 million pesos. Well, ang Quick Response Fund naman, yan talaga ay nare-replenish kapag na-obligate na natin more than 50% of the amount that was provided to us. So, we are very confident that the Department of Budget and Management will act favorably on our request as they have previously done in the past naman. Kasunod dito ay siniguro ng tagapagsalita na patuloy ang mga operasyon na ginagawa ng kanilang ahensya para makapagbigay ng karagdagang tulong sa mga nasalanta ng Bagyong Marce sa Region 2. Karamihan sa mga family food packs ay naka-preposition na sa ilang field offices ng ahensya sa mga bayan ng Cagayan at handa na umunong ipamahagi kahit anumang oras. As of this morning, nagpapahatid po ng karagdagang mga family food packs ang DSWD sa mga naapektuhang bayan dito sa Region 2, particularly in Cagayan Province. And batay po doon sa ulat na naipaabot po sa amin kaninang umaga, mahigit 1,000 na mga family food packs yung nai-release na natin as augmentation support to the local government unit. Meron tayong mga ongoing distribution of family food packs. In most of the municipalities in the province of Cagayan, meron naman tayong mga naka-preposition na mga family food packs dahil may mga last mile tayo sa lugar na iyan. Dagdag pa nito ay target umano na ahensya na makapagpadala ng panibagong 30,000 na family food packs sa naturang mga probinsya para sa mga maaari pang mangailangan ng mga ito. Sa kabilang banda ay mayroong kasalukuyang bilang na 220,000 ang mga stockpile relief packs ngayon ng Department of Social Welfare and Development. Ang target natin na ipadala sa probinsya ng Cagayan ay karagdagang 30,000 family food packs
based on our monitoring before tumama si Bagyong Marte, ang stockpiles natin in Region 1, Region 2, and Region 3 and INCAR ay nasa mahigit 220,000 family food packs. Karagdagan dyan, nagdagdag tayo ng production line o production hub in Central Luzon para ma-complement yung ongoing production sa National Resource Operations Center at mas madagdagan pa yung family food packs na i-distribute natin sa mga apektadong lugar. Samantala, patuloy naman ang mga ginagawang relief operations ng kanilang mga field offices sa mga apektadong rehiyon para hindi maantala ang pagbibigay serbisyo ng kanilang ahensya sa mga lubhang nasalanta ng bagyo. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mamaya may mga update pa tayo dyan. Samantala, pinayuhan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte na umalis na sa politika. Sinabi nito na sa anak na magpasalamat na lamang dahil nga ang kanyang ama ay naging Pangulo ng bansa habang naging Vice Presidente naman ito. Bira lamang anya ito sa isang pamilya dito sa Pilipinas. Payo pa niya sa kanyang anak, maghanap buhay na lamang o kaya magnegosyo basta mabuhay ng mapayapa at huwag nang mag-ambisyon dahil naging Vice Presidente na rin naman ito. Magugunitang iniimbestigahan doon sa House of Representatives ang Vice President dahil nga sa paggamit umano ng pondo na kanyang opisina ay napunta doon sa ilang mga proyekto na kini-question ng mga mambabatas at kahit nung siya ay kalihim pa ng Department of Education. Narito ang minsang naging payo ng dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang anak. Kung si Inday nakikinig, salamat ka na lang sa Diyos na ang tatay mo naging presidente, ikaw naging vice president. Bihirang-bihira yan ibigay sa isang pamilya. Bihirang-bihira yan sa ganun. Hindi lahat ng pamilya sa Pilipinas. Pasalamat na lang tayo. No, as fast as you can get out of politics, maghanap buhay ka ng negosyo, basta mabuhay ka lang mapayapa. Umalis ka na dyan sa politika. Huwag kang mag-ambisyon na dahil Vice President ka na. Si Inday, pumasok ng politika. You have to navigate yourself in the sea of politics. Hindi ko maturuan si Inday. Pati si Inday, hindi ko pagsabihan. Hindi na nakikinig sa akin yan. Yan ang anak ko na hindi nakikinig sa akin. Hindi mo maalis yan. Mahal mo talaga ang anak mo. Lalo na babae. Bagian mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang naging payo nito si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kanyang anak naman na si Vice President Sara Duterte na naharap nga sa kabi-kabilang pagkwestiyon mula sa hanay ng mga mambabatas. Samantala sa iba namang mga balita, tiniyak ng National Maritime Council na isang coherent at cohesive approach ang kanilang ipapatupad sa implementasyon ng bagong kambal na batas, itong Philippine Maritime Zone at Philippine Archipelagic Sea Lanes na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At ito nga ay tugon sa mga banta kung saan nalalagay sa alanganin ang seguridad ng ating bansa. Ayon kay National Maritime Council spokesperson retired Vice Admiral Alexander Lopez na mandato ng konseho na tiyaking epektibong na ipatutupad ang batas. Tiniyak naman ni Lopez na sapat ang resources ng ating bansa para bantayan ang ating teritoryo. Sinabi pa ng opisyal na bagamat ang sea lane passage ang babantayang kakailanganin pa rin ng assets at mga technical capabilities para i-monitor ang mga dumadaan na mga barko. Batay sa batas, limitado sa 3 lanes ang maaring daanan ng mga banyagang barko. Ito ay mga Balintang Channel, Sibuto at Celebes Sea. Ang Philippine Coast Guard naman ang siyang magpapatupad ng batas at ang International Maritime Organization ang maglalabas naman ng notice sa lahat ng mga barko at mga lumalabag ay papanagutin. Narito ang bahagi ng pahayag ni National Maritime Council spokesman Vice Admiral Alexander Lopez. Protect our maritime interests and strengthen our territorial integrity. With the signing today, this morning actually,
of the maritime zones and archipelagic sea lanes laws by our President, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. These two laws represent a whole-of-government initiative that highlights our unwavering determination to safeguard the Philippines' vast marine resources and assert our sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction over our maritime zones. Yan ang bahagi ng pahayag ni National Maritime Council spokesperson, Vice Admiral Alexander Lopez. Kaugnay pa rin yan mga kabombo, maglalabas sa mga susunod na pagkakataon ng improved version ng mapa ang ating bansa. Kasunod yan ng pagsasabatas na nga nitong Maritime Zones Act at Philippine Archipelagic Sea Lanes Act. Inihayag ni Undersecretary Peter Tiangco, ang Administrator ng National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA, na ang bagong mapa ay kapapalooban ng lahat ng mga lugar na sakop ng soberanya ng ating bansa at yung sovereign rights ng Pilipinas, kabilang na ang West Philippine Sea. Pantapat ito mga kabombo doon sa 10-dash line ng bansang China na una nang ibinasura ng international body. At ayon nga kay Tiangco, ang malaking kaibahan ng ating mapa ay mayroon itong legal na batayan at sinusuportahan ng mga umiiral na batas hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa international level. Sa ngayon ay sinabi nga ni Tiangco na inaantay na lamang nila ang paglalabas ng implementing rules and regulations upang mapagtibay at tuluyang mailathala ito sa mga pampublikong sirkulasyon. Nabatid na noong 2012 ay huling naglabas ng mapa ang ating bansa. Kaugnay niyan, narito pa mga pahayag ni National Maritime Administrator Undersecretary Peter Tiangco. So, all areas where the Philippines has sovereignty and sovereign rights will be included in our new map. Bahagi yan mga pahayag ni NAMRIA Administrator Undersecretary Peter Tiangco. Samantala, pinuri si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa paglagda nito sa dalawang bagong batas matapos nga ang 18 taon sa pagbabalangkas nito sa malaking bagay nga sa pagpapalakas naman sa maritime security and economic development ng Pilipinas. Ayon kay Senator Francis Tolentino, ang bagong batas na ito ay tungang Philippine Maritime Zone Act at Philippine Archipelagic Sea Lanes Act ay nasa linya ng domestic at international laws, kabilang na ang UN Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, ang Philippine Maritime Zone Act at nagdideklara ng mga maritime zone ng Pilipinas ayon sa pamantayan ng UNCLOS at nagtatatag ng mga archipelagic sea lanes na lumilikha naman ng mga ruta sa pamamagitan ng tubig at airspace ng bansa. Habang ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act naman ay naglalayong magtatag ng sistema ng mga archipelagic sea lanes at air routes na nagpapahintulot naman sa mga banyagang sasakyang pamdagat at sasakyang panghimpapawid na gamitin ang karapatan ng mga sea lanes passage. Sinabi ni Senator Francis Tolentino na ang dalawang batas na ito ay kabilang sa priority measures ng Marcos administration. Ay naman kay Representative Maria Rachel Arenas, ang Philippine Maritime Zones Act ay nagbibigay daan sa pamahalaan upang epektibong maipatupad ang mga batas sa loob at labas ng bansa upang mapangalagaan ang yamang dagat at isda ng bansa at upang mapanatili ang kapaligiran ng karagatan. Sa kabilang banda naman, ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act ay magpoprotekta naman sa integridad at seguridad ng bansa sa West Philippine Sea at iba pang karagdagang teritorial. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. This is essential in establishing the extent of our maritime jurisdiction and to ensure that our rights and duties as an archipelagic state are well defined in order that all Filipinos can rightfully enjoy the riches of our seas. Our people, especially our fisherfolk, should be able to pursue their livelihood free from uncertainty and harassment. We must be able to harness mineral and energy resources in our seabed. Yan ang bahagi ng talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, nagbabala naman ang Department of Health sa publiko laban doon sa mga maling impormasyon na kumakalat na naman hinggil sa pinagmulan ng COVID-19. Kabilang na ang mga kaukulang treatment daw ukol dito.
Sa inilabas nga na statement ng naturang ahensya ay pinag-iingat nito ang publiko doon sa mga maling impormasyon na kung saan ay sinasabing na diskubre ng bansang Singapore na hindi virus ang COVID-19, sa halip ito ay isang bacteria na exposed sa radiation. Nagiging dahilan ito ng pagkamatay daw ng isang tao dahil sa pamumuo ng dugo. Una nang linaw ng Singapore Ministry of Health na hindi nanggaling sa kanilang naturang impormasyon. Uling ang nilinaw ng ahensya ng COVID-19 ay sanhi ng SARS-CoV-2 virus at hindi bacteria. Inabisuhan din ng Department of Health ang lahat na maging vigilante at mapanuri doon sa mga nababasang impormasyon at huwag itong agad na paniwalaan, lalo na kung walang sapat na basihan. Bombo International News. Pinabibilisin na ng transition team ni President-elect Donald Trump ang pagpunan sa mga kritikal na posisyon sa White House. Inanunsyo ni Trump na ang kanyang campaign co-manager na si Susie Wiles ay magiging Chief of Staff ng White House. Inaasahan na bubuo itong si Wiles ng mga pangalan na uupo sa mga posisyon. Kasama nito sa magpipili nga ang White House team at si Trump at ang mga transition co-chairs. Samantala, naghahanda naman ang migrant support groups sa pagpapatupad naman ng isa sa mga pangako nga nitong si US President-elect Donald Trump na mass deportation. Sinabi ni Immigration Attorney Camille Markler na kasama niya ang 18 o 80 legal service providers sa estado ng New York ang nakahanda para ipagtanggol naman ang karapatan ng mga immigrants na hindi naging prioridad na tanggalin ng US Immigration Customs Enforcement. Inaasahan dito na mas malaking mga drug net operation para mapauwi ang mga illegal na imigrante. At nakahanda na rin itong ilang mga bahay, sambahan sa New York City para doon kupkupin ang ilang mga immigrants. Samantala, sa iba pang mga balita sa ibayong dagat, kinundi na naman ng European Union ang pag-atake ng Israel sa convoy ng United Nations Interim Force sa Lebanon. Sinabi ni European Union Foreign Policy Chief Joseph Borrell na hindi na tama itong madadamay pa mga kasapi ng United Nations peacekeepers. Mahalagaan niya na iwasan na lamang ng Israel ang anumang pagdamay sa mga UN peacekeepers forces. Una rito ay mayroong 6 na Malaysian peacekeepers ang nasugatan dahil sa pag-atake ng Israel. Magugunitang noon pang Setyembre 30 ay sinabihan na ng Israel ang United Nations peacekeepers na lisanin na ang Lebanon dahil sa mga matinding opensiba ng kanilang ipatutupad. Sa dagdag pang balita, iginiit ng Department of Agriculture na nananatiling stable ang supply ng agricultural products dito sa ating bansa. Yan ay kaugnay sa nalalapit na holiday o Christmas season. Ito ay dahil na rin sa mga isinagawang importasyon at yan ay para sa mga produkto upang mapunan at umalalay na rin sa mga local products at maabot ang demand ng ating bansa. Ayon nga kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, na babalanse naman ng importasyon ang supply ng agricultural products dito sa Pilipinas. Maganda rin anya ang lokal na produksyon ng gulay sa kabila ng mga kalamidad. Samantala, sakali man na magkaroon ng kakulangan sa supply ng baboy at manok, ay naghahanda na rin sila ng kanilang mga hakbang na gagawin. Kung maalala mga kabombo, malaki ang naging epekto ng African swine fever sa produksyon ng baboy dito sa Pilipinas. Samantala, ito namang kabuang bilang ng mga illicit vapor retailers abay umabot na sa 500 ang nahuhuli ayon sa BIR. Alamin natin ang buong detalye, may balita dyan si Bombo John Flores. Umabot na sa kabuuang 506 ang mga illicit vape retailers ang nahuhuli ng Bureau of Internal Revenue. Ito'y matapos ipag-utos ni BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr. ang nationwide crackdown trade sa mga tindahan ng vape shop. Ayon pa sa Commissioner, ipagpapatuloy ng kanilang ahensya ang panguhuli sa mga smugglers at tax invaders kung saan anya ay bilyong piso nawawala sa gobyerno. Nakatutok tayo dito dahil itong vape industry na to ay patuloy na lumalaki. Bagong industriya to, so kinakailangan na
bigyan natin sila ng edukasyon dahil nung nagsimula ito, ang vape products na to, hindi nila alam siguro na kinakailangan magbayad ng excise tax. That's why medyo aggressive tayo dito dahil gusto natin magkaroon ng education. Dahil again, thriving itong industriya na to at pagka hindi natin natutukan at i-educate ang mga nagnenegosyo dito ay patuloy na lalaganap ang illegal na kalakaran at hindi na natin makontrol. Ayon pa kay Lumagi, sa 2 linggong raid na kanilang isinagawa ay umabot na sa 181 million pesos ang kanilang nababawi na excise taxes sa mga illegal na vape products. Itong linggo pa lang na to, dun sa mga na-raid natin ay 181 million na agad ang nakuha natin dito. Samantala, sinabi rin ng ahensya na patuloy silang nakabantay sa mga retailers ng vape shop upang masugpo ang iligal na kalakalan ng mga smugglers. Para sa Bombo Network News, Bombo John Flores, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 20 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Kinumpirma ng dating bodyguard driver ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na Superman ang call sign umano ng dating mayor ng Davao City. Ang sinabi ng retiradong pulis na si Sanson Buenaventura ay mistulang pagkumpirma raw sa naging pahayag ng ilang personalidad kagaya na lamang ng mga dating miyembro na kinatatakutan doon sa naturang lugar, yung tinaguriang Davao Death Squad. Itong si Buenaventura na naging bodyguard at driver ni Duterte mula 1988 hanggang 2008 ay tinanong ni Batangas 2nd District Congresswoman Jervil Luistro sa pagdalo nito doon sa pagdinig ng Quad Committee dyan sa Kamara ng Representantes nitong Huwebes. At sinabi ni Buenaventura na Superman ang tawag kay Duterte ng ilang grupo dyan sa Davao City. Nang usisay naman ni Luistro, sinabi ni Buenaventura na wala itong alam sa sinasabing Davao Death Squad at media lamang umano ang gumawa raw ng naturang taguri o tag para naman sa naturang grupo. Ipinaalala naman itong si Luistro ang naging mga pahayag ni Duterte sa pagdinig ng Senado kung saan sinabi nito na mayroon talagang Davao Death Squad o DDS. Sa pagtatanong naman ng mambabatas, inamin ni Buenaventura na loyal ito kay Duterte. Ang pangalan ni Buenaventura ay ilang ulit nang nabanggit sa mga testimonya ng iba pang mga tao na nagsalita kaugnay naman ng Davao Death Squad. Sinabi ng self-confessed DDS hitman na si Arturo Las Cañas sa kanyang affidavit noong 2017 na si Buenaventura ay mayroong malaking papel sa DDS at siyang responsable sa logistic at usaping pananalapi at nagsilbing liaison officer upang maparating ang mga utos ni dating Pangulong Duterte. Ayon nga kay Las Cañas, si Buenaventura ang nagbababa ng mga kautusan ni Duterte kagaya na lamang ng pagpatay umano sa mga partikular na individual. Sa affidavit naman ng isang Jose Basilio inilarawan itong si Buenaventura bilang operational big boss ng Heinous Crime Investigation Section na nasa likod ng pagbibigay ng clearance sa operasyon ng DDS na tumatarget naman sa mga kriminal. Ayon kay Basilio, ang mga utos mula kay Buenaventura ay pinaniniwala ang nagmumula kay Duterte kaya sinusunod naman ito ng mga miyembro ng DDS. Nabanggit din ni dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Ruyina Garma na si Buenaventura na siya umanong nagbibigay ng 20,000 pesos na reward sa mga station commander ng bawat nakakapatay ng mga drug personalities. At kaugnay niyan, narito ang pagtatanong ni Congresswoman Luistro kay Buenaventura na kaugnay doon sa taguri kay dating Pangulong Duterte bilang Superman. Kung may radyo pa kami, Superman. At least you confirm Yes, Your Honor. that Superman is Mayor Duterte. Yun ang call sign niya sa radio. Yes, and he is actually called Superman by DDS. Do you confirm that? I do not do, ma'am. I do not do. Hindi Sa niyo amin po lang yun, alam? ma'am, sa radio. Sa radio, ma'am. Yan ang call sign niya sa radio. Sa amin yun. Everybody in DDS call Mayor Duterte as Superman. Sino pong DDS, ma'am? Mr. Buenaventura, Yes, Your Honor.
Are you not confirming to the Quadcom the existence of the Davao Death Squad? Narinig ko lang yan, ma'am, dahil ang nagbigay ng pangalan yan is media. Bahagi yan mga kabombo ng mga salaysay nitong si Buenaventura sa pagtatanong naman ni Congresswoman Luistro nang humarap siya dyan sa Quad Committee ng Kamara. Samantala, tiniyak naman ng Armed Forces of the Philippines na kanilang uubusin bago matapos ang taong ito ang natitirang 4 na guerrilla fronts sa bansa. Ito ang binigyang diin ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. sa isinagawang pulong balitaan. Naniniwala ang general na maisa sa katuparan nila ang pag-ubos nga sa naturang bilang ng mga natitirang guerrilla fronts. Ang naturang bilang nga namang ito ay mula sa dating 7 guerrilla fronts na naitala sa nakalipas na 3 buwan. Aminado ang Armed Forces of the Philippines na mayroon pa ring mga supporters ang naturang grupo na maaaring bumubuo naman ng maliliit na grupo. Karamihan sa mga ito ay linulusog umano ang ilang mga detachment ng Philippine National Police at ng mga militar. Batay sa datos, sa abot na lamang sa mahigit 1,000 naman ang miyembro ng CPP-NPA-NDF mula sa dating higit 2,000 na naitala noong nakalipas na taon. Kinumpirma mga kabombo ng pamunuan ng Department of Migrant Workers na aabot sa 248 na mga Pilipino mula sa bansang Lebanon ang nakatakdang bumalik na dito sa Pilipinas. Ayon nga kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cagda, karamihan dyan sa kanila ay hinihintay na lamang yung kaukulang clearance para naman makalipad pabalik ng Pilipinas. Dagdag pa nito, lahat ng mga yan ay nagpahayag na ng kagustuhan na makabalik sa Pilipinas. Ito ay dahil na rin sa patuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at Lebanon. Ito ay alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tulungan ng mga overseas Filipino workers at iba pang mga Pinoy doon na mailayo sa panganib na dulot ng lumalalang kaguluhan sa gitnang silangan. Noong Oktubre 26 mga kabombo, nakabalik na sa Pilipinas ang nasa 270 na mga overseas Filipinos mula sa Lebanon upang makapagsimula muli ng kanilang kabuhayan dito sa ating bansa. Samantala, ang Department of Labor and Employment naman ay pinagmalaki ang epektibong programa nila para mapababa ang employment. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ni Bombo Jovino Galang. Ipinagmalaki ng Department of Labor and Employment ang tuloy-tuloy na pagbaba ng bilang ng mga Filipino na walang mga trabaho. Sinabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma, nagpapakita lamang na epektibo na ang programa na ipinapatupad nila para magkaroon ng trabaho ang mga Pinoy sa bansa. Koordinasyon at kolaborasyon sa pribadong sektor. Ang pinaka-specific na pwede kong gawing halimbawa ay ang pong IT, Business Process Associations of the Philippines sa pangunguna ni Ginoong Jack Madrid. Medyo regular po ang aming ugnayan, talakayan dahil sila ang nakakakita ano ba ang mga potensyal na trabaho na dapat yun ang ating ipang-i-impluensya sa mga kabataan, yung mga mag-aaral. Sa bahagi ng DOLE po, meron kaming mga programa may kinalaman sa youth employability. Bahagi dyan yung special program for the employment of students, government internship program, no? At yung pong job start. At bukod dyan, yung tumutumbok dun sa pag-impluensya, yung pong career support development program. At meron din po kaming mahigpit na ugnayan sa mga educational institutions. Meron po kaming mga memorandum sa kanila na ang mga educational institution ay nagiging job placement offices. Natitiyak din ito na hanggang sa buwan ng Disyembre ay mayroon ng adjustment ang lahat ng mga manggagawa dahil ito ay kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkaroon ng pagbabago sa lahat ng mga minimum wage earners. Bigay po ng direktiba ang ating Pangulo na sabi niya sa mga regional tripartite wages and productivity boards, conduct a timely review 60 days prior to the anniversary date of your latest wage adjustment. At gusto ko lang pong ibalita na on the basis of that directive, meron na pong 7 regional tripartite wages and productivity boards na nakatapos ng kanilang proseso at nakapagpalabas na ng corresponding minimum wage adjustment. Pinangunahan niya ng National Capital Region. At ito pong buwan na ito hanggang ay meron po namang 6 na regions na
dumadaan sa iba-ibang mga proseso. Pero lahat po ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards ay makakatapos sa proseso at makapagpapalabas po ng kanilang minimum wage adjustment sa loob po ng taon na ito. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, nais ni House Assistant Minority Leader Congresswoman Arlene Brosas na masimula na ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Ito'y makarang malantad sa pagdinig ng House Committee on Good Governance and Public Accountability o Blue Ribbon Committee ng Kamara ang umano'y gawa-gawang mga resibo sa paggastos ng confidential funds ng Office of the Vice President. Tinukoy nga ni Brosas ang 158 questionable raw na resibo na magkakapareho ng ink signatures, mali-mali ang mga petsa at tila imbento yung mga pangalan. Ayon pa kay Brosas, indikasyon ito ng large-scale fraud at corruption at hindi lang simpleng kaso ng documentation errors at kundi malinaw na tangka talagang pagtatakip sa maling paggamit ng pera ng taong bayan. Iginit pa ni Brosas na ang ganitong fabrication umano ng official documents ay malinaw na pagtataksil sa tiwala ng mamamayan. Malinaw din anya ito na korupsyon na isa ring impeachable offense sa ilalim ng ating saligang batas. At ang Bombo Radio Philippines ay bukas naman para sa panig ng Vice Presidente upang bigyang linaw ang usapin tungkol sa naturang mga aligasyon na naungkat dyan sa Kamara. Samantala nagpahayag ng pagkabilib ang isang kaalyado ni dating Vice President Leni Robredo sa paghahanap ng katotohanan ng House Quad Committee sa mga kaso ng extrajudicial killing sa Duterte drug war at ang kaugnayan nito sa illegal na operasyon naman ng Philippine Offshore Gaming Operators at kalakalan ng illegal na droga sa bansa. Sa kanyang manifestasyon sa pagdinig ng Huwebes, pinuri ni Assistant Minority Leader at Camarines Sur 3rd District Representative Gabriel Bordado Jr. ang Quad Committee sa mga nagdaang buwan upang lumabas ang katotohanan. Ang Quad Committee ay binubuo ng Committees on Dangerous Drugs na pinamunuan naman ni Representative Robert Ace Barbers, Public Order and Safety na pinamunuan naman ni Representative Dan Fernandez, Human Rights na pinamunuan ni Benvenido Abante at maging itong Public Accounts na pinamunuan naman ni Joseph Stephen Paduano. At pinuri rin ni Bordado sina Senior Deputy Speaker Don Gonzales, Deputy Speaker J.J. Suarez at Representative Romeo Acop na kasama sa pagkasagawa ng investigasyon. Iginit din ng mambabatas ang pangailangan na mapanagot ang mga nasa likod ng naturang mga pagpatay. Nanawagan din ang kinatawan ng Camarines Sur na magkaisa at ipagpatuloy ang paghanap sa katarungan para sa naapektuhang pamilya at mga komunidad. Oras natin mga kabombo, 19 na minuto bago sumapit ang ika-8 ng umaga. Pinuri naman ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang paglagda nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. doon sa pagsasabatas nga ng panukalang Maritime Zones Act at Philippine Archipelagic Sea Lanes Law. Ayon sa pinuno ng Kamara, ang pagbibigay ng proteksyon sa pinag-aagawang teritoryo ay malinaw na nasa loob nga ng ating mga nais na mangyari, lalo na dito sa 200-mile Special Economic Zone ng Pilipinas na pilit naman pinapasok ng ilang mga bansa. Hindi lang sa usapin ng pambansang pagkakakilanlan, ngunit issue rin umano ang aspetong pang-ekonomiya, seguridad sa pagkain at mahalagang ligasiya na rin ng ating bansa. Batay na rin sa mga pagtaya at pag-aaral, mayroong malawak na yaman dagat na nakaimbak na langis sa bahagi ng West Philippine Sea na dapat nating pangalagaan at mapahalagahan at mapakinabangan na rin ng susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Ayon pa kay Speaker Romualdez, ang dalawang bagong batas ay magpapadala ng senyales sa mga karating na bansa ng Pilipinas na handa itong protektahan ang ating teritoryo. Pinasalamatan naman ng pinuno ng Kongreso ang hindi natitinag na paninindigan ni Pangulong Marcos na depensahan ang interes ng bansa sa pinag-aagawang teritoryo diyan sa naturang bahagi ng karagatan. Ang dalawang bagong batas umano ay tumatalima sa United Nations Convention on the Law of the Sea na kumikilala sa 200-mile exclusive economic zone ng Pilipinas at nagpapahintulot naman na magpasa ng mga pambansang legislasyon
para maprotektahan ito. Ang Pilipinas at China ay kapwa lumagda sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Pagtitibayin din ng naturang mga hakbang ng Pilipinas ang iba pang mga umiiral na mga patakaran kaugnay ng pangalaga dyan sa naturang parte ng karagatan at ganun din yung ruling na inilabas ng Permanent Court of Arbitration na kumikilala sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa United Nations Convention on the Law of the Sea at pagbasura naman sa angkin ng China na halos buong bahagi po ng karagatan ay nais na nilang sakupin kasama na ang West Philippine Sea. Hinimok niya ang China na itigil na ang pananakop sa naturang parte ng ating teritoryo at hayaan ang Pilipinas na igiit ang soberanya at legal na karapatan sa West Philippine Sea kasama na ang pagpapanatili ng marine at gas at oil resources na nananatili doon. Samantala, minamadali na ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga proyektong pabahay naman para sa mga overseas Filipino workers. Kaugnay nito ay nakipagkasundo nga ang Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD sa Department of Migrant Workers para gawing formal itong pagpapalawak ng access ng mga overseas Filipino workers sa mga murang pabahay sa ilalim po ng programa ng ating pamahalaan. Ito nga ay sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Magkasamang nilagdaan ni Department of Human Settlement and Urban Development Secretary Jose Rezalino Acuzar at Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak ang isang Joint Memorandum Circular Number 1 Series of 2024. Makakatuwang ng dalawang ahensya sa programa naman ang Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund. Sa ilalim nito ay pinadali ang proseso sa pag-apply para sa nasabing mga housing program. Ang hakbang na ito ng gobyerno ay bilang pagkilala na rin sa malaking ambag ng mga manggagawang Pilipino sa ekonomiya ng ating bansa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ngayong araw ho, ika-5 araw ho ito ng filing ng Certificate of Candidacy dyan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. E naman, maki-update tayo kung may mga humabol pa ba ng mga grupo, ng mga politiko at mga local officials na rin na nais makabalik sa pwesto. Alamin natin yan sa mga tinutukang balita at impormasyon. Hatid ng Star FM Cotabato. Matagumpay na nakapaghain ng kanilang kandidatura ang ilang miyembro ng iba't ibang partidong politikal sa ika-5 araw ng filing ng Certificates of Candidacies at Manifestation of Intent to Participate sa Bangsamoro Electoral Office. Sa Bangsamoro Party o BAPA, nakapaghain na ng kanyang kandidatura si Moro National Liberation Front o MNLF Chairman at Ministry of Local Employment Minister Muslim Ensema ng kanyang kandidatura. Kasama rin ito naghain ang iba pang lider ng partido. Sa kanyang pahayag, binigyan din niya ang pangako ng MNLF sa mapayapang demokratikong partisipasyon sa kabila ng pagbubukod ng sulu sa rehiyon ng Bangsamoro. Sa Partidong United Bangsamoro Justice Party o UBJP, nakapaghain na rin ng kanyang kandidatura sa incumbent Chief Minister Ahod Ibrahim at iba pang lider ng partido. Sa panayam ng punong ministro, binigyan din ito ang paglipat ng rehiyon mula sa armadong tunggalian tungo sa pagkikipag-ugnayan sa elektoral at binanggit din niya ang kahalagahan ng pagkakahanay sa Comprehensive Agreement sa Bangsamoro at sa Bangsamoro Organic Law para sa mapagkakatiwalaang halalan. Para naman sa kakandidato para sa Parliamentary District na naghain ng kanilang mga kandidatura ay kinabibilangin nina Attorney Ishak Veloso Mastura ng Pro Bangsamoro para sa 3rd District ng Maguindanao del Norte, dating Barangay Chairman ng Bagwa 1, Zaruminteng Andong Midtimbang ng UBJP para sa 2nd District ng Cotabato City. Vice-Gobernador ng Maguindanao del Norte Abdul Nasir Thong M. Abbas ng UBJP para sa 4th District ng Maguindanao del Norte. MILF General Headquarters Commander Abdul Kudos P. Balitok para sa 1st District ng Maguindanao del Norte. MILG Deputy Minister Dr. Ibrahim Ibay para sa 2nd District ng Maguindanao del Norte. Musib Badan Salipada ng Pro Bangsamoro para naman sa 2nd District ng Maguindanao del Norte. Inaasahan naman na dadagsain ang huling araw ng COC filing para sa kauna-unahang Bangsamoro Parliamentary Election sa Mayo 12 sa susunod na taon. Alhamdulillah, maayos naman yung ating filing. No? Secure naman yung mga kandidato, yung ating mga empleyado, lalo-lalo na yung publiko. So, yun nga, inaasahan pa natin na dadagsa pa yung mga kandidato. At yan ang ulat mula dito sa 93.7 Star FM Cotabato. Ito si Star DJ Kai nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country,
Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Oras natin 13 minuto bago sumapit ang 8 ng umaga. Ako naman tayo dyan sa Western Visayas, world-class na bus rapid transit system ay ipapairal daw sa Iloilo City. Alamin natin yan sa report ng Bombo Radio Iloilo. Plano ng Iloilo City Government ang pagsasailalim sa Public-Private Partnership or PPP para sa world-class na bus rapid transit system. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney David Garcia, Vice Chairman sa PPP Committee ng Iloilo City Government, sinabi nito na popondahan ng Swedish Government ang feasibility study ng proyekto. Ayon kay Garcia, ang feasibility study ang magsisilbing basihan para sa solicited proposal para sa mga investors. Ang nasabing pag-aaral ay isang tutukoy upang hindi maapektuhan ng bus rapid transit ang jeepney system sa lungsod. Una nang lumagda ang Iloilo City Government ng Memorandum of Agreement kasama ang Swed Fund, ang development finance institution ng Swedish Government para sa 6 million Swedish krona o 33 million pesos on behalf ng Metro Iloilo Guimaras Economic Development Council. Sakop ng nasabing grant ang pagpondo sa comprehensive feasibility study, technical assessments, financial projections at environmental and social impact analysis. Inimbitahan naman ng Sweden, Spain, Thailand at France upang magpasa ng bids para sa proyekto. We will send them invitations for them to bid if they're interested to bid, no? And then who gets the best bid, then sila ang kuha niya consultant. If that 33 million will not be enough, no, they are willing, the Swed Fund or the Swedish government is willing to add some more. I'm thinking, I'm imagining, but there's a feasibility study. And then after the feasibility study, then this is probably the time nga may ara nakita sang solicited proposals. Ang mga PPP projects that are coming in are mostly unsolicited. Actually, all are unsolicited. Si Attorney David Garcia, mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ronel Palencia Brabanzo para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, mahigit 300 magsasaka dumalo sa 2024 Post-Zona Forum sa Tuburan, Cebu. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. May buong pagbabalita ang Bombo Radio Cebu. Nagsagawa ng Post-State of the Nation Address Forum ang iba't ibang ahensya ng pambansang pamahalaan kahapon, araw ng Biyernes, Nobyembre 8, 2024 sa Municipal Covered Court ng Bayan ng Tuburan sa Hilagang Cebu. Ito ay pinangunahan ng Presidential Communications Office sa pamamagitan ng Philippine Information Agency na naglalaman ng temang Cultivating Agriculture for Tourism Development and Opportunities under New Philippines. Layunin ng pagtitipon ay palawak ang mga mahahalagang punto mula sa ikalawang sona ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isa sa mga highlight ng event ay ang Caravan of Services mula sa mga piling ahensya ng national government. Naglalayon din ito na i-highlight kung paano ginawa ng Bayan ng Tuburan ang pangunahing pinagmumulan ng kabuhayan ay ang pagsasaka at ang pagtataguyod nito ng turismo ay maaring bumuo ng pagkakataon sa lokal na ekonomiya. Ang forum ay dinaluhan ng humigit kumulang 350 na mga coffee at regular farmers mula sa 35 barangay ng bayan. Kabilang sa mga kalahok na regional na ahensya sa Government Service Caravan ay ang Department of Agriculture, Land Transportation Office, Philippine Statistics Authority, Department of Health, Department of Science and Technology, Pag-ibig Fund, Department of Environment and Natural Resources, National Irrigation Authority at ng Department of Trade and Industry. Samantalang sa kabilang panig naman, lubos din ang pasasalamat ni Tuburan Cebu Mayor Democrito Diamante sa mga aktibidad na ginawa sa kanyang bayan at sa pagbibigay karangalan sa sikat na coffee at mga magsasaka nito. Para sa akin, parang convergence. Lahat ng agencies na tumutulong para sa kalibukasan ng mga mahirap at mga kababayan. 7,100 islands, 81 provinces, agad kayo 1,560 towns, considerate gamot para na tanan. Ating napakinggan si Tuburan Cebu Mayor Democrito Diamante. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor
Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Pinoy athlete nakapag-uwi ng medalya mula naman sa Taekwondo Championship na ginanap sa Indonesia. Alamin natin ang detalye niyan sa report ng Star FM Manila. Inuwi ng atletang Pinoy na si Raimundo Yomyom Calamba III ang silver medal sa Kasad 6th Asian Taekwondo Open Championship 2024 na ginanap sa Tangerang, Indonesia. Hindi inakala ni Raimundo ang tagumpay na nakamit sa unang international competition dahil na rin sa hirap na naranasan para makapasok sa under 54 kg na kategorya. Hindi ko po talaga in-expect yung laro na po yun kasi first timer po ako talaga po sir, like first na labas ko po talaga yun sa buong buhay ko po and never po ako lumabas sa mga competitions po like ganun. Sobrang saya ko po sir nung nakuha ko po yung silver medal. Malaki-laking weight po yung kinat ko para po makuha ko po yung under 54 kilograms. Every day, twice po akong nagtitraining from morning, tapos papasok po ako, tapos magtitraining na naman po ako ng gabi. Tip naman ni Yomyom para sa mga batang atletang gustong sumubok ng sport na taekwondo ay maging disiplinado at mag-focus upang hindi masayang ang paghihirap sa training. Ibinahagi rin niya ang kanyang mga naging inspirasyon para sa laban. Yung pinaka-inspirasyon ko po sa paglaro ng competition na yun po is yung magulang ko po and sa Panginoon and sa girlfriend ko po. Hindi ko po makakalimutan yung girlfriend ko. Bahagi ng eksklusibong panayam ng 102.7 Star FM Manila sa Taekwondo silver medalist na si Raimundo Yomyom Calamba III. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Star DJ German Bolero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantala, pinagtanggol ng Los Angeles Lakers ang paglipat kay Bronny James sa kanilang South Bay Lakers team ng NBA G League. Sinabi ni Lakers coach JJ Redick na meron ng talagang plano ang kupunan na hatiin ang oras ng mga rookie dyan sa NBA at G League. Mula pa sa simula ng paglalaro nitong si Bronny ay alam na rin ang plano na magiging hakbang ang naturang mga development at naipaalam na rin ito kay LeBron James. Sa unang 8 laro ng Lakers ay 3 pagkakataon lamang na nakapaglaro ang batang James kung saan ay mayroon itong naitalang 4 na punto sa loob ng kabuang 13 minutong paglalaro. Magugunitang nagtala ng record sa kasaysayan ng NBA ang mag-amang James dahil sa sila lamang ang magkasama na nakakapaglaro ng sabay sa isang kupunan. Hindi na matiyak ng Lakers coach kung kailan makakabalik sa NBA ang nakababatang si Bronny James. Football Entertainment News. Samantala, ang Cebu-based dance crew na SZHD abay kakatawan sa Pilipinas sa Dance Supremacy International 2024 sa bansang Japan ngayong buwan. Alamin natin ang buong detalye. May pag-uulat ang Star FM Cebu. Naghahanda ng kumatawan sa Pilipinas ang Cebu-based dance crew na SZHD para sa 2024 Dance Supremacy International Competition sa Tokyo, Japan ngayong Nobyembre 22. Ang grupo na binubuo ng 7 miyembro ng LGBT community ay makikipaglaban sa mga nangungunang dance crew mula sa buong mundo kabilang ang mga kampiyon mula sa Russia, Canada at Malaysia. Ito pa ay magmarka ng isang makabuluhang milestone sa kanilang karera at para sa Filipino dance artistry. Nakatanggap na ang grupo ng multiple awards mula sa lokal, national at international na kompetisyon. Nitong taon lang din na nang sumali ang grupo sa Dance Supremacy Philippines kung saan nagkampiyon ito sa Small Crew Division. Pinuri pa ng pamahalaang lungsod ng Cebu ang grupo at tiwala umano ito sa kanilang kakayahan. Binigyan din pa ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia na ang kanilang pagrepresenta sa naturang kompetisyon ay magdala ng pride sa lungsod at maging sa bansa. It's a 7-member group of LGBT community. This year, they joined the Supremacy Philippines 2024 and they won the first and second places
in the small crew division out of 45 teams. And now they are going to represent the Philippines in the Dance Supremacy International in Tokyo, Japan this November. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Amber nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Bombo Business News! May kaparaanan ngayon ang Department of Agriculture para daw tuluyang mapababa ang presyo ng bigas sa Metro Manila. Ayon nga kay Department of Agriculture spokesperson, Assistant Secretary Arnel de Mesa, na nagkasundo ang mga opisyal ng kanilang opisina para naman sa market masters at representatives kung saan pumayag naman sila na limitahan ang kita sa mga regular at well-milled rice ng hanggang 3 piso hanggang 5 piso sa kada kilo. Dahil dito ay mayroon na tiga 43 piso kada kilo ang mabibenta sa Metro Manila na uri ng bigas sa mga susunod na linggo. Base na rin kasi sa data ng Department of Agriculture na ang kasalukuyang presyo ng bigas ay nasa 50 pesos at kada kilo po yan mga kabombo. At maglalagay na rin sila ng mas maraming mga kadiwa centers na mas marami naman ang makakabili ng murang bigas. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Para naman sa mga nag-aabang sa palitan ng update. Para naman sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na ito lang mga kabombo, ang katumbas ng isang US dollar ay nasa 58 pesos and 26 centavos. Ang Hong Kong dollar ay 7 pesos 56 centavos. Singaporean dollar 44 pesos and 50 centavos. Saudi Arabian rial 15 pesos 64 centavos. Ang euro naman ay 63 pesos and 48 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Maging updated sa mga balita at impormasyon, maaaring tumutok sa mga platform ng Bombo Radio Philippines at maaari po itong subaybayan sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At dyan nga sa parte ng Visayas, para sa mga Ilonggo speaking, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. Doon sa mga Cebuano speaking, Bombo Radio Cebu. Doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Calibo. At sa mga Waray ay Bombo Radio Tacloban. Pagkakataong ito, sama-sama tayong manalangin ng Orasyo Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombot ka Sir Nation, sa ating Christmas countdown, 46 days to go bago ang araw ng Pasko. At mga kabombo, 1 linggo na lamang ho, 7 araw na lamang bago sumapit po ang Dugong Bombo 2024. A little pain, a life to gain. Katuwang natin ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at Philippine Red Cross. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong, pamasko!
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos ang nakaligad sa takna, alas 8 sa aga. Mayang aga sunod sa Bacolod, Negros Occidental, nag-apply na panatuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon nga daw sang Sabado Pitsan 9 kita sabay sa bulan sa Nobyembre 2024. May kaupo diragad Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 10 ang takna sa ring aga sa pagadulong sa kapagpatpat. Sa pinakabadragkuhan na to sa ring mga balita lokal, balita national. Balita sa luwas ang pungsod, pinakabadragkuhan ng mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pagkauptan man sa bugos nga parsa sa DYWB Bombo Radio Patora Borders. Ato sa ring mga Bombo correspondent sa Bombo volunteer sa mga tagman sa pinakabadragkuhan nga mga balita. Antes ang tanan na ito na isining Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Kagaroon sabay sa ato sa inga Christmas Countdown. Nabiring 46 lang kadlaw. Pasko na. Gahilapit na lang gid, no? Bombo Kim. Ang adlaw sang Pasko, December 25, 2024. Ayun diri sa management and staff ng Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos. Ang nakaligat sa takna nga alas 8 sa aga, noong mga 13 panggon. Ang pinakabadrakuan aton sa nga mga balita sa aton sa nga top story of the day. Diri kita nay, no, sa pinakuling nga lakat sang panahon. Stress kay nasang kagahon ang Typhoon Marce, ang yara na sa 500 km west, no, sa Lawag City, Ilocos Norte, sa gwa na sa Philippine Area of Responsibility. Ginatawag din sa karon nga may international name na sa nga Sin o kon Yin Sing. Dala sa gyapon ang kabaskugon nga nagadangat sa 155 kilometros nga pag nga kilometros tag sa ka oras kag pagmadot tubtob sa 190 kilometros tag sa ka oras. Pero nagahulag ini siya west northwestward nga direksyon sa kadasigon nga 20 kilometros tag sa ka oras. Ipay kita kaway sa si Bagyo Marce pero may nagasulod naman. Ang isa ka low pressure area, no, diri sa aton kag may isa pagid, duha ka low pressure area. Ang ginabantayan karon nga ri sa bahin sa Guaya sa Philippine Area of Responsibility o kon sa bahin niya sang PAR. No, so ibalonin naton karon iya makabanan, no, sa bahin sa aton sining kapag pangalagad, no, diri man sa aton sining palatutunan, no. So pagamiuan ta lang, no, nga hindi magsulod. Gilayon niya makabanan, no, diri sa o kon hindi mangin isa ka bagyo. Diri iya sa bahin sang kwan, no, sa pungsod Pilipinas. Sige, no, so pero te ang tiyempo de sa aton subong nami gito, no. Nagatigi nagabiti ya ang silak ni Haring Adlaw subong nga aga sang Sabado. Ay, kamustang weekend naton? Natapos sa isa ka semana naman nga pagpangabudlay sa mga workers naton sa gobyerno. Kag at the same time iya makabanan, no, sa bahin man asang aton sining mga estudyante kag mga manunudlo. Di sining semana tatlo lang kadlaw ang kwan, no, ang klase sa aton nga mga estudyante, no, kay Lunes may ara sang kwan, ano, sang or Martes, no, may piyesta opisyal. Iba niya Lunes, why naman mga klase kay may mga rason man, no, sa mga teachers nila, no, pero Martes no, piyesta opisyal gid para sa aton nga mga kabobo. Okay, sige, no, so diri na kita, lito na kita sa pila ka mga dalaguan aton sa nga mga balita, no, sa aton sa nga mga top stories of the day. Sa patalaguan sa nga mga balita national, no, diri sa aton sa nga pagpangalagad, diman sa aton nga palatuntunan, no, so naghatag sang reaksyon ang anay presidente, no, sang pungsod Pilipinas. Former President Rodrigo Duterte,
no, angot sa pila ka mga pagtawag sa iya, no, sa chairman sa Committee on Human Rights, no, Justice and Human Rights sa House of Representatives, no, nga si Congressman Bienvenido Bini Abante. No, nga sige daw hindi among kadlawan lang ang kwan, no, ang ining alleged extrajudicial killing sa war on drugs sa Duterte administration nga kabuhi ang nagkalalagas dito. No, si Congressman Stephen Caraps Paduano nagahibubunot man, no, sa sining hindi pagtambong sa anay presidente, no, sa Quadcom hearing. No, so diri makabanan, no, ginapahayag nga ti kag nagapangaw sa gapon ko, no, sa respeto, no, diri ang House of Representatives, no, sa diri makabaran sa aton siring nga makota, at the same time sa aton siring nga makabombo, no, sa siring nga institusyon. No, so ti ano pagid ang kwandra, no, ang mga balantay naton, pero ang chairman, no, sa Committee on Public Order o Committee on Dangerous Drugs, no, sa House of Representatives nga chaired by Congressman Ace Barbers, no, ang nagpahayag, no, nga despite sang pagpamalibad, no, sang anay presidente, no, sang pungsod Pilipinas, President Digong, no, sa hindi sinipag tambong, no, diri sa House Quadcom nga hearing, hindi sa gyapon nila ini mapapanaugan sang sabpina. Ano sa ano nga mga rason nga hindi sa mapapanaugan sa sabpina, no? So ipa-explikan nato na dugang karon sa isa sa mga abogado diri sa mga yabahin sang kuan, ano, sa bahin sang syudad sang Bacolod. Oh, so pagod sa absence niya sa hearing, no, na disappoint diri sa House Quad Committee Co-Chair Representative Stephen Caraps Paduano, no, ang chairman sa Committee on Government Assets, no, sang House of Representatives. No, so at the same time si Committee on Human Rights sa chairman Bienvenido Beni Abante. Ano ang sabat sang aton presidente, no, sang pungsod Pilipinas, no? Si President Rodrigo Duterte, no, nagsabat diri mga kabanan, no, nga saling niya ti way na kutsimpo, no, parang magkadto pa dira sa bahin sang House of Representatives, no, kay ti saling niya daway naman sang bag-o pa nga ihambal nakon ako magkadto ko da kag ti magtambong ako kag magbaton ako sang ilang invitation sa House Quadcom, kay ang tanan hambal ko naman to sa Senado. Di mo gani ning lain to kay nagtusmog man abi ang Senado, no, nga magkandak sang hearing, no, dapat ya tani wala lanay duso diri ang Senado nga magkandak sang hearing para nga si former President Rodrigo Duterte dito lang matambong sa House Quadcom kay sila ito yung nakapamuno o sang sining hearing, no, kag isa pa, no, siling niya why nako kwarta nga iplite sa eroplano, iplite sa mga aid ko, iplite sa mga legal counsel ko. Pumapati ka to, why na sang kwarta ila pagli na personal nga gasto ito. Kung matambo ko bitahon kaya sa hearing mo pag na personal ang gasto gali. Oh, so ti rason nga raw kakaladlawan, no, so ti mo na bala kapag pati sa presidente kaya maging redundant na, no, ang ining nasambit nga pagpatagan sa hearing sa Quadcom. No, in short, why salig, no, si Digong sa House of Representatives kay gwada mga nagapungko da mga kuan mga congressman nga presidente gina-intimidate, no, ang mga resource person. Basta pag binaisay pa na sila da, no, so sino nga abogado da sa kuanaw, no, sa House of Representatives, no, si Abante daw hindi man sa abogado to, no, ang aktor da lang ang aktor nga si Dan Fernandez hindi man abogado, no, si former si abang lingkod party list representative sa Stephen Caraps Paduano hindi man abogado. But si Kwan, no, i-check tabi, no, si Congressman Ace Barbers, no, kay ini mga barbers ni mga apelyido mo ni sa politika nga kung sa din nangin sikat mahalin pa sang una mo. Oh, i-check tabi kung abogado ni siya, no, sa ato sa ring nga mga
kabombo, graduate lang sa to, no, sang Bachelor of Arts in Political Science, no, minor in Economics sa De La Salle University. Pero naka-master's degree man siya, no, in Public and Governance, no, ini si Congressman Ace Barbers. No, so daw hindi sa galikwan, no, hindi sa abogado man, no. Kag nangin lawmaker lang siya, no, kay elected siya, no, nga nga representative iya makabanan, no, sang I think Surigao del Norte. No, so kung mag-amo sina kag abogado dang interviewon nila basi kun kamo paya ang makuha sa abogado, no, o pero galing man naig man Japon, no, ang mga house squad ko kati sila riya ang naga direhir sa hearing mo. Sige, no, so istoryahan ta na karon, no, at the same time ining pahayag, no, sa aton nga presidente may advice siya, no, sa kay Vice President Sara Duterte Carpio nga samtang sa kay Sara Duterte sa bata niya, no, nga samtang temprano pa mabiya na to sa politika. Nya maswerte ang Pilipinas, no? Maswerte ining pamilya Duterte kay may amay nga nangin presidente, kay may bata nga nang vice presidente, ti Marcos presidente gid gani, no? Ti galing kay ginalantaw ni Digong sa sining nga sitwasyon, no? Nga daw ginalagas gid kag wala ginauntatan, no, si Vice President Sara, no, sang mga taga opposition kag at the same time sa administrasyon man. Nga daw ginapulihan sa subong. Nya ang advice sa pinakamanaming advice niya, no, kung pwede ti magbiya na sa politika. In short, ma-resign eh. No, hindi kag hindi na maghandom nga mangin presidente. Di ano pa yang aton nambal ni Digong? Okay na nagpresidente ako nga amay mo, nag-vice presidente ka man nga anak ta ka. No, so ti iba naghambal ang wise nga magkuan nito, no, nga mag-analisar ga siling, no, nga ti another naman nga kuan twist. Plat naman ni Digong, no, kay para, no, nga may ara naman sang may mas hatag simpatiya ti pag-post ng isa ka kuan, no, isa ka network, no, TV, no, pag-post swerte laban pa yato ang kuan mo, no, ang paghatag sang pagdayaw, no, kag pagpalangga kag pag-idulo, no, sa kay Sara may kuan man, may nagamulay man pero ilisipon, no, pero laban gid yati pati sa kay Digong Di another naman ini nga trick para makakuha sang simpatiya kag suporta, no, to check, no, kung bala may ara pa sang naga-support sa mga Duterte, especially kanday Sara Duterte nga mangin future president, kung madayon, no, sa bahin sang pungsod Pilipinas. Pero ti galing basi mautod, no, ang handom kay because nga ining mga ginaluto ka maistorya nga kuno maipailan sa impeachment case. Kay ang opposition dito, no, labi na gid sa grupo sa Makbayan, no, nagaduso na nga siya dapat impeach gid siya. No, mo na lang nga aton yang i-career yan, no. O nga ti pisaron ta ginbuto na sang 32 milyones ka mga Pilipino, sa mula na kadali impeach siya. Sa ano nga ba rason? Una, no, ining nadiskubrihan nga papagdispalko sa maresibo, imo-imo sa maresibo sa 125 million pesos ang confidential funds kaging gasto, no, sang Office of Vice President sa sulod lamang sang 11 kaadlaw. Daw dira nag-ugat ti 125 milyones ini, no, nga confidential fund, pero kung bilyones way ta ginasapak, no. Amo na ganing akon siling ko mamalakpak gid pati TL ko imbestigaran man sang House of Representatives, no, amin sa sang gobyerno like sang DPWH, like sang LTO, like sang pila ka Bureau of Customs, na mga korupsyon nga nagakalanabo da imbestigarin nyo man ha. Kaya niya hindi niya lahog nga kantidad ang involved sa mga enhensya sa DPWH, ang mga notice of disallowance sa ngalabot tag 500 bilyones pesos, no, tag 500 milyones o kon 5 billion pesos masubra. Abeber, imbestigahin nyo man na bala. Kaya dumatsagan ko sa inyo daw sa daw isa lang gid obligasyon nyo. Daw nga tutok lang kamo sa mga Duterte. Manginsa sa gobyerno nga makurap, di bla? Nga nagapatuban sa proyekto nga di amo. Like sa Department of Public Works and Highways, dira ya goro
no, mas na grabe pag ito sa patiyas ang tawo da sa inyo, no, sa inyo nga mga lawmakers, kung tandugon yun na kay bisigaran, tigali ka headlock man kamo, no? Ano tahap man kamo? O, kay hindi para sa interest nyo mo. Hindi na para sa interest nyo, ka-out na sa interest nyo. Kay interest is isa man lang. Ganisugon ang Duterte, gubuon ang Duterte, sa mata sa publiko para paabot sa 2028, tiway na palay-palay na. Di may tatlo pa kamo katuig, no? Nga gubuon ang Duterte. O, sige, kung dira na lang kita maungot, ati way gid sansa, ang Pilipinas para yon nga magalugmo. Sa kapigaduhon. Ang isyu sa korupsyon na pang-imbestigarin nyo da. Tanan nga mga LGUs na, no? Nga grabe ang korupsyon, grabe ang mga loan. Billions of pesos sa mga loan, pero ginapabayaan nyo lang ganyo. Nga grabe man, mas dako pa ganing kickback sini. Way gamon luoy tawo. 20 minutos na nakaligan sa takna ng Lasot Saga. Ano pa gid ang mga balita naton ka mga impormasyon, no? Ang update naton diri makabanan sa bahin sa sining nga Bulkan Kanlaon. Ginabalik-balikan naton ni ang mga LGU, no? Nga konsiderin dakong posibilidad nga mahalitan, no, sa sining posible o kung may magluntad nga paglupok iya makabanan sa bahin sang Bulkan Kanlaon. No, so naka-schedule madre sa aton makabanan si Mayor Maymay Manggilimutan, no, sang banwa sang La Castellana. Every time nga magtawag sa gali kayo hindi kami magtaminganay kay because nga ti may mga meeting siya, no, alang-alang gid kisa nagasiling gid siya ti daw ang La Castellana hindi magid siling kwana, no, apektado di subong so far, no, kay ti nagasugid ini sa depende, no, sa direksyon iya makabanan sang hangin, no, nga amo ang magadala sang baho sang asupre kag sang abo nga ginabuga sang bulkan Kanlaon, no. So ti mas maino na at ti sa aton ti may mga measures kita da ka preparasyon, no, dali sa aton sa nga mga kautar. At the same time ti ang banwa sa La Castellana gin-acknowledge man, no, nga ti nangin comprehensive ila sa nga kampanya sa ilang Anti-Drug Abuse Council, no, kon ADAC sa bahin sang DILG. Istoryahan tayo karon din sa aton sa nga pagpalagad rin sa aton sa nga para tuntunan. Samtang dugapay naton nga mga balita, no, ka mga impormasyon diri sa aton sa nga para tuntunan. Ang balita internasyonal ang pagdaog kuno ni Trump ni amo ning paglinong to, no, sang West Philippine Sea, no, ang pagdulog na sang China, no, sa pangharas kag pagpangbuli sa mga members dira sang Philippine Coast Guard. Kay si Trump kuno amo ning pacifier iya makabanan sang kwan mo, no, sang mga gera kung pwede pa lang ang pauntat-pauntaton, no, sang president-elect sang Amerika. Sige, 22 minutos sa kaligad sa tak ng Lasot Saga. Unahon tagoroto, no, si Attorney Jomax Ortiz, no, kay para nga maka-diskusyon kita diriyo, no, sang sining Quadcom hearing. No, so may statement gina-check ko ni Blato, no, ang statement ni former President Rodrigo Duterte, no, nga may gintawag kuno sa to nga congressman nga unggoy. No? May congressman sa nga gintawag niya nga kwan, nga unggoy. Sino ang congressman nga tinawag niya? No, kay di sa pagtambong, no, sa hearing sa bahinsang Quadcom. Okay. Ako na, Mr. Suabe. Sige, ara sa pekalinya Attorney Jomax Ortiz sa makilala nga lawyer, aton nga political analyst. Attorney, good morning. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Good morning, Bombo Ponce. Sa maukod nga tagpalamati mayong aga. Alright, no? Sige, salamat gid Attorney, no, sa siring time. So, Attorney, anong imo paglantaw sa diri kay ang former president naton, grabing alboruto sang aton nga mga congressmen, no, members sang Quadcom, o kung nagka-compose sa Quadcom nga way tumagtambong, no, ang aton former president kay sulit-sulit ako naman Japon hambal niya, no, dito sa Senado kag sa House of Representatives rason nga daw na dismayagid, disappointed ang mga congressmen naton. Una gid, I think may punto man si former President Digong, amo man gyapon sulit-sulit magyapon.
Anyway, he had already said his piece nga nagligad nga amo to kaning basihan man sang inakuha ang transcript of records agod ipadala sa ang ibanda nga grupo sa ICC. Okay? So, nga abi ipatawag mo paliwat si President Digong. Ano abi ang tuyo mo da? Idiin mo na manliwat? So nakita naman to medyo huyan gito si President Digong kay may admission siya. So kung ikaw resource speaker da nga bing ipadiin mo palawas mo da kay you will be kung sa barbecue pa barbecue kaya sang Quadcom committee. Oo. Oh, what's the use of appearing sa sinang committee? Una, ang question Bombo Pons, ayhan ma-contempt ang Quadcom, especially kanday Migo Takaraps? To me, the answer is no. Because wala siya nag-defy, kay in fact naka-appear na siya twice. Kundi, ang appearance siya, daya, will only be a surplusage. Meaning, daw, hindi na siya kinanglanon. So, that's why mamuot ka Bombo Pons sa hambal ni President Digong. Tingnan, sinong tao yan? Sinong unggoy na yan? Unggoy yan. Okay. Bombo Pons. So meaning, no, daw, galing kay ti sa procedure, no, sang hearing, dapat ya ara gid no, ang resource person nila. Amo lang ni galing ang ginalantaw kaysa sa mga problema, attorney. Kung ngati pamalibad na si former President Duterte because nga ang Senado nakauna abi invite sa iya kag nagkandak sila hearing man to. Kag regardless Bombo Pons kung ang Senado mo na natawag o kung ang House of Representatives. The point is, ang ginapatawag mo na yan, hindi na ordinary resource speaker. Resource person, kundi presidente niya, former president. You have to accord him sa ginatawag gamay ng respeto. Kung wala ka respeto, I think nga hatagan siya sang jutay nga ligwa, kag jutay man nga respeto. Bisan ano pa da ang sugid mo nga amuning aton presidente, ang una gid nag-appear na siya gani sa nadigad. So what's the use nga dugay-dugay mo pa apiron? Papiron mo sa House of Representatives. So, next question. Kung hindi siya mag-appear, can the Quadcom Committee or ang House of Representatives nga committee makasite him for contempt? To me, it is my personal opinion. The answer is no. Sa sinang na sitwasyon. Kay kung why gid siya nakaagi nga nag-appear, sang una, tinaya siguro pwede mo siya ma-cite for contempt. But the fact remains, nga you have to consider sang health ni President Digong. Nga tigulang na siya, kabudlay sa iya mag-appear da. Ikadua, nakatestify naman siya. It was a very lengthy discussion and answer. As a matter of fact, si Senator Hontiveros ganiya, naglakat, naguntat naman lang siya gani. Amo mangyapon ang sabat ni former President Digong nga sulit-sulit. Oo, kay ang ila man ang nga punto, nga kung nag-aresto ka sa isa ka dalakon, you instigate, you encourage him to fight. Ay, agot mapatay mo siya. That was the point man lang nga nakuha isang Quadcom committee. So, nakuha na nila inang punto nga it was also former President Digong nga nag-order gid nga ang drug war at all cost ipatuman mo. So, ano pang idugang mo da? Kay sulit-sulit mangyapon. So, to me, if you cite Mr. Digong for contempt, I think that will be an abuse of your authority as a Quadcom member or sang committee ba sang House of Representatives. Bombo Pons? Oo. Amo gani, no? So tani ang aton nga suggestion ba sang una sa ginahana pala ka ginakasa ining hearing sa Senado, siguro tani ma-joint na lang
no ang Senado kag ang Quadcom para isa na lang bala no ato ni kay laban-laban kun di na maunas digong pagkasunod di na ni mag-attend mo. Sus, pasalamat kapag ni Bumbo Pons na nag-appear. Kaya kung tanaon mo, pwede na siya makabalibad. Oo. Di namin ko Sa mag-joint pag- bala abi ang Congress na lang kag Senate pwede man ha? Yes, pwede gid. Wala man sang prohibition sinada. Tani ko nara to nakapagusto man pati migo ta karaps na naka question sa kay President Digong siguro kung nag-appear to kag daw hindi magsabat si Digong ba si migo ta karaps mo ma-move nga isite siya for contempt for not answering the question or for telling lies before the committee. Okay. So, mo ni no, Committee on Human Rights Chair nga si Congressman Bienvenido Bante nagalalain man siya ati hindi among kay nakadlaw-kadlawan niya lang ang mga nagkalamatay ito nga wala sa karason-rason. hindi nga ginakadlawan Bumbo Pons, kundi sala ang ilang proseso. Correct ka Bumbo Pons nga it should have been nga joint hearing na to save time rather than papiron mo to sa Senate, papiron mo pagid sa House of Representatives. Di ang ang Senate ya mas mataas na sa House of Representatives. Pariyo lang na papiron mo sa Supreme Court, nag-appeal sa Supreme Court, papiran mo pagid sa Court of Appeals. I think na over sila ang emosyon ng kadala sinisang House of Representatives. Kinanglan tani, they should think namion nila ang pagpaminsan nila, dalman nila kung balaus to ang ilang ginahimo. That's why by analogy siling ko daw kasubong lang sina in comparison nga nag-appear ang isa ka tao sa Supreme Court kay ginpatawag to ang issue amo sine tapos ipatawag naman sa Court of Appeals ang issue mo magyapon. So pag hindi ka mag-appear sa Court of Appeals, isite ka for contempt ng Court of Appeals? Answer is no. You cannot do that. That will be out of place already, kag inappropriate for that committee to cite the former president for contempt. They cannot do that to me. Kung in kaso muna nila kay President Digong, I think that issue will be raised before the Supreme Court. Bumbo Pons? Okay. Now, meaning, why na gid sila yamahimo, no? Kay hindi magani sa mapapanugan sa Pina, no? Sa dire ka invitation na gid to gani, no? Because of being a former president, amo na siya, attorney. Yes, ang punto sinada, ang presidente lain na siya, hindi mo na makumpara ng ordinaryo na siya nga tao na like any other resource person. If you recall, ang aton nga mga presidente si Presidente Rap, din kakita sina nga after 2 months ang iya conviction, he was granted pardon by Gloria Macapagal Arroyo. So, you say, because nga presidente siya, former president siya. Party sa Amerika. Anong natabo kay Nixon? Si Nixon impeached tani. Si Nixon pailan tani na kaso. Ano ang giniwo pagpungko ni Gerald Ford? Immediately, pila lang kay nadlaw ya, gin pardon na naman si Nixon. Kaya nga, because former president siya. So, you have to accord our former president that respect nga sa iya posisyon. If you do not respect his person, dapat may respeto ka man sa posisyon. Okay? Nga si Sara Duterte, why man to mag-appear sa ikadwa, ikatatlo to, why man siya ma-cite for contempt? Muna nakasimple Bumbo po, stane, hindi mag-emosyonal sila ni Abante, sila ni Migota Karaps, stane hindi sila magpadala sa ila emosyon. Kay ang guaya subong sa vlogger bala Bumbo Pons, Migota si Karaps, ginabira na subong sa mga vloggers. O tanawa da bla, siling na sa vloggers da, ang former commander sang NPA nagwa. Ano ka talawan ka man gali? Pariyo ka man gali. Tawgon mo si President Digong ikaward or talawan. Ikaw nga former commander ka nga nagwa ka man sa amo na. Kuna mo na talawan ka man. So you say naglabot sa amo na nga punto Bumbo Pons. Dapat nga
relax ang mga House of Representative members. Gamito nila hindi ilang tagipuson, hindi ang emosyon, kundi gamito nila ang utok. Oo. Kasimple man lang sinang issue mong bupons. Ang issue is, pwede mo makumpel ang former president to appear before the House of Representatives Committee. Okay. Bumbupons? Okay. Sige, ambal gani ti kun gali sa mga hearing ko ba siya tambal ni former President Digong niya why na kuya kwarta no kay gasto travel pa Manila ti pila nga nang dalon niya may legal counsel sa may mga COO sa tanan imo gid ni gali man gasto to ni niya gasto sa Quadcom kun i-invite ikaw dira. Hindi na bumbupons ko. Karon kon gastuhan na sang Quadcom kasi mambal na sila nga ginabayaran na sila. Oo. Matagan bla bumupon sa Malaysia. Of course, may kasarang na si President Digong. Pero ginahimo ya lang na nga daw rason. You read between the lines, bumupons bala. Tani sila ni Abante, ni Kong Karaps, Kanday Fernandez ni, tani, they should not be emotional about the whole issue. Oo. Kay karon mamalisyaan pa na sila. Nga piliton mo nga ambal na gani ang presidente nga hindi ito mag-appear, nga piliton mo pa. Oo, tumi, daw negative side na bumupons sa part sang Quadcom or sang House of Representatives Committee. May why gigabag o presidente from presidenta no sa ingat niya no akig sila sa akon. Ya sinipa ko lang sila karon. Ang lain kasi bumupos sa pangabala. Oh, sino bang unggoy na yan? Oo. So, kalaway na bumpons nga mo. Insights ko di bala kay tingko mas nami kita tanim atin sa former President Duterte kay ti lawyer versus hindi lawyer mo versus lawmaker. At bumupon siguro abot na ni President Digong. He would not like to stop down sa level sa nga muna subong makita mo daw ka immature for that committee sa House of Representatives nga kung hindi mag-appear ang presidente malain vote nyo ka magdalaing mo. Ano ba ang pangitao no? You know already kung ano ang answer ni President Digong. So ipatawag mo pa kay kabalo ka naman nga mo na yung answer ya. Just to give the House that opportunity nga sila naman. So ang buhay sina bumbupons, that will be treated by some as grandstanding already. Mambal naman sila, nugay na da, pakitang gilas na naman kamuda. Inyo na yan, pamulitika na yan, kaya May 2028, may elections na naman na. Amo na yang tuyo ya sa House of Representatives Committee, grandstanding, para nga sa preparasyon sa dason nga eleksyon. Kaya makampanya ka pa, narinagin lang yan sa TV, advance campaigning ni Bumbupons. So that committee is using that forum sa House of Representatives para nga makilalaan ka, Bumbupons. Amo na ang pagtratar sa ibang nga tao. So, in a negative way, hindi mayo for the for that committee. So, nating or nagapati ayan ikaw attorney within this before the year ends no matapos na ini kay ang main purpose man na siguro nga ti mapatawag si Digong anin imbutang closure no ang hearing but hindi sa magtambong mapilitan na lang ni gurong Quadcom nga ti i-terminate ang ining hearing this year or before the end of this year. Yes. Hindi na niya ang akon nga panginsindigan ni Bumbupons, no? The most ng day will be first week of December. Why na niya this will be dissolved? Kag kung ma-dissolve na siya, ginapaabot na niya si Atty. Harry Roque, sina mismo nga daw pag-dissolve, mapakita na siya, mapapresko na siya. Okay. Ginaulat na ni pag-dissolve sa committee. Kaya kung ma-dissolve na ini Bumbupons, ang tanan nga gincite for contempt, dira, including kay Garma, buyanan na sila Bumbupons. Hindi na siya ang buyanan na si Garma? Ilan na lang si Cassandra Ong? Pamuyanan na sila Bumbupons. Kaya ang very purpose ang committee na kung hindi ka magsabat, i-cite ka for contempt. Kung dissolve na ang committee, why na? In fact, si Paildon bala Bumbupons, no? Si Paildon bala? Invite man to?
O, lawig-lawig to iya nga priso. Mga 5 to 6 months to pagka-priso ya. O, ang iniya sa subong, pag-dissolve sini sang komite, bumbupons nga nag-investigar, tanana nga naging priso nila, pagabuyan na sila bumbupons. Okay? Sige, so muna aton nga lantawon Anyway, attorney, no, on the other hand, no, ari may gusto naman kong kuan reaction sa imo kay bal ni former President Rodrigo Duterte. Ang pinaka nami nga advice sa iya bata, Vice President Sara Duterte Carpio, nga as early as possible, no, kuan na sa magwa na sa politika, no? And ti maga-focus na lang sa negosyo kung ano kay yati ano pa na naka-presidente naman ako asabay mo, ikaw naka-vice presidente naman. Duay naman abisang handom pa siya sa kabuhi na, no? Sa ilang career sa politika. So may advice nga kung pwede ko no si Sara ma-step out na lang da sa politika, ti makonforme kami hansre. Sa nambal ko na bumbupon, salin pa sa nguna. Nga kon nagadil ka gani sa kay Presidente Gong, kon ano ang ihambalya, ang opposite among imo nga patihan. Okay? Correct? No, ay nga dumdum so na niya ayaw kong tatakbo ng presidente. Hindi ko kaya yan. Wala naman akong pera. Dumalagan siya. Okay? Pagkadto yato sa isa ka isla to, dalayang iyang speedboat to. Oh, nakadto to sila ni Bungo sa isa ka isla. Siling niya, wala sang makatandog sini nga isla diri sa West Philippine Sea. Ang China na hindi na diri kasulod. Oh, that was before election. Kaya nung natabo, again, the opposite ang ginimo ya. So in short, the former president is playing the poker game. Okay? He used to bluff us Filipinos. So kung magambal siya niya, ayaw kong tatakbo. Kita nun, nagdalagan siya gani iya mayor. Of course, why siya magdalagan senador? Kaya why siya nakinangsan? But to ensure na magdaog na si Basti, kaya kung si Basti lang mabunggo kay Nograles, posible perdiyon siya ni Nograles. Because ang national government will be funding kag supporting Mr. Nograles. So in order to ensure na madaog siya ang madalagan mayor, no, sang Davao City, kag pagkatapos sina pagdaog ya, ma-resign na siya. Si Basti mangyapon ipabulo siya na. So that is the way to bluff voters. So paghambal yang silingya na ikaw Sara, huwag ka nang tatakbo kay ma-concentrate ka sa negosyo. Buot silingon, madalagan si Sara Duterte. Kaya ara na niya sa bloodline nila ang politika. Hindi na nila makuha bombo pons. That is why when kung maghambal si Duterte nga amo ni, you believe the opposite of what he is saying. As simple as that, bombo pons. Mo gani na kay ti pag-post to sang kwan, no, sang sa nga statement niya, damo-damo punto ano mo, no, ng pagdayaw sa mga Duterte. President Digong, God bless President Digong, no. BP Sara, no, kailangan ka namin sa 2028, no. Subot singon damo pa tong nagasimpatiya to, so test of fire man na, no, whether nga ti kung may mga nagapalangga pa yan sa mga Duterte o kung damo ka palangga o kung damo nagatamay. So kung may mapusta da bubopons, pamahaw kag panyapon, no, kag panyaga, pustahin nyo, Sara Duterte is running for president sa 2028 bumupon. So may mapusta bumupon, pabalaan ko kay panyaga, panyapon kani nga kuan na bumupon. Klaro na ni bumupon. That cannot, hindi na maliwat bumupon nga senaryo sa 2028. Sara Duterte is running for president bumupon. Yeah, no? So ti amo naman ang aton nga ano no nga bantayan dira, no? Anyway, salamat ka attorney sa nga time ka. Good morning. So, sa tanan, mayong aga, kag saliwat. Salamat, Gid. Right, sige. Attorney Jomax Ortiz, sa mga kilalang political analyst naton, lawyer, political analyst rin sa Sudan sa Bacol. Pinsaraw naton, no, kati, bagay akon ginadayaw ko personally, no, si Congressman Ace Barbers, no, sang Surigao,
no, Del Norte, sa iya man sining as a professional mode niya bala, no, nga pagdala sang sining nga hearing sa Quadcom. No, kita mo sang nagligat to nambal na ginasa niya ti kung hindi man gid ya, we will try to invite, no, former President Rodrigo Duterte, but if he refused, no, magbaton sa invitation, ti wait kita sa mimo, no. So tagaan ta Japon respeto ang iya sining nga mga rason, with high respect as a former president, no, sa Republic of the Philippines. Di ba na ati useless sa masaga kita da ka buga pa nga buga, no? Nang hindi nasdigong ti anong tana. Oh, ti karon mabato ka mo da sa patot sa danay kay digong tapos mo na. O ti nga kung si Congressman Paduano, si Congressman Barbers, si Congressman Abante, no? Si Congressman Dan Fernandez maghaboy to sang mga corny jokes da kag mga may sense of humor nga mga tinaga to piestahan sang tawo, ha? Kung hindi si Digong, kung si Digong nga maghaboy sa mga tinaga, yan naga-enjoy ang tawo. Ano ang balon, no? Yan yung mga unggoy. Tinawag niya mga unggoy. Tapos may po to statement yan, ano? Gareklamo sila. Kaya hindi mo attend, no? Way ko inupliti. Pero do hindi man tuod mapatihan way sa inupliti kay sa kadamuon sa sang kwarta to nga natipon niya toto sa parma wealth issue to, no? Hindi man ta magpati. Bilyones man to. No, natipon sa mga Duterte to sa pandemic. Pero galing kay kung si Digong nga galing iyang maghambal, no? Kag maghaboy sa matinaga, no? Dunot kaya, no? Tapos kwan kaya nang pistahan isang tao din ang iyang mambas sa malote, ano? Reklamo sa sinipa kung ano sila karon. Gusto damo pa to reaksyon ka mga simpati to sa kay Digong, no? Ti mo ni bago sa katigulangon, pila na ni siya, 78 years old. No, nga to nanay presidente. No? So, ti kun nagapakadto lang kamos Digong ka po uli na. Kabalo na siya. Nyano ko, into na ko. GGO. Nga maten ko da. Nge nyo eh. Mambas Digong, nge nyo eh. Di ba? Diya, abutan na kamo. No, nga ubrada grandstanding na sa Quadcom. Pasikat lang kamo da. No? Kay kung sang una, nga ako na pag-analisar sinidri, kung porsige na ini, no? Sang Quadcom, nga patinon gin si Digong, no? Nag-attend na ni, kagway na bala nagkandak hearing ang Senate, kay para amo na lang gid nga aton nga bantayan. Tani nagpasar kita joint resolution nga ma-joint hearing na lang kita upod sa Senado, no? Para isa na lang. Kay kabalo naman kita sa batasan sa aton anay presidente. Kag hindi na siya lipungoy, no? Abogado na, naging prosecutor, no? So, nagasiling ko kapakadto, plong ko, papauli na sa Digong. Yan, ano nyo ko da? Ibitaron nyo ko, maten ko da, tapos ano nyo ko da, pakoyan. Hindi man na siguro bulag kag bungol, no? Hindi sa updated kung ano nang ginahimo kag katabo sa Congress da. Sa House of Representatives, kung anong kakatabo da. No? Sa proceedings, ang ilang Quadcom hearing, nga mga resource person, ginapang-intimidate, ginapa-ako, kung hindi gani magsabat sang hindi nila gusto nga sabat, i-contempt ka, imo for contempt ka. Diin ang demokrasya, sinadra. Diin ang fairness, no? Tapos tiyan mo na sakto manggid na ambal na to, pasikat sige, contempt mo, preson, i-detain Senado, proud ikaw, proud ka mo, anak mo na, di ba nga to the fair, balance, and fairly and squarely investigation. No? Hindi pag ko anong gusto tayo, tudlo mo na si Digong ha, kasagid ha, hindi mo na. No? So, dalon tayo makabanan, it depends upon sa ability o kung abilidad. No? Sa isa ka congressman, nga member sa Quadcom, kung paano sa magpisa-pisa pamangkot sa resource person, nga madakpan mo sa dayon, mabinggo mo sa dayon. Pero na bala, no? Kawatan, akto na ginto nga nangawat, pero palawadon mo to, kastiguhon mo, no? Punoon mo lagob lawas niya, bisan utdan mo pa na sa to dila, ang kawatan, bisan nakita na nangawat, hindi pa na mag-ako. No? Tindi mo na madala sa gulpiado, ikaw nangawat to, tiway. No? So, it depends upon sang art sa isa ka congressman magpamangkot.
No? Pero na kay Alice Go, nilingin ulo nyo. Sa kay Alice Go, ho? No? Kay, amo na, daw kulang siguro sa ato mga congressman. No? Ang abilidad sa pagpamangkot. No? Mahilo ako mo komentar sa mga kapulisan nga kung paano mabisigar, pero kamugli, wala man. Wala magli ka mo. Magpisa-pisa, mangkote, goan nyo, tayo pa. Pag gusto abin ninyo, express, no? Nga, diri pa lang kabos Bacolod, pag pamisok nyo liwat, dito na kamuto sa kuwano, dumagiti, di pwede bla na. Siyempre hindi pwede, no? Di mo natani. Ini mga reklamo, gaglinuwa, kag na baton sa publiko, tis duda sila Hindi na ano man na iya. Ano ba'y tawos likod niyo? Sinong tawos sa likod sa investigasyon? Aton, why mataga question sina? Ba't mas mayugit ka obligasyon niya sa mga lawmakers naton mo? Kung galing, ang investigation in aid of legislation, hindi na mapatihan. No? Kay lunsay na tanan, hokos-pokos. Ka-grandstanding ang obra nila. Matapos ang investigation ni, tembot kung anong ma-prove nyo na. Pero na, ang ambal nyo to nga pati ang mga love affair ni Garma ka ni Duterte na ukayanto, former PCSO Manager, no? Anong sabat sang former president sa gipamangko sa Senado? Yeah, Mr. President, no? Tuod na nga may relasyon ka mo ni Garma? Anong sabat to ni Digong to? Binuyayaw niya pa? GEG. Nyay! Bueno, gimaguro babayi, Pwede ba? Ini nga mabagay kung tani. Although to department sa investigation naton, but anong main point ta? Anong agenda ta? Kag anong main course naton sinadra? No? Tinutuyo ta? No? To come up sa konklusyon sa hearing nga ini. Whether we can prove, no, nga indeed may ara sa extrajudicial killings, kadungan sa war on drug implementation sa Duterte administration. Pero ganun man, tapos ng hearing, do ay pagkikita sa may na-prove diri. No? Mga suhulay ito, sino to? Napatawag sa Ibunggo to? Patawag sa De La Rosa to? Wala. Kaya because ang interparliamentary procedure nga ginatawag. No? Hindi pwede. Nga tika mo pero yung lumikir, mo nang imbestigaran nyo da. It will become useless. Gastos ang gobyerno. No? Pila bala? Ang gastos ta sa radra, manta sa may na-prove, ano pa nga mga recommendations ang imuon naton sa konklusyon sa hearing nga ini? To strengthen our laws, no? Sa mga kasuguan ta. Kung may ara gid man, pero kung wala butaw budi, naguyang kita simpo, naggasto pag gobyerno, nga way magali kita sang nagakaigo nga konklusyon da. Tapusan na rekomenda, pailin na kaso, katulad ginako naman to, no? Inako naman, no, ni Digong, all you have to do is to stop the hearing, file a recommendation, or come up into recommendation, file a kasos Digong sa Department of Justice da. Kaya di OJ maghihos na da, pwede sa magtambong da. Tapos, no? Kaya nga ako, paglantaw, samtang nga nagadugay, no, ang hearing, no, nagadula ang respeto, sang tawo dira sa inyo. Madwell ka mo kay Digong sang kwan? Sang habuyanay sang kwan? Sang matinaga, peddek mo na siya. Na-prove na sa kagalingon niya. Sang time nga sa sibilisasyon, no? Ang kutob sang minatirada niya, waigid, no? Nagdaog. Mga senador to nga siling to 8 diretso inodoro, nga siling na to 8 diretso inodoro. Diretso gito taraway gito nagdalaog. Si Gordon, nagkuro kontra sa Gordon, di mo imbisigaran, no? Sa Parma Wealth issue ni, si Gordon, why na magdaog, no? Ginpulot sa tangkungan, di batas. Grabe, no? Meaning, hindi laog-laog si Digong, nga bunggo ni mo, no? Kaysa propaganda, ya palang yan, madunot ka na. Maapektuhan gid, especially kung ikaw ara sa politika, no? Ilang taon naton, no? Muna blang akon, ginapangamiyaan ko, no? Nga hindi lang magbalik ang Duterte sa pwesto, kining mga siling patutsada, yung hindi palaga si Sara, baliskad na. No? Ambal ni attorney, baliskad na. Kung ano ambal Digong, i-reverse mo na. No? Kasi
Kuya, tipusta ko ya, mahaw ko panyaga ko. Bisan wala na ko panyapon. Ipusta ko ya, mabalik o madlagang ginasara. Presidente sa 2028. Siling ko ani, kabay pa, nga hindi makabalik ang mga Duterte. Kung hindi man ang mga Duterte, basi alay man sa mga Duterte, ang iduso nila. No? Kag kunali makapungko naman sila balik sa pwesto, ba mo naman nabantayan. Di prepara na dae, saday Bini Abante, no? Saday barbers do nagakwan pa, no? Do buro balimbing pang style, no? President Fernandez grabe gini ho. O sa kay Kong Karaps, no? Di daw sila ginada. No? Tapos sa Senado man, mo naman ang halungan nyo. No, kaya hindi na malipod yung matabo dis Pilipinas. Ang ini nga may issue once, no, nga magbalik naman sa pwesto mo. Dapat hindi dapat punggan yung gid, no? Punggan yung gid hindi ka balik. No, Duterte para hilway ka mo sa sulod naman sa anong katuig. Pero pamangkot, kung hindi ma Duterte, basi may mga alay sa iduso da. Na posible ma-influensahan man nila, kaglagson naman kamo. Sugod 2028 ato 2034. Pila na ng edad na ito mag-amon ha? Ay, nako. Sige, 54 minutos sa nakaligan sa tak na alas 8 sa agad sa aton nga para tuntunan. Pagbalik na ton, may kaupunta Mayor Maymay ni Cor Magilimutan. Asa nga ba no, sa Lakasilianay, bulo na ton, ining mga sitwasyon dito, no? Si Iya bilang alkalde, sa Iya level, ano ang mga measures nga napatuman dito kayo, daw kada daw sang tanan to, daw hindi naton maisip ang text messages ang NDRRMC. No, mag-ingat, no, sa buga ng kadlaon o na ano pagida o tidamo pa. O sige, taga tayo stisya ho. Ay di wow, si Sarah mas step down hibala o wala pagani na butal kansiya niya ambal ni Inday Darlene Castillon, no? Ambal ni ako bumupos sa 30 devil. Okay. Party list sa Mong o sa Congress, no? Rosemary Gonzaga, good job sir. Good morning. Mamaylin dokto amo gina sir, wasting time and effort and money, no? Imbes damo ga saludo sa Congress sa ila ginahimo mga aksyon himo pa nila joker da. Sige. Sinampagid. So may recommendation klasihan mo kuno sa Congress Attorney Joe Max, klasihan mo ang Congress. Si Sir Nene Grande, no? Thank you gid for listening always, no? Diri sa aton sining pangalagad, no? Diri sa bahin sang atong sadiya nga palatuntunan, no? Si Sir Arman Tuga naga-monitor man, ano, no? So good morning lagalita, no? Sa kay Sir June Ruho sa Abkasa, no ba sir? Sign on to sign off kagid sir sa Bombo. Salamat sir ha. Padayunan na la, no? Pagpamati mo, no? Diri sa ato sining palatuntunan. Si Sir Kwan ng sa Villamonte bla, no? Nalipat yung ngalan niya ni. Sige, no? Thank you gida, no? For listening. Diri sa aton nga palatuntunan. So hatag kita nay, no? Sang pila naton siri ka papanamdom. Malikay kita pagkatapos ginamang sa pila ka mga pahibalo. Standby. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda naman ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini.
tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa
allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbaruko isang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag inong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kun shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani,
Nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sarang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure. Palagan oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Para yun ka ba nagapamati, no? Dari sa palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Sa atong sa rin nga makataga paramati, liton kita anay, no? Ako atong linya sang alkalde sang Banwa sang La Casillana. Mayor Manicor magilimutan, no? Kay masami man naton ni interview ang ilang FDRMO head, no? Si Sir John Diases. Sir John, no, di assist kag si Cap kahapon, no, na interview taman. No, dito sa may bahin sang area sa Barangay Biak na bato, no? So mo ni bilang ginambal ko nga kon Tagala Casillana yung pamangkuton, no? Daw manageable kag daw ordinaryo na lang sila yan, no? Ang ining mga pag-alburuto bisang kwan sang bulkan kanlaon, no? Kay masamiti ang kuan bala sa NDRRMC to, no, sa Ario. May nabato naman tani this morning nga mayara naman sa maparugyan diri si NDRRMC,
no nga ti ang liwat naman nga paghalong sini diri sa bahin sang aton sini nga mga kauturan, especially sa mga hangin bala, no, mga 735 mo. Lahat ay pinag-iingat sa maaring pagpatak ng abo na binubuga ng bulkan kanaon patong timog kanluran dakong alas 7:25 ng umaga. 7:49 or dirigid gani no, kahapon alas 7, alas 7:08, alas 7:49, alas 8:33, no, aga alas 6:17 man kahapon. Grabe mo, no, ka mga text messages, no, kada baton naton coming from NDRRMC. Pero kung natawon naton, no, ang kwanya, ang sitwasyon to sa especially sa Lakasiana kay balaw kamuti dira sa Tilan amo na da ang kwan ang banwa sa Lakasiliana, pero kung natawon naman naton kag kung kwan sang abo, no, lapaw naman iya sa Lakasiliana, ang nagakaapektuhan niya kung ano ang mga LGU, no, nga malapit, no, or nga paglupok yung taas sa pag-abugay sa asuti ang LGU to yung labutan niya to kag madalas sa hangin mo niya mapektuhan. So nagalapaw sa bahin sa area sang kwan, no, sang banwa sa Lakasiliana, no, so mo na da, no, ang pag-expect naton, no. So hindi siling although to the atris man, pero mas mayo na lang gid kun may mga measures abi kita, no, gaya pa to mandra like abi ang ining pagkwan, no, pag sok-sok, no, naton sa mga face mask, no, ba? So dapat masuksok kita, no, sang aton sa nga face mask, no. So kay ti na pang kwan pang bato naton sa abo, no, siyempre kag at the same time ti sa kwan no, sa tawag sini, no, sa aton sa ning ano ni nang pagprotect hair man naton sang aton sa ning ika ang lawas. Sige, no, so ti amo na siya mga simple nga mga reminders ina but ti kunin naton pagpatihon, no. So may tendency sa nidri makabanan nga kita ang masakit, no, kita ang matapikan, no, sang masakit iya makabanan, no, diri sa aton, no, nga makauturan. Sige, anyway doon lang pa to, no, sige, makuha lang ta karon dugay-dugay, no. So sa mga kabumbota, no, so balikan ta lang na karon, no, si Mayor may magalimutan kaya do pating iya nga kwanto nga cellphone number do kwan man ng busy man, no, ang iya sining cellphone number basta may call siya. Sige lang, anyway kung nagasabat man sa aton, so balikan tala na kay siling ko ganito lain magidya kun mayor, no, ang magsabat, no, kag magpatag diri, no, sa iya sining nga mga constituents, no. Kay hindi lang siling masinako kita sa pamulitika ta, no. Ang politika ya agila na kag way na iya nagakwan, no, way na iya tinir diri sa aton, no, kung sabagay ganito para lang sa interes sa mga politiko man, no, compare mo iya sa kwan sa pagpangabuhi nato sa matag adlaw sining nga tanan nga, no, kung hindi bla kita magkwan, pwede kita maningwa, no, do hindi kita mabuhi, no, para man sa ato sa pag-adlaw nga mga helikoton diri sa bahin sa ato sa ring nga mga kauturan. Sige, no, so hibaloon naton anyway, so ako bing ma-call sa iyato kay basi makasabat siya di sa akon, no. So sa mga kauturan ta mas nami man niya, no. So sa kwanto ligad sa pila ano to barangay Ilihano sa sudad sa Bago may ara to sang suspenso kung hindi anay pagpa-report, no, sa mga estudyante, no, bangod nga grabe ang asupre sakit niya sa ilong mo. Wow, kapin pa to kun sa mga ilong tabi nga lagko buho yan, no.
Oh, no, mahaklo tagid ang ining malain nga baho sang asupre. No, so dapat amligan tagid aton kay ang lawas no. So previously way back June 3 no, manuduman yun, di ba nag-alburuto ang bulkan no, last June 3 no, 2024 no, mo gito ti gabi ito alas sa mga way patulas mga pasapsado alas 6 no, lapit alas 7 sang gabi no, mga alas 7 sa gabi sang nag-alburuto kang naglupok giday no, bulkan ka naman mutong nagresulta sang lahar flow gin dunganan pagid no, sinidiri sang ulan ti ang mga abuto yang atuto sa kwansang bulkan nag-ilig padalom no, nagkadto sa mga suba. Oh, so ang tubig nga ilig sa suba hindi iya kwana no, hindi iya tubig kundi abo no, nga may nga gindalasang tubig padalom. No, so hasta nga ti nagkala kwanto ang karsada to sang kwan sang aton sining sang mga kabarangay dito biak na bato masulog no, so mo gini ang mostly affected no, nga mga barangay mga karsada na to nalikupan sang lahar no, so ti daw kinulbaan mata to the time no, sang natigayon o kung sang natabo no, ang ining nasambit nga kwan no, pag upod sang abo no, kay ti nabasa na ulanan no, tumupa pang madamong ulan di ba, June to the time amo pa to ang kwan ang rainy season gid sang tinekdan sini nga bulan sang Hunyo ti pila maka libo no, nga makauturan naton ang apektado the time no, nga nag-start temporaryo no, sa vacation centers no naton no, so nagpinitensya kaya mo na bala silingta kaya gid ako naga-star kaya ako nagapangabuhi ka ang pagsinalayo mo bla laing gid ko naara kaya sa personal mo balay kumpara sa hindi imo balay kaya nagaka-disturbo dire iya makabanan ang aton sini nga mga kauturan no. Sige balikan ta lang karon no, si Mayor Maymay ni magalimutan diri sa aton sini nga pagpalagan base kon makalibre na sa karon. Sige. Okay naman to guro to report ni Bombo Grace ni Lobaton diri sa ato sa ring pagpalagad. Sige pabalikan naton to bala ang kwan ang aton nga barangay 12 no. Kay may report to sang legal pang may adlaw nga may makinawatay to no, sang kabilya dira sa may bahin sa area sang Vendors Plaza no. Diri sa may syudad sa Bacolod. And then based sa pahayag man sa ato City Legal Office, ari gusto try paklaro kay ginpabalikan to si Kapitan JR Alcantara, no? Kay di ba gin kuan na da may mga fencing na nada gin patigayon sa may bahin sa area sang kuan, no? Sang Barangay 12 kay ti amo na ang pila na da, no? Mga 4 billion plus. Rehabilitation sang SM City Prime Holdings Incorporated no, sang Manukan Country so dala na da no ining Vendors Plaza. Di may mapektado nga mapuloy-an dira no sa bahin sa nasambit sa nga lugar. So ti ang report sang City Legal Office nga daw may ara pa kuno sang hindi maghalin no. So nang nagapakatig pa kuno. Sabi ko anay kung daw gin pagtagaan naman sila sang kwan sa duta dito sa relocation site. Ti ano pang rason naton hindi ta maghalin kay ti develop na naton ina. Kaysa na sa mga nagapa-delay sang aton nga kwan, no? Nga proyekto sa pagpatuman sa proyekto, no? Kay ti pila na 8 bulan nga pag-obra pag-develop sang SM sa aton Manukan Country para nga maging world class, no? Ang aton nga Manukan Country para hindi mata kuno mahuya. O sa aton sa mga bisita, no? Bagay ti sa PPP partnership ini, public-private partnership pero galing kiti si syudad ng ita lang abi sang kwan no sang mga kompanya nga kwan accredited nga mag-develop sini. So unsolicited proposal ang gin cater sang aton sini nga city government. No? So ti samtang ara pa na dang mapumuloyo daw ginakabig bala kuno daw amuning isa sa mga ginadulahan nga mong kurong nagapangawat, no?
sang makabilya dira, no? Sa bahin sang sa ika-patrol to ika-patrol lang number, no? Ang nagapangawat, no, sa dati do ginadudahan ang mga pumuluyo, di ba? No, so ti law ay man karon nga dudahan ka tapos way ka na kamoy ang ginadudahan tapos way hindi magli kamoy ang gahimo. Managay panawagan naton sa ubo, no? Inyo gining kwan nga lookout na da sa pagbantay sa mga propiedad, no, sang syudad, no? So gali kay hindi pa ni dali mapaguba kay siling ko gani ang rekomendasyon dapat gin paguba na lang nada. Itagaan na kuwaan na lang na clearance sabi sa COA, no? Code Commission audit nga pwede na nagubon da kay ining proyekto ng Bedros Plaza nangin white elephant man lang ini. White man di magamit, no? Ti kay mo pila ka milyon o millions of pesos na daang gin gasto naton para mapatukod ina ti may mga terminal pa na da, no? Pero galing kay ti mga nagapaminsar sini sa una nagdihon sa ordinansa nga dapat mayra kita Vendors Plaza, di parte mo kurong lupad sa to sang pinsar niya Sabi ko may successful ti pinsar na bala, no? Naggasto kita millions of pesos tapos hindi taman magamit, no? So that's what we call the White Elephant Project, no? Naton naging gastuhan lang tapos wala mapuslan, no? So ang ginapangkawat ang ginapangbakbak na daang mga kuan kabilya, no, sa building. So ti para guro sa mga pulo actual di man ni mapuso ay may mapuslan ka ato man ni kwarta. Ti kwaon ta na lang ni pro krimen ina. No, nagimo ka mo krimen so ti kumadakpan ka mo da may posibilidad, no, nga kuan nga mapriso ka mo, no? May posibilidad nga mapriso ka mo. No, kag, no, mapasakaan ni asang kaso. Ti mo nang masubo, no? Para sa aton nga makautura. So ginpaklaro lang naton ni sa kapitan dra, no, sang barangay 12 ko bala tuod man gid, no, nga ting ibandra naga kuan pa, no, nagapakatig pa maghalin, no, kay bangod nga ti basi kulang pa ginhatag asang sunad, no? Ti pero depende na, no, sa kapitan. So may natalana nga magaparegayon kuno sa demolisyon ang aton sining kuan nga city government, pero hindi na ta maglabot sa punto nga mo sini kay ang pag-istoryanay naton daw natigayon naman to dugay na, no, na materialize na naman to kanag ilinsindanay naman kita sa to. Ti ko may mga demolisyon expectaron naton nga may mga ara gid na sang kuan, no, sa mga pag-resist, no, sa atong makmuluyot hindi ta labot pa sa punto nga mo ini. Ang mga atop to do ay na ho ti basi kun pinangawat man ni. Sige check naton sa pekalinya, no, si Bobo Grace Baton kay padulungan to si Kapitan GR Alcantara sa Barangay 12. Bobo Grace sa report, come in. Subong ka sa ko. Sang Barangay 12, Sibag sa Bacolod, Bukipon. Kaya mga kabondo, kay tungod na sa Lunes, dahil matigay na ni ang pagwa sang demolition order man pag sila sa mga pamilya ang maapektuhan naman diri sa Barangay 12 sa may Purok Malipayo ngayon may ara sang 56 ka mga pamilya. Meron sila tayo sa isa kabalay sa gambal ni Kapas JR Alcantara ang barangay kapitan dito sa may barangay church dito sa Bacolod nga ining 56 ka pamilya is ang nasa likod sang Manukan Country, diba? Nga establishment. So after sa magalit Purok Malipayo na dira kay dito ang Manukan Country sa i-develop bala kay PPP project ini together with ang iyaka SM sa man hilakang sudad sa Bacolod. So hamba ni Kriya ko niya si Atty. Salinas sa base pwede pa mga hasta na lang sa December 31 nabi kung musuntuig na lang pahalinos combo funds kay doka so wala ko no kaluoy man sa mga pamilya nga nag-start rin na wala pa sa ibang masayluhan pa dayon after sina nga demolish abi sini nga tuigid o kontra na lang kaadlaw na din
Ang iban to ya sa naligad, sabi naman mo, may ara na siyang area dira sa Vendors Plaza na yun, sakop. Nga patigay na sa demolish. Actually, di mo yara patagay isang delay man, or delay, I mean, kahit siyang June or July na sila. Hindi demolish. So, okay na to ang ilas niya plastada. Ang iban sa ilas na may araw o kung sa Alegre location sa iting hatag sa ila, pero hindi kaya totally nga kompleto ng ila sini nga puloyan na ginalistaran dito kay ginamasamat lang nila. Dutail mo siguro ang nakaplastar gid na kompleto gid na ila mga gamit bumupon sa boundary o kalabanan mo kitidra na sila pangabuhi ga balik lang sila sa adlaw like ang mga nagalamayo bala kung nagabalik sa lamayo. So, subong, mas imapektuhan ni Mrs. man sa city legal officer naton tungod sa natabo man nga kinawatay bala. Gani. Sa may Vendors Plaza na ang mga atop dira ang kalaungab na. Kali pagsulod ato na kay kung gabi delikado man. Nagpagsulod naton, sila na to ka mga atop ang nakala kakas o kung din kakas mumod sa side by side or sa kilid bala nisang ining atop pumopon sa tunga iya sa tanang atop pa pero sa corner to corner or corner by corner wala na kang mga atop plus ang ibang mga kabilya dira sa sulod siyang Vendors Plaza ang minahambal ni Kapatid nga gibutan niya sa basketball court. Yes, pumopon. Wala na mga atop. Anong gikawat man ang atop? Ang barking cap ko na yung kawat man. Ay, sadya gid. Ang unang report ta makabilya lang to? Gani. Gaya na lagari. Oo. Ang hambal sa setup, i-donate ko, no, ang mga atop. Tanda mo sa mga atop, yung pabayaan nila. Kaya abi nila, i-donate sa sunog o nasunogan sa barangay 16. Hindi found out nga wala gali na donate. Dun kawat man gali ko, no? Sus. So, dapat ikuha na daw. Dapat ikuha na daw sang ubo, i-consolidate, no? Kung ano na daw mga nakawat na da. Oo. Although mati, daanan na siya ang mga atop. Magamit pa man ito po. Pag-on pa to. Waste material sa kasyudad. Bakod pa sa atop, kahit mula man tagoro naka-agi dira nga may mga vendors nga natuluan gid bala kahit bakod pati sa mo ang mga atop kita ko na ang atop ko pwede hindi sa ganyan ang color bala dark kid okay pa yung color yan kung wala lang sa nakawatan I mean kung wala lang nakuhaan abi kahit ambal sang iban kasi kung naging donate pan sa sunog pero ambal sa mga pumuwi dito wala kami kabalo-bali pa nga sabi namon nga ubra lang nato sila ang mga tao, ba kang kontraktor, sa sulod, bala? Sabi nila, obra lang. Sa galing, hindi makawat, magaling mga atop ko, no? Ang balikap, hindi man ko nun ang mga tinawad, ako mga constituents, ang nagkawat, kundi ang mga nag-obra, gidra sulod. Kaya, dapat gali, hindi pa dapat obrahan, o kung wala may mga obra, kaya wala pa na plan sa gid. Kung o bala mo po anong adlaw ang pagsugod construct o pag-develop dira sa area kay first dira fencing pa lang manada mo makita mo sa area magkadto ka na palibutan na sa mga fence o kung mga bala na tag-as na color blue siya or green nalipat ko sang color na focus basta mo nadra na magkadto ka, hindi mo na makita totally ang Vendors Plaza nga building. Makita mo na lang gid ang atop ang mga atop nga nagkalakakas o din kakas bala naungab na. Kaya tabunan na siya ka fence. One. Okay, yes. So hindi pa na sila maguba mo Grace kay dapat may clearance pa na from COA. No, kay government project ini mo gali kay nang white elephant la ni. So nagdelay-delay laguro ning clearance sa Kuwati. May nauna pa nga nagpang-baklas gali. Yes, amo gani. Amo nang balman sa tandra mga authorities pala mo po
nga wala pa gid man nakasugod dira sang pagbra o pagkonsla kay ang ini nga luta yari pa ini sa syudad mga panagiyahan pa sang syudad Bobopons. So amo na perimeter fence pa lang kaya muna siguro ang pag-obra siguro nila once pahalin na sila or patigay na ang another demolition sa may natindugan sa Manukan Country until sa may sulod kid sa 56 ka mga balay sakop sa Purok hindi tayo nag-declare. Yes. So ari pumupons ang interview naton kay punong barangay DR Alcantara sa barangay 12 Ciudad sa Bacolod. Musta subong ang sitwasyon dira sa may Vendors Plaza, Kap? So good morning Bombo Grace. So ang Vendors Plaza hindi mulis naman kami nada. So why naman na tao ng bali subong ng aral na sa pagpansang SM. So kapag gawala sa SM or din sa SM ng iya pa man ako ng city wala pa ako nang ma-endorse sa kanila or makuha ng tawag nila basta mo na endorse. So nagsulod na namon isang September nag-practice kami na maskara. So pag masara pagsulod na namon may mga nakuha na yung mga kwantong pang guba na sa mga ilang mga empleyado mga sang kontraktor na nag-fence. So hasta subong sila yan niya pangwa na ang mga tao na ang agency na nila. Oo. So bali karon talang may wala sang kawatan dira abi. So ang pangwa da sa mga scrap ang scrap ang mga tao man na sang sang mga kontraktor sa nag-board up la sa Oo. Hindi mulis kami na mo lao pila na ka bulan pero hindi mulis mi da. Dugay da. Oo, ano pa tong bulan man do. Ng July. Sininga tuig lang. July then pagsulod na nila pag defense sila mo na niya pangwa dumamo to na nasunog gani ang barangay 16 in panggubat na nila ang mga atop donate kuno nila kung sa nasunogan to nagato abi manamon niya may clearance ni sa city. So basta subong nga amo pa nang nanad naguro ang mga nagulubra to kay way na sila ubra gabalik-balik to sila sa pangwa. Okay, so bali sige lang dayang pag-ubra subong. So wala din may ubra ya impens na ang peso daw. Wala pa masuguran. Wala pa kay bidding pa nagali ang structure. Okay, so bali ang sitwasyon dra damo na sang may nakawat. So kabilya no? Mga kabilya top nga kuan ko damo na mauna sa 50% na guro ang nakuha na. Oo. So ginpabantayan subong sa may poso. Nagagano na may nakabidyo to na pasa nag-viral to. So may post security na ang nagyakuan. So ako ay ko na nagkulang saway kami na saway balaan nakita na sa lakay kung wala. Sagwaan da. Kung wala na ba so may mga tanod mga binangin pang butang. Ang tanod damon hindi man 24 hours ang mga kawatan niya siya nanon mo na may idea agad. Bantaya ka na niya dito mo kasi kung dito wala ka na sila matake. Oo, so sa nag-investigate magkamugali kap bali hindi gidya tawo nyo diri or wala tawo nga daghan. Wala din sang may pangawat sa tiga diri sa amo niya adlok sa sako niya adlok sa ganoya na yung mga tao mga magkulo pangwada. Gani kamukha mo lang man. Mga agadlok ito taas na ako ng atop mga gamiton. So mga atop pagiging ko. Oo, pinangwala na nila ang mga lubra daya kay mga Spider-Man ng tao nila. Sila na nagkuha. Okay. Pinakaatop ang mga damo na kapilar kami na mga isang kontraktor ang tao mo yan mong pag-aon mo kay way naman sila ubra. So pag-aon mo na tanan. Okay. So for the meantime, butangan ko na ganyan basketbulan kay para may mabantay lang hindi makuha nila may basketbulan. So wala galit asang basketbulan gajagin butangan mo lang para may solo lang basketbulan lang anay para makuha na blaman hindi nila makuha kay ginasaway mo may basket daw makuha nyo. Oo. So para lang may mamatanaw lang sila. Ang demolition order to ya kapula man to kamo na budayan sa pag
pahalin abi ka mga So tao. wala mga hindi mo naman pumuloy na mo, hindi mo na daya ilado tayo yan sa syudad, so pinanlan sa syudad, gagawin development mo. During that time sang wala pa demolish, wala daya ginakawatan. So wala na daw, may mga tao na may nabigay pangwa ya. Oo. So di na subuang gin pang demolish gani kap. So ara na subong sa araw sila sa araw. Lastado na to sila. So hindi pa magami ang ilang nga pangabuhi, budlay man eh. Matamat man to nga ginakayo. Ano ga balik lang na sila sa ilang Lahat pa yung ilang mga buhi, ano maglamayo na sila mo. oo. Labanan sila maglamayo. Tara sa So, ilang posting. to 30% lang guro ang nauman sa ilang balay, yung niya papatok lang. Oo. May harap ko yung side yung for this illegal na demolish na ako sa Monday. Sa diin na yun. Sa may puro Malipayo, nang wala Barangay 12 man. Barangay 12. Oo. So, nag-istorya sila kagapon sa kay Mayor sa Juan, sa Boracay. Kamo si Mayor nga ako lang resist illegal mo Suryanay. Okay, sa Purok Malipay na lang na tindogaw. Part mo na sa Quezon City. So, mga pamalay mo na sa kaliko sa Manukan. Pila da ka pamalay kap? Sa 56 na sila ka pamalay. Tuod. So, bali, part pa na sa, pagayad sa SM. Part pa na sa development sa city. Okay, iya man ka SM na partnership with the city. Oo. So, sa Lunes, sa demolish? So, sa Monday ko, no, makapag-angot mo ko sa kay commuting. Oo. Na kung pwede, mapalanganay, kay mapatapos na lang ang tuig ni. Oo. Sila sa mga buday mo sa sitwasyon nila mo, ulan, kwanto. Kita ka to, ang man to, ay manigas ko, wala pa kayo pa amat-amat na. Sa araw. Araw, so tingob na lang. 56, 57 sila? 56. 56, oo. So pangabay na sa tinigal na ano na naigamay na yung ginatinion. Oo. O samtang wala pa man na nila makuha niyang manukan. Dapat yung manukan ang unahon mo. Okay. Lain na yung manukan sa Purok Malipayon. Upod. Upod sa manukan. Upod sa manukan. So hindi nila kalaro kung bilog na Malipayon. May part lang na sakop sa development ng city, na part of system. Okay. So, pero 57 na da ang maapektuhan? 57. Okay. So, iba na to naman na to. Ang iba na may nabilin na including na lang doon ako rin kagawad, niligayo mo sila. Oo. Ikibot na pa para sa ilang, away mo sila giyon, sa ilots, tabla. Ang ilagali ka SME Development halin sa Manukan Halin pakadto sa Burgos, sa may Rizal Street. Sa may Rizal Street. Tapos 57 da ka mga pamilya 50 nga sa balay. Balay. Oo. Bali pila na sa ka 56 56 gali 56 ka pamilya. Ang measurement ka pila na da ka square meters. So way ko na idea kung pila lapad din na sa 3,000 plus sa mo. Oo. Ang hectares, meters. Sa kagay mestorya kay sa Monday. Eternity. Okay, naka-istorya naman. Initial talk naman ang luwa ko ito kagawad sa Boracay. Oo. Pagkaya Mayor Albe. Okay mo si Mayor Albe nga isa daw ng City Legal. Okay. So, bali sa Lunes, ang demolition order nga gintalana, tapos sa Lunes, makamestorya. So, hindi pa man na sila nga mag-demolish at ito, yung structure, ayaw man na yung ang mga resident ng nabilin, nga ang ano sila na Okay. Anong mensahe mo, Beka, pa sa sining, makasako sa imo barangay? So, ako mga muluyo, steady lang ako kay naubran na nikap ang ato ng mga responsibilidad. Sige. Wala na ka. Yes. Kamusta? Okay, Subong ang... no? Ayon, kay manog December, manog Pasko, pagabot si Nero, dito bagong tuig daw kalaway man nga madimulis sila dayon. Pagka Pebrero, dito Valentine's Day, panihon, niya, pwede tagantay na chance pagid. Pabot sa Marso, niya pa Prevention Month, pabot sa Abril, Summer, Graduation, pagabot sa Mayo, Labor Day, ito kung ano na lang ng mga rason tadao, no? Semana Santa pa. Ha? Semana Santa. Semana Santa. Sakto. Okay. Kaya ginanghalinan sang kwan sang pagka-delayed naman sang pagsugod sa proyekto da. Ayo. Ang time frame maapektuhan gid ay bumupon. Oo. So, asa na lang ni mag-isol na isol. Tiyan mo nang batasan natin ng mga Pinoy mga kalabanan. Sige lang Ito importante no? Na-check natin dira kay para mako-insight to sa statement sa City Legal nga why na maobligasyon sudad na tagaan naman sila sa kwartal pero why pa saghalin. Amo gani bumupon. So,
sila na kung mapasugot sila sa city legal naman sa Lunes nga adlaw kung ano pa nila consider ining kaya pa nga yung additional days pala before nga demolish ang ilang mga area na nabilin pa. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bombo Pons, and it's Bombo Grace and Libaton, plus number 1 most trusted region network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Sige, no? So, salamat sa report ni Bombo Grace Lynn Libaton. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 43 minutos ang nakaligan. No? Sa takna nga last 9 sa aga. No? Sus, nano, di ang isa ka panapatos ang Vendros Plaza. Tuway na mga atop. Kung nagidigaling sitwasyon to subong, no? So, sa demolisyon, astas kinawatay, no? Dara sa Barangay 12, ti mansig tinudlan, ay nakita dia, no? Niya ti, abi ko, ti si Rizal ba napatay sa abi-abi? Niya, abi ko, hindi pa ko pagtiruhon. Nung pa, pagbalikid ko, ti, way balo, ang bala, kasugata na sa akong tani, naka-cover pa ko ba? Muna bala, no? Kumuna sa mga pikinantong istorya, no? So, ti, way pa kagplano pala nga gubon na pinanguha na ataw tabi pag si konta mas scrapan bla ba si pinalang baligya na niyo kun way man sa scrapan ti ko ako guro kun di daw dinigay mapusta guro ti baligya pero ti magamuna kun amo patugid sura sa mga kwanto bala sa mga sinto pwede yung pa na magamit atops balay mo. So ti anong ta libuton ta bilog sudad para makitaan tada kung sino ang nagkawat gama kasi sinong ibaligyan sang sinong ipangawat sa nga mga structure sa Vendors Plaza. 44 minutos sa nakaligan sa takna nga alas 9 sa agad sa aton siring nga para tutura. Balikan na tonto no si Mayor Maymay diri lang sa akon garo no kay daw diri siya nag communicate to no so kay ti way kita kadiretso tawag sa iya kay because nga may mga meetings pero sige lang pero ti ang importante no sa nga ti nabalikan na tonto para siguro sa imo to no nabalikan na tonto ang Barangay 12 no with Kapitan JR Alcantara. So ang demolition ti dugay na natani no kita nyo may mga calendar of activities na to ang SM nga ti sa muni dapat no mapaubos pahalin na da no ang aton nga mga kauturan para nga hindi na magbudaya kita sa pagpa renovate sa da sa vendor sa Manukan country pagsugod sa project no dira 45 minutos sa kaligan sa takna ng alas 9 sa aga. Si Mayor Maymay Nicor magilimutan sa pagiliya sa Banosa Casiliana, no? Mayor, good morning. Live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni Mayor. Good morning, Bombo Ponce. Good morning man sa tagpalamati sa Bombo Radio. Right. Sige, salamat gid Mayor no sa Senior Times. So, maybe no kay kami no nga sagwa sa Casiliana Mayor way sa adlaw guro kami kabaton sang text from in the RMC nga nagahatag sa panugya sa paghalong no so ala Casiliana labot man namon dira ang inyong MDRMO kag sabay to sang Barangay Biak na bato nga kapitan but maybe no sang latest sa sitwasyon dira sa sining siyempre abnormalidad nga napakita sa Bulkan Kanlaon Mayor kamusta ka mo dira? Actually hindi naman malipod sa tanan nga may ari ko ding balay sa within 6 to 8 kilometer danger zone sa Mandayaw. Nakita mga ang kanimo sa dulom kag nagabuga but ang asukre depende sa kwan, depende siya sa hangin kun di nagakadto. So ang aton lang gid is mangin alerto lang aton pumuluyo kag pangamuyo lang gid nga hindi liwat matublag ang Mount Kanlaon. Oo. Okay, no so pero normal yang sitwasyon dira sa inyo. Mababaho man gid pero hindi gid tamaan ka sakit abi sa ilong, no, Mayor? May mga padapya-dapya pero hindi gid kay nang mabalaan man na kay ari man lang ko di sa Mandayaw. Tapos everyday gasaka man ko sa bukid kadto man ko sa mga areas nga ra gid sa lapit gid sa Mount Kanlaon sang nagligay ganing adlaw didto man sa Biak na bato tigin nagpulo pa mangkot. But since nga nagabuga and then ang satellite sang Feebox makita gid nga may mga ashfall. But it depends on sang wind kun diin makadto bala ang ashes kag ang asupre
maybe there are selected nga areas nga siling makahaklo or makapanimaho. So mga asphalt may ara man? Actually I think there is sa upper part sang Sagang kag ang sa may kabagnaan sa mga nagliligan nga adlaw for now though wala pa man reported yet. Oo. So may ara di bala mayor nga kuan ano nga mga barangay amo man to Japon there are 4 barangays sa 4-kilometer danger zone nga sakop. Oo, may mga areas pasubong kay ang sa 4-kilometer danger zone stricto na gid nato nga ginadumilian. So wala na gid to nakangawa ang ato na lang gid sa muna pag bugasang asupre kag sang abo kag ang pagpanimaho. So for now ginalantaw taman ang advisory sang Feebox. Sa subong daw nagdubo naman ang ang sulfuric fumes na nagwa. Oo. Okay. So ano ganitong barangay to? Biak na Bato, Kabagnaan, Masulog, ano pa isa to? Mansalanao. So di way na gid tawo. Way na gid tawo ga stand dito. Kung basko gid ang part sang Sagang medyo malabot man pero kung hindi man. Oo. Okay. No, so ang kuan gani nga kun adlaw ti kun may mga pamalay sa to, may mga sapat, may mga pananom, magkakaduan lang but hindi na allowed ang pagtulog dira. Hindi. Ang base sa amon last na conference sa Regional DRRM Council, ginadumilian na get together sang Penro. May ara kita areas nga multiple use diri sa aton nga Mount Carnaon Natural Park. Pero ang 4-kilometer danger zone prohibited na get. Even mananom, even mag pamasyar kay tungod sang aktibidades sa Mount Carnaon nga sige-sige nga pagbuga. So very detrimental sa health sa aton nga constituents. Oo. Okay. So hindi gid malipod gali no nga sa pagpanuga magsuksok face mask so para na lang sa preparasyon. Yes. Oo. Okay. Mayor, no, mga kamisang Tagalog mo nga nga version kay as of this time, no, kay pareho man kamo gabantay dira. So ano pong mga measures na at mga directives na binibigay natin sa mga barangay, punong barangays natin at sa ating MDRA mo dyan sa La Casillana? So, continuous ang ating pagsubaybay sa advice ng Feebox. At the same time, continuous din pag-disseminate ng information at a reminder sa ating mga constituents na dapat maging alerto sila at mamatsyag kung ano ang nangyayari doon sa taas kasi doon tayo ng ating response. Actually, our DRM office is ready naman mag-response whatever ang matabo. But yung mangyari, but sa ating mga punong barangay, they're so active naman, especially in our group chat, that every time na may mga na-observe sila na pangyayari doon sa taas, i-report ka agad. And then, we strengthen naman yung mga collaboration and natin ng contract natin doon sa mga stakeholders natin, especially when it comes to sasakyan, fuel, and our schools as our partner na maging evacuation area if worst comes to worst. And yung sa part naman natin sa LGU, we're ready naman na mag-respond and well coordinated naman with the higher offices. All right, sige. Mayor, on the other hand, no, maybe no, latest ining ADAC award from the ALG ni no, kag do kanamo po sa award nga baton subong sa Casillana, mga ano ini Mayor? Ang sa Anti-Drug Abuse Council, ang ating naging top performer po yung La Casillana with the rate of 100%. And then meron tayong nakuha na award sa DTI, one of the most improved LGU. And sa Lunes, magre-receive po ulit tayo ng award sa Child-Friendly Governance na isa ding top performer yung ating local government unit through our LCPC, Local Council for the Protection of Children and the SWD. Oo. Okay. Ang sa ADAC niya, di ba, sa Dodog Tutok, ini programa, damo pa ning nag-entra dire? All the LGU were assessed by the DILG through
its performance sa Municipal Anti-Drug Abuse Council, yung tinatawag natin MADAC, which is where so demanded. It's because it is part of the Seal of Good Local Governance of the DILG. So dapat makapasa ka doon para mangin qualifier ka rin. So the MADAC performance or yung mga nagawa natin or nagpe-perform yung ating council, yun po yung assessment. Okay, no? So ini nga tuig daw pila ka award na nabaton sang banwa nyo? We received various awards like sa ating Wildlife Week na sumali din yung Lakasiliana na nagrepresent yung Lakasiliana National High School, champion din sila sa Sayawit, environment yon, at saka yung isa yung pinakamataas na award na i-receive natin, which is wala pa namang official communication coming from the DILG National, but then we are one of those qualifier for the national awardee of the Seal of Good Local Governance. Okay. No? So, initanan, ginabalik ninyo sa mga pumulo sa Lakasiliana, no? Kag sa ilaman support sa imo nga liderato, Mayor. Yes, almost sa mga agencies, especially GMP, Fire, PNP, DepEd, very competitive talaga yung mga departments na yon. It's because our local government unit is very supportive for all their endeavors. So mafe-feel naman po ng mga constituents at saka mga departments or agency na nag-collaborate, especially sa ating peace and order. It's because our peace and order committee, or together with the army, police, and some collaborating agency na nag-establish ang ating peace and order po, nagtutulungan naman, at saka yung LGU talaga nagsusupport doon sa mga programs and activities ng mga agency na yun. And of course, we're collaborating with the Congressman's office for the social support, and then sa province po, and then the national. So although that we have various calamities or problems along the way, it's because of our strong linkages and the collaboration with the higher agency and some other collaborating agency. Lahat naman po ng aspeto ng Lakasiliana, mabasasabi po natin na very successful. Okay. Sige, good luck Mayor, at least no pagtapos sa term mo may mabilin ka no sa imong mga pumuluyo, and padayon nga mag-serbisyo sa Lakasiliana. Yes, and just recently, Bobo Pons, meron tayong public forum for the election of the college president of the Colegio de la Casiliana. It's because everybody knows naman that our CLC already opened, and then we have to choose for its president to run the Colegio de la Casiliana. Sige. No, so, salamat gid Mayor, kag good morning. Thank you, good morning. Si Mayor Maymay ni Cor magalimutan sa Banwa sa Lakasiliana. Indalatan na itong mga award nila, no? Pero nagtutok kita sa sa preparasyon dugang sa LGU sa Lakasiliana sa sining pagpakita sa abnormalidad sang Volcan Canao. Sige, 56 minutos na ang nakaligan sa tak ng alas 9. No, sa agad sa ato sining pagpalagad di man sa bahin sa ato sining paratonton. No, doon natapos ang semana daw kita ka-update sa budgeteering sa sa Senado, no. Anyway, matapos-tapos pa ba ni or mo pa maniguro sa PhilHealth bala to. Mas mabantayan taman pa ni siguro sa gapon. Anyway, ara manda no ang chairman sa Committee on Health no nga si Senator Christopher Lawrence Bongo pangako niya nga dapat no maagigid sa butas ng karayom. Ang ining mga kita nyo ligad to may ara to gani isang report kita nga nabaton. I don't know kung nakalabot na ini no sa Igtulapangod din sa Togo nga ang mga empleyado gali to sang PhilHealth no may mga Christmas bonus nga nabaton every December. No? So ang pondo, ang bonus nga ginahatag sa ila, ginakuha pa sa mga sa mga board of director sa remittance sa mga members, di batas?
Labot ko no sa 10 to 20,000 pesos ang nabato nila. No, kada isa. Di nang justisya siniman. No, sila yan naga-enjoy sa mga Christmas bonus sa tiyon sa December since 2014 bala to. Kag kung sumasumahon, pila na to ka milyon ang madangatan until now. No, nga suma to nga natukiban sa Komisyon ng Audit. No, kung kuwa nga ang ang budget nga ginahatag no bilang mga Christmas bonus sa mga direktores sang PhilHealth no ginakuha sa kontribusyon sang mga membro. Amo ni guro rason nga daw hindi gid nila pag itugot nga i-cover ang tanan nga mga balatian no pili lang ang mabalitian, pilion lang no mabalitian nga dapat ipunduan o funded sa PhilHealth o finance no sang PhilHealth kung ma-ospital ang membro. Di ba? Di, may injustice na sa part naton. No? Nga may membro, pilang ginakaltas sa aton. No? So, kada sweldo ta, lapit may 1,000. No? Ang ginakaltas, isa-isa lang na ka-member. No? So, pila ka-member sa thousands, ha? Of members, hundreds of thousands. Nga members sa PhilHealth, kita mong negosyo ni mo. No? Di, natahap sila magasto sa mamasakit silang kita ganito bisan gagmay lang na iya mamasakit kay way masang may sang balatian to nga hindi ka kapagwa kwarta di ba no mapagwa ka kay kwarta once sa hospital ko kung ma-diagnose ka nga may balatian ka nami gid ni no nga posisyon karon plano pabalik tiyang pamangkot may kasarang pa sila nga magbalik sang pundo no si diri nga gin panghatag na nila tos bonus anho na nila no, tinukwa nyo na kung ano ang hukos-pukos manda, no, sa bahin sa Philippine Health Insurance Program, no, o kung sa bahin sa ato sining PhilHealth, ilatawan nyo bala, no? So, dapat, no, kung ginamligan nato ni kayong lawas, naton, kaya gasali kita, nga may ara kita sang dalaganan sa tiyon sa emergency, pero baliskad gali, no, mapatay ka na lang, kaya hindi ka madapatan, no, sang bulong hindi ka matagan sa kwarta, no, sang PhilHealth maripanan dira sa imo gasto, no, kay ginapili lang nila ang ila, no, bala ako ang balatian. Siguro na bisan tunok lang na gani to sang lansang, no, karon kun ang lansang to karon tukon to, no, tapos matunok ka, hindi ka matitanos, hindi ka mapatay sa tetanos, mo na hindi ka covered sang PhilHealth. Ha? Mapatay ka lang ya, hindi ka magasuhan sa PhilHealth. Ngati amo na nataning tsimpo, no, nga mabalik nila ang serbisyo nila, no, sa mga miyembro. Ari pa, no, so mangin subject pa na sang scrutiny, pag-scrutinize na, no, sang proposed budget sa health sector, no, para sa 2025. Sa looban naton ini kay labigid nga nagabantay dira, no, ang chairman sa Committee on Health, no, sa bahin sa Senado sa Pungsod Pilipinas, kasi Senator Christopher Lawrence Bongo. 1 minuto na ang nakaligan sa tak ng alas 10 agad sa aton siring nga pagpalagad di man sa aton nga panatuntunan. Di medyo lang alang na aton siring nga tiyempo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man now is this Christmas we share the love. Para karon sa bahin sa aton siring nga Christmas countdown. This Christmas we share. 46 na lang kadlaw ag Pasko na December 25, 2024. Alang-alang na ito sa ring at tempo. Standby na, masunod ang aton sa ring mga drama. Ang misteryo sa kabuhi, Las 10, Top Las 10:30, 1 sa Rasala, Las 10:30, Top Las 11. Ang rekwento sa Las 11, Top Las 11:30. Uy, gusto ko pa tani ito diskusyonan bala ining to bala doon duman yung nga nag-viral. No, nga salakyan plate number 7, no, isa ka SUV, Land Cruiser to bala, no, nga may ara sa number 7 nga plate number, iya to ka Senado gali, no, so na to kibanto iyan ni Senator Sherwin Gatchalian, tonggin kwan balagin harangan sang enforcer na lagyo pa, nag-atras pa kag nagpalagyo, no, waay nagkwan, wala nagdulog ti batas, no, good example bala ina, kuro kadlawan na ta sa mga senador ta pero mga waslik poder man, no, ining mga
senador sang pungsod Pilipinas. Si Villanueva daw matubong pa, Senator Villanueva hindi kagamay da nga kuano. Ay, kamo dira nga mga modelo, kamo sang senado, kamo pa ang modelo sa kuan gali sa pagwastig poder, isundon man sa ordinaryong Pilipino. Di na mga huya nyo man. Yung mga senador ng wala uya magkomento daw way man kuan, way mas mensaron. Okay nang guro sa inyo nga muna, pero kung ultimo gurong nagimo-imo sa tombot lang. Di ko sa lapton ni Gatsalya niya sa publiko. Nang alay na tiyempo naton, palunisa naton ina, no, sa mga kabombo naton. Sabado sa pangdesyon, Pitsan Huwebes, sa bulan sa Nobyembre tuig 2024. Ilagat si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papadapag pumati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya,
Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nag-isahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa Atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti.
Ngano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag inong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1. Basta Radio Bombo. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agud mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milago o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sila ton pag-ong nga subilanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Kinalahog ka ng bala ako sang akon panulog. Ay, anika, tilawan ko abi nga usugo ng akon mga mata. Basi ko na mata-mata lang ako. Hala? Patuod, kid. Makita kong isa ka babae nga nagatindog sa akon atubang. Kanawong ko siya. Kag nagasuksok sang bayo nga kimuna? Sino ka? Mabalik si Saturno. Agod timalusan ka mo. Kung matabo, anam kakabuhi ang madula. Dala na dira kag mangin katapusan ang nobyo mo. Gani hindi niya pagtugti nga magbadi na lagon. Tugod sa tion nga matabo ina. Magalikop ang kadulong. Saturno?
Sino siya? Kag nga timalusan niya kami. Anong sala namon sa iya? Wala sang bisan sino ang may sala sa iya. Anak siya sang demonyo. Naghigugma siya sa akon. Pero ginpaslaw ko siya. Ganigin patay niya kami ni Hiner. Kag kami ni Hiner, among kamo subong. Kamo ni Dindo nga nobyo mo. Kamo ang iya balikan. Ano? Anong buhato niya? Idihon niyang iya kaugalingon nga lawas. Pagi sa mga tao nga may kaakig kag gusto nga magpatay kay Dindo. Apang hindi siya magbadinalagon. Kung makuha, kamaguba ang simbolo sang iya pagkademonyo. Ano? Oo. Kag ara sa mga simbolo ang iya gahom. Kag sa tion nga masuksok niya ato, kamakulintas sa liog niya. Manumbalik ang nadtula niya nga gahom. Apang hindi niya mauyatan kung nagadapat ini sa duta. Tungod mapaso siya. Sa diin namon makuha ang simbolo nga ina. Sa diin! Sa diin! Damko? Nagdamko ako? Nga kadulom sa palibot. Kagalain sa baho. Hindi ko mahangpan kung ano. Kakainit. Kagatiga pa sang semento nga ginahigdaan ko. Hindi. Pamatsyag ko. Doon nagapalangatol ang bugos kong lawas. Tungod sa nagasakot nga yapok. Kagbalas ko. Ano ina? Dami nagakamang sa akong tiil. Hala, basi ilaga? Apang, kadako. Daw tutoy na kadako. Diyos ko, Diyos ko. Nahadlok ako. Nahadlokid ako. Mabangon ako. Nagpalayo man ang nagkamang ato sa akong tiil. Ay! Ano ito man? May kung ano naman niya nagsalapay sa ako na wong. Kung hindi ako magsala, lawa ito sang damang. Diyos ko, kag nagdugang lagid gani ang kahadlok ko. Kag nagdugang man ang kagamos ang kaisipan ko. Sa diin pala ako. Ano ang ginabuhat ko sa duog nga ini? Kag paano ako nakalambot diri? Paano? Sa natandaan ko, gindulong ako ni Dindo ka ina. Kag sang nakahali na siya, nagkado ako dayon sa kwarto ko. Kag sa makatapos ako ilis, nabatyagan ko nga may mabugnaw nga hangin nga nagputo sa lawas ko. Kag pamatyag ko, daw nagsulod ini sa lawas ko. Kag wala na dayon ako sa madumduman pagkatapos. Hindi. Hindi ako magpadaog sa kahadlok kag ginabatsyag ko. Hindi. Kinahanglan pa bakuron kung akong balatyagon. Kinahanglan, kid. Panik. Malakat ako sang hinay. Bahala na. Mangapkap ako sa dulong.
hindi ko mahibalaan kung ano. Diyos ko, ginkidnap pala ako. Kagintago sa duog nga ini. Dason, ipatubos ako sa dako nga kantidad. Apang, imposible man ina. Tungod wala ako sa nadumduman nga ginkidnap ako. O kung hindi gani, base ko na poses ako? Siguro, kalag ang nagsulod sa lawas ko. Kag siyang nagdala sa akon sa duog nga ini. Pero, posible ba lang nga matabo ang bagay nga ina? 28 na ako. Apang wala pa ako nakaagi enkwentro sa kung ano man nga klase sang katalanhagaan. Wala ako nagapati sa aswang. O kung ano man nga sahi sang maligno nga wala ginapatihan sang siyensya. Ay, lain man ang ako nga pagpati. Pag-abot sa mga kalag. Nga base sa pagpati sa isa ka relihiyon. Ang ginapatihan ko nga kung mapatay ang isa ka tao, magapabilin siya nga patay. Kag buhion ng liwat kung mag-abot na ang adlaw sang paghukom. Apang, ano man ang rason kung nga nakalambot ako diri, dapat nga makahalin ako. Mapadayon ako sa paglakat. Pader ang nakapkapan ko nga ini. Basi kung dingding inisang balay nga nahamtangan ko subong. Amber, tilawan ko nga magpangapkap sa dingding. Basi pa lang kung may pakapkapan ako nga switch ang sugha. Ari. Ari, Kate. May naikapan ako. Tilawan ko ini nga pisliton. Nagsiga? Ay, salamat. Makita ko ng palibot. Ani ka? Pamilyar sa akon ang mga kagamitan diri. Nakakadto na ako diri. Apang madugay na nga panahon. Bahin pa inis ang amon mansyon. Amo ini ang basement. Sa nahibalaan ko, madugay na ini nga wala ginasudlan sa bisan sino. Ang daan nga umba-umba. Amo siguro inang nasarapay ko kaina. Apang, paano ako nakalampot diri? Isa ini kadako nga misteryo na nagapabilin sa akong paminsaron. Madali na lang gali ako nga makalambot sa agdanan kag makaguha. Ay, madiretso ako sa portahan. Ba? Photo album? Bukas ini. Kag-ara lang sa salog? Ay, anika, palapitan ko ina kag puluton. Ay,
Aber, kuhaon ko. Hala? Ano pala ini? Kanawang ginamon ni Dindo ang babae kag lalaki nga ari diri sa photo album nga ini? Kag black and white pa ang kuha? Ay, makita ko sila nga duha. Daw parehong amon ida diri. Kag makita nga madugay nga tinuig na iniging kwa nga picture. Kaya ang ginasuksok nila. Dosang panahon pa sangkat sila. Ay, bukaron ko pagid abi. Ba? Ilaga? Kaganoy na? Tanga? Nagalupad-lupad? Yak! Malin ako diri. Masaka na ako. Madiretso ako sa kwarto kag mag-shower. Kay kapilit sang lawas ko. Kahig ko sang basement nga ini. Napuno sang yabok. Kaglawas ang damang ang dingding. Anay ka, bitbiton kong photo album nga ini. Kag ipakita kay mami. Be, hindi ko sila kilala, ah. Subuko pa lang nga ni nakita ang mga pictures ngayon, na. Kag kung may mga himata sila ni mama kag papa, nga kanawang mugid. Kung tani, manugay ko na nga ginambit sa imo. Ah, sa diin mo gali nakuha mga pictures ngayon, eh. Ba, mas ikaw pang una nga nakakita sa pictures ngayon na sang sa ako na. Nakita ko na sa basement, may. Basement? Kag ano naman ang ginubuhat mo dito? Ha? Akwan? Basta ko na lang napensaran nga magsulod dito. Kago gali mi. Kinahanglan nga patinluan mo ato. Kay tama na kahig ko eh. Ginaistara na sa mga tanga kag ilaga. Kag kung ano pa nga mga insekto. Basi bala kung may manog na dito, haw. Pabayin lang. Kay patinluan ko ato. Pero, abi mo anak, natingalagin ako sa mga pictures nga ina. Kadaisin o ayan na sila. Kagon sa basement pa na nakita, kung tani, madugay ko na ina nga nakita. Mami, hindi na lang magsagad sa pamensar sina. Basi ko nakita mo na inasad to pa. O galing, nalipat ka na. Apang, kung wala ko man sila naabtansad to, kung tani, bisan sa pictures na lang, makilala ko sila. Hindi ayan. May mensahe nga gusto ipalambot ina sa inyo ni Dindo? Mami? Pagtumati ang batahong sukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B.
Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein, kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo.
Hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Puso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice. Number 1 Paradyo Bongo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was
was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa inya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon sa kasugpon sang kasaysayan ni Ronel, nga ginpasakop ni Japi lang, hagaton man kinhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sadto pa man, diri sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new. At last, natapos gid man ang paatipan ni Doc sa pasyente. Himuson ko mga equipment nga gingamit niya. Kay dason, balikan ko si Janos. Nakalakat na gali si Janos. Wala man lang siya nagpakita sa akon. Bisan makadali lang. Ay, base ko nagadali man siya nga makapauli ah. Babayan ko na lang siya. Madali na lang ang off ko. Mahimos na ako nga daan ah. Oh. Kinali ko naman nga nadumtuman si Janos. Curious gihapon ako kung saan siya nakaabot diri. Sa nadumtuman ko, 6 kabulan ang nakalikad sa nakita ay kami. Kag nagbulagay man dayon. Hala. Hinari lang ang nagkupa-kupa ang tukan ko. May posibilidad ayan nga akong gingkadto niya diri. Apang do ka imposible man.
Kay wala ko maginhatag sa iyang akong address kag contact number. Magluwas lang kung ginhatagan siya sa mga kaupod ko sa seminar. Hi, Mariel! Mapauli ka na? Oh, Laura? Oo. Nagapanghimos ako sang akon mga dala. Laura? Nadumduman mo si Janos? Ato nakilala naton sa hotel sa mag-seminar kita? Ginsugiran mo pala siya? Kung diin kitang ospital nagatrabaho? Aba, wala Kay wala man siya nagpamangkot. Okay. Nga ahaw. Wala lang. Ikaw ha. Ala ka. Tapos kagid kay Ronel. Buang. Namangkot lang ko yan, no? Okay. Sige na Tubtub subong. Hindi ko pa malimtan kung paano ko siya nakita sa nagseminar ako. Kaupod sa mga nurses diri sa ospital. Kag dito kami nagdayon sa isa kasikat na hotel. Ay, salamat. Nalipay gid ako nga magkaupod kita sa isa ka room, Mariel. Kag kanami no. Duha pa ang kama. Kag tag-isa kita. Kag kabaskog po sang aircon. Naanad na ako sa amo sini nga kwarto. Tungod mas nami ako nga ginaupod ni Lola Marina kung magbiyahe siya. Mas nami siya nga nagabiyahe. Tungod nagapasimpalad siya. Nga base kung masalapuan niya si Tito Ramon kag ang pamilya sini. Tubtob nga nangin masakiton siya. Ay, nadumduman ko naman si Janos. Napatay si Lola Karing. Nga ginakahidlawan siya nga makita. Huy, ano ka? Nga hinali ka lang nga naghipos dira haw? May nadumduman lang ako. Amo gali? Si Doc Ronel, no? Buang mo Ay, maigda na ako diri sa kama Kay kapoy gid ako sang biyahe ta. Okay. Pabayaan ko na lang si Laura. Mapungko ako diri sa akong kama. Ang akong cellphone, kuhaon ko. Manawag ako sa asyenda. Kamustahon ko si Lola Marina. Hello, Lola? Ay, Day Mariel? Ako ni si Pilang. Ay, Chay, maayong gabi lang dira Kamusta si Lola? Ay, nagakatulog na siya, Day. Amo ganay nga ako na lang nagsabat. Amo gali. Wala kasang dapat kakabalakan sa iya, Day. Maayo man siya. Salamat naman kun amo. Sige, Chay Manawag lang ako liwat buwas. Salamat, Gid. Bye. Si Ronel, siya naman ang tawagan ko Sigurado nga kadtuan niya ako diri sa hotel kung makahibalo siya nga ari ako diri sa syudad. Gusto ko siya nga surpresahon. Gani wala ako magsiling sa iya bahin sa seminar nga tambungan ko. Tawagan ko siya.
Hindi ko siya makontak. Ay, kanugon. Namiss ko pa naman siya. Magluwas kay Lola Marina. Siya ang best friend ko na ginakahidlawan ko. Ay, kaginali na ako nga ginsupuan. Nadumduman ko ang mga mahal ko sa kabuhi nga nagkaladula. Ay, ang maayo pa, ma-message na ako sa iya. Kag pagkatapos, masulod ako sa banyo para magpapresko. Maligo ako kay kapilit na sang lawas ko tungod sang amon nga biyahe. O ano, ready ka na? Malakat na kita. Ha? Sa diin? Hindi bala. Makita ay kita nanday Peter kag Charlie sa coffee shop? Sa idalom sang hotel nga ini? Laura, do ginatamad ako subong Ikaw na lang magpanaog dito Ote, ano galing buhaton mo diri? Mapahuway lang. Nakahibalo ka naman nga nagpula ako kagabi. Nabalaka ako kay Lola nga ginbayhaan ko mo. Kinahanglan kong pahuway para sa aton activity karon. Okay, balitaan ko lang ikaw Thanks. Ato na si Laura. Ang akong cellphone, bukaron ko. Lantawon ko kung naka-online na si Ronel. Ay, aring number niya. I-dial ko. Off gihapon ang cellphone niya. Ay, mapadala na ako liwat sa mensahe. Kag pagkatapos, mahigda. Kag magpiyong-piyong. Ikaduha na naton nga adlaw diri sa hotel. Hindi ka magsiling nga, hindi ka man gihapon magupod gimmick sa amon. Buang. Mag-good time ta bala. Pagkatapos karon sang aton activity. Kag pagkatapos pa niyapon, makadto kita sa bar sang hotel nga ini. Makigsimpon man kita sa iban nga mga nurses nga halin sa iban nga syudad kag banwa. Oo na Good. Wala na bawi ay Promise. Buang nga Laura, Nag-enjoy siya sang kulit sa mga kaupod namon. Nakahibalo man ako nga type niya si Nurse Marco. O galing, plain man ang type niya sini. Ay, diri na lang ako sa table namon Malantaw lang ako sa ila.
Ba? Ang lalaki sa piyak nga lamesa? Nagtulog sa akon kung nagyuhong? Ay! Gwapo siya. Kag mabukod ang lawas. Dason, may manipis siya nga bigote. Kinaako ko. Hindi ko type ang mga rakid. Apang, attracted ako sa iya. Wala. Nagtindog siya? Palapitan ba na niya ako? Hi! Hello? Wala. Nagsako ang pagkubakubas ng dughan ko. I'm Janus. I'm Mariel. Nice meeting you, Mariel. Same here. Wala. Kamusta niya ako? May ginahulat ka bilang abyan? Or someone? I'm with my friend. Okay lang ba sa imo kung maka-join ako diri sa imo? Aba, okay lang. Salamat. Hope nga hindi ka maburing sa pagpakigdambal sa ako. Ngayon natong pagtilawan. Amo ko palang siya nakilala. Apaka lang akamag-an sang akong puot sa iya. Do kasubong ba lang ha? Madugay ko na siya nakilala. Kung magbalik diri sila ni Laura, ipakilala ko sila kay Janus. Care to dance? Tilawan lang naton. Grabe, hindi. Okay. Let's go. Understand the truth that you and me, we're not meant to be. There's sunlight. Kanami gilisay mo magsaot. Natabuan lang. Oh, do kagutok man dire. Ano sa imo kung masaylo kita sa coffee shop? Nag-enjoy man ang mga kaupod ko diri. Ibilin ko na lang sila diri let's go! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Ronel, ngagin pasakop ni Japilang, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sadto pa man, diri sa kasing-kasing ko. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday, somewhere.
Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Hindi pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos mag-brush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagat. Number 1! Paradyo Bongo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget, recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw, ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Pancho Villa. Kay ramang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Kagkaron sa katapusan nga bahin sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Pancho Villa. Alam mo naman sa dulo nito ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo.
Si Francisco Villaruel Gillido, ginakilala sa ngalan nga Pancho Villa. Kag isa siya ka profesional nga boxer. Si Pancho, may kataason lang nga 5 katapak kag 1 ka pulgada. Kag nagabugat sang 114 pounds. Apang sa piyak sang racial discrimination sa sadto nga tiyempo, nagpangibabaw siya halin sa idalom. Kag nanginuna nga boksidor nga naghalin sa Asia. Kag ginkilala nga World Flyweight Champion sang tuig 1923. Si Villa, ginkilala nga among pinakabantog nga Flyweight Champion sang kalibutan, pareho man kay Manny Pacquiao kag Flash Elorde. Siya lang ang boksidor nga wala manakaut sa ring sa bugos nga tion sang iya pagboksing. Apang ining iya kabantugan, nautod sang mapatay siya sa edad nga 23 katuig. Bangod sa iyang ngipon, nga ginpagabot nga naghatag sang komplikasyon, amo ina ang ginhalinan sang iya kamatayon. Si Gillido natao sa Ilog Negros Occidental. Anak siya sang bakiro sang mga kanding sa manggaranon nga pamilya sa mga banwa. Nagutom na ko. Mapauli ko para manyaga. Mabalik lang ko diri liwat. Agod bantayan ng mga kanding nga ina. Naluoy na ako sa imo, anak. Ikaw lang ang nagabulig sa akon. Agud nga mabuhi kita kag ang imo manghod. Nga anay, saan o pa mabalik si tatay? Hindi na siya magbalik, anak. Anom ka palang kabulan sang maghalin siya. Apang subong, 11 ka nakatuig. Di ko nagbalik siya kung tani ari siya. Nga nagaling si tatay na yaw. Bangod sang aton kaimulon, anak. Nadulaan siya sang paglaom nga makatibawas kita sa aton kaimulon nga ini. Matuod, nanay. Pero nagapati ako nga makatibawas kita sa kaimulon nga ini. Nagapati ko si nanay. Malakat ko sa Iloilo. Ha? Maano ka didto, anak? Mangita ko sa obra didto. Kondre lang ko. Hindi kita magayuhan sa ulihi. Apang 11 ka palang, anak. Dako na ko, nay. Makaibalo na ko yan magtrabaho. Ano mapailoilo ko? Kaupod ko ba na ako na biyan? Mapasimpalad man siya sa Iloilo. Ate, sige. Mapasugot na lang ako. Apang maghalong kagidid to, anak, ha? Oo, naya. Huyog mo man galing boxing, Meg? Oo. Amo na huyog ko. Amo na nga mapasimpalad kita sa Manila. Sa Manila? Oo eh. Himali mo kon makakita kita sang oportunidad dito sa Manila. Pero anong buhato natin dito? Sa diin kita may star? Sa Tondo. Oo, sa Tondo. Dito kita may star. Samtang nagapangita kita obra.
madamo manggali sa mga tao diri nga maluyag magboksing no. Kagabi mo Meg, mayabyan ako nga maluyagon nga magspar sa aton. Amo na lang nga aton buhaton permi agod nga mahanas kita sang mayo sa boksing. Bangod sang masaming nga pagspar ni Pancho sa iya mga abyan, natawag niya ang atensyon sa mga lokal nga mga tao nga interesado man sa boksing. Sang 1919, ginlunsar ni Pancho ang yauna nga professional fight bato kay Alberto Castro. Kag sa sulod sang 2 ka tuig, nangin Philippine Flyweight Champion siya matapos niya nga maluto si Terrio Pandong. Congratulations, Pancho. Hamak mo ina, ha? Ikaw na ang flyweight champion sang Pilipinas. Kagina nga kadungganan, ginahalad ko sa imo. Kung batunon akong pagigugma sa imo. Ginakasubo ko gid Pancho, ha? Apang hindi ikaw ang lalaki nga ginapangita ko. Ang gusto ko, ang tall, dark, and handsome. Mapahuli ko sa Negros, Miga. Hindi na ako magboksing. Nga, Miga. Ano natabuaw? Ginbastid ako sa pagigugma. Ano pang pulos ang akong pagtingwa? Kung hindi ko manang mangko ng babae nga ginahigugma ko. Magpangita ka sa ibang babae, Mig. Sus ka mo da. Kanugon kung mag-retire ka na, Mig. Hindi lang mo sinang kadungganan ng angkon mo kung di ka mag-retire, Mig. May picture ka pa sa boxing. Ginapananaw ko na, Mig mo. Mapahuli lang anay ako sa Negros. Dito ko kalimtan na akong kapaslawan sa pagigugma. Nag-retire ba si Pancho, Lolo? Wala madayon ang handom ni Pancho nga mag-retire. Ang tanan nagatulod sa iya nga magbalik sa pagboksing. Kagluwas sila. May 2 ka tao nga nagabulig sa iya. Ang isa ka Amerikano nga promoter sa boksing nga nabase sa Manila. Ang isa ka Pilipino. Ang iya mo, ang ice plant executive nga ginatawag kay Paquito Villa. Kagamo ini siya ang boxing manager ni Pancho. Kag ang Amerikano ginatawag kay Frank Churchill. Bangod sa 2 nga ini, ang ngalan nga Francisco Gillido na islan sang Pancho Villa. May nagasiling man nga si Pancho, ginadoptar ni Paquito Villa. May araman version nga si Churchill among nag-ilis ang apelyido nga Gillido sa Villa. Ngalan sang Meksikano nga leader sang gerilya. Sa wala pa makalakat sa Amerika si Pancho, nasugata niya ang American World Lightweight Champion. Sang 1920 tubtob 1921, nakigsumpungan na si Pancho kay Mike Bellerino sang siyam kabisi sa Manila. Naluto siya ni Pancho Villa sang May 1922. Kag sang sinangapit siya, nakabaton sang pangagda si Pancho halin kay Rex Ricard, isa ka boxing promoter. Kag ginagda niya si Pancho nga mag-away sa United States. Ginbaton man ni Pancho ang pangagda nga ini. Naglakat siya sa Amerika, kaupod si Paquito Villa kag si Churchill. Sa Amerika, nangin sparring partner niya si Enrique Chafadet. Kag sa gilayon, nag-away siya kay Avi Golden sa New Jersey City. Sang June 7, 1922, naperde siya ni Hinaro sang August 22, 1922.
Kag sang tion nga ini, madamo sang nakakilala kay Pancho Villa. Kagintala na siya nga makig-away sa American Flyweight Champion nga si Johnny Vapp on September 19, 1922. Nalutos ni Pancho si Vapp na knockout niyang champion sa ika-11 round. The new American Flyweight Champion, Pancho Villa! Si Jimmy Weld, ang former nga World Flyweight Champion, nagpamatod nga untato na ang iya semi-retirement sa boxing. Luyag niya nga mangin champion liwat sa bakante nga American Flyweight category. Nga dapat si Hinaro ang mangin kasumpong ni Weld. Apang bangod sa kapopular ni Villa, namatod ang promoter nga si Pancho ang mainkwentro kay Weld. Mayugid ni masugata ko ang pinakagamay nga tao sa patag sang boxing. Kamapamatudan ko ini karon, gani nagpangaman ako sa mayo. Bangod isa ini kapag tilaw sang akong ikasarang. Ari ako sa kondisyon. Kakunara ako sa kondisyon. Wala na ako sang problema. Hindi ako maghatag kay Weld sang bisan isa ka segundo nga pahuway. Samtang ara kami sa ibabaw sang ring. Si Weld kag si Pancho nagbayluhanay sang inumol sa babaw sang ring. And the winner, Pancho Villa! Grabe ba? Nagdawi gali si Pancho Villa, Lolo? Oo, apo ko. Si Weld natumba ni Pancho sang round 4 kag 5. O galing kay nakabangon pa siya. Pero sang ika-11 nga round, natumba siya ni Pancho. Knockout. Kag sugod sadto, wala na magbalik si Weld sa pagboksing. Nag-retire siya sang dalayon. May pamilya man bala si Pancho, Lolo? Aba, oo. May asawa siya. Gininterview siya gani sang reporter sa Manila eh. Mrs.? Anong masining mo sa kadalagaan sa bana mo sa Amerika? Nalipay gid ako. Kadagahibi ako sa kalipay. Kagin pamatian sa mahal nga Diyos nga makapauli siya liwat sa amon. Kag hindi lang kay ang tanan nga tao sa Pilipinas ang nagahandom sa pagbalik ni Pancho Villa. Pati si Emilio Aguinaldo. Congratulations, Pancho. Magbalik ka diri. Ago dibinsahan ang title mo sa boxing. May resepsyon sa Malacanang nga nahanda para sa iya sa pagpabono ni Manuel Quezon. Pagkatapos, may parada nga ginhiwat halin sa airport kag pakadto sa mga dalanon. Sa diin, linibo-libo nga mga tao naga-welcome kay Pancho Villa. Ang bago nga World Flyweight Champion
Nagdepensa sang iya nga title sa Pilipinas kag wala niya gintugtan nga maagaw sang iban tubtob sa iya kamatayon. Nagbalik siya sa Negros Occidental kag sa Iloilo kag sa mga lugar nga masamin niya kadtuan sang una. Apang sang wala pa siya makabalik sa Amerika, nagpakig-away pa siya kay Clever Sancho sang May 2, 1925. Apang samtang nagalapit ang ila pagpakig-away kay Jimmy McLarnin, nagbanog ang iya nawong kag bangod sa iyang ngipon nga nagasakit. Suno sa mga periodiko, sang aga sang iya natalana nga pagboksing, nagkadto si Villa sa dentista kag ginpagabot ang iyang ngipon. Kag bisan nagasakit ang ngipon kag nagabanog ini sa iya nawong, nagpamilit siya nga ipadayon ng ilaaway ni McLarnin. Gani ang natabo, nakig-away si Villa nga isa lang kakamot ang ginagamit, kag ang isa kakamot among ginapanagang niya sa nagabanog niya nga guya. Gani hindi makatilingala nga naperde siya, apang wala siya matumba. Amo ato ang iya katapusan nga away. 3 kadlaw pagkatapos ang McLarnin fight, nagpagabot pagid siya sang 3 kangipon. Kag dire na diskubrihan nga may infeksyon gali nga natabo. Ginpanugyan sang doktor nga magpahuway siya. Apang sa baylo, nagpadayon siya sa pagpakigupod sa iya barkada. Naglala ang iya kahimtangan sang July 13, 1925. Gindala siya sa ospital. Ang infeksyon nagsaka sa iya tutunlan. Nagresulta sa gangrena. Ginhanda na siya sa surgery. Apang nakuma siya. Kag sang madason nga adlaw, July 14, 1925, napatay siya. 17 days sa iya ika-24 nga pagsukat, napatay siya. Ang iya bangkay ginbalik sa Pilipinas kag ginlubong sa Manila North Cemetery. Sang June 20, 2024, na-post sa Facebook ang iya lulubngan, amat-amat nga nagakaguba sa pagligad sang panahon. Gintawag na siya subong nga amo ang nalipatan nga kampiyon sang Pilipinas. Masubo galing natabo sa kabuhi ni Pancho Villa, no? Oo, apo ko. Pero sang 1961, ang ngalan ni Pancho Villa gindugang sa Ring Magazine sa ila Hall of Fame bilang best fighter kaupod ni Ilorde kag ni Manny Pacquiao. Kailanman balakin sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Mga abyan, diri natapos ang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Pancho Villa, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang matahom nga drama, Ang Pangako. Ang Pangako, mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag